tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Okay, welcome mga kabanan sa palatuntunan, gitara sa bumbo, pizza, ano na kita subungan ni pizza 8, bawa kadasig lang ba? Doon sa sano lang to nag-New Year, doon sa sano lang to nag-December, nag-Christmas, nag-New Year's Eve, nag-subong pizza 8 na kita sa bulan sang Enero, 2023. Liwag kita magpapangalagad sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon kagkaron. Upod sa gyapon sa inyo alagad sa kanginan, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdob kita sa tagna nga alas 2 sa hapon. Kag sa inyo nga mga request, mga greetings, ipadala nyo lang diri sa comment section sa nga Bombo Radio Bacolod sa Facebook Live. Kag subuman sa YouTube channel. Okay, kita makita kag mabatian pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. So, preparado na kamo dira. Kung preparado na kamo, preparado naman ako diri. No? Sa lingaw sa inyo sa siniyang udto, sa siniyang mga tinakna. Kag una naton nga iga pabati, no? Nga ambahanon, ang ambahanon o kung ang lalantunon nga may tigulo walay angay.
Matahom nga ambanon nga may tigulo walay angay kag walay paglubad niya nga mga lalantunon halin pa sang una sa subong katahom pamatian. Kag sa liwat sa inyo nga mga greetings ipadala nyo sa aton nga Facebook Live o kundi kani sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod kay inatanan aton nga pagbasahon no ang inyo nga mga pagpanamyaw kag inyo nga mga request. No, diri sa aton nga palatuntunan gitara sa bombo. 16 minutos sa nakaligad sa tagna nga sa 12 diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. This time dugangan pa nato ng aton nga mga pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon sa kahapon kag karon. Ang ambanon nga may tigulo, Faithful Love.
Faithful Love, nagdulong siya sa oras sa 21 minuto sa nakaligad. Sa takna nga alas 12. Dili na kita sa ato ni mga talamyawon. Good afternoon and Happy New Year to you, Bumbo Dan, watching live with you on Gitara sa Bumbo. Request please, listen to the rhythm of the falling rain. Thank you, Bumbo Dan. From Jovi Sarge Amodinte, rhythm of the falling rain, abi Bumbo Harold. Iya ka kuana, iya ka cascade nga rhythm. Rhythm of the falling rain. Kagagod nun na Bumbo Daniel listening from DC2. Greet ko lang mga neighbors ko diri. Si di kay Caparon, Cloud, Tundo, Silvila family. Pa-request mo tiya kabaliling. Arnel Cornelia Silvela ang nagapadamyaw. Good noon, Bumbudan watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez Flores family, Roland, Rolin, Pamela, Micah, Robert, Jofel, kag Tungtong. Thanks, Gid. From Joseph Pacifico. Din pagid. May kunto Bumbudan, liog lang ko tamyaw sa kay mama ko, gapamati isubong si Purita Sales, Bukatiya kag sa asawa ko si Krista Bukatiya kag mga anak ko si Tuto Ken, Chris Angel, Kaifer Aries kag Kia Angela, ang panamyaw si Angelo Chong Bukatiha. Kag ang iyang request, I believe in magic. Okay. Sige. Kag ari pagid, good PM Bumbudan, greet ko kay LC, Elmer, Lupo, Margarita, Eustaquia, Gambuwang, Beverly, Nonis, kag nang Bibi Vargas, kag request ko Lulay. Lulay. Okay. Salamat Bumbudan. Si Leo Baygar, nagamonitor naman subong, kag ginatamya niya si Amando Baygar Jr. Sa Barangay Pontevedra, Negros Occidental, Manabog niya. Salamat Bumbudan, I'm watching from our ship. Ari kami diri subong sa Bataan, Anchorage area. Si Leo Baygar ang nagapanamyaw. Kag subong man, ari na. May ari pagigilit diri. Diyan tayo ko lang nalipatan. May lang pagpamati man dira sa kay Val Yanga. Kag sa tanan ko no nga listener sa Bumbo Radio, sa may San Enrique, kag subong man si apo nga si Precious Jean Yanga. May lang pagpamati dira sa Banwasang San Enrique. Kag yari na ang ambahanon nga gina-request ni Jovi Sarge Amorinte, ang Rhythm of the Falling Rain.
Okay, mga kabiyanan, amayad to ang ambanon nga may tigulo Rhythm of the Falling Rain. Di Iyasang Cascades. Nagdulo siya sa oras 26 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Kabo ang nagapamati subong diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Pitsa 8 sa bulan sang January sa Enero 2023. Nagapamati kami di sa ibong programa sa Bumbo Gitara. Greet ko lang ang mga team Bambo Vermi. Greet ko lang si Stephen Garong, kag si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasya. Si Rigmar Abrasya, mga digili sa unang sanggamay pa nagkakanto-kanto di sa Bumbo. Sa panaad Bambo, kag si dito Rigmar Abrasya, kag si Iron Herotsi, kag si Eagle sa panaad Bambo, kag si Grima Oliveros, nini kag si Warlit de la Sinya, kag Jesus Hinovia, kag si Leo Garcia. Request the Wiswis Kawayan. La Wiswis Kawayan, karon dugay-dugay, la Wiswis Kawayan. Kag may arat da Bombo Harold sang, okay, ang next giling nga song is Baliling. Baliling. Bakal man ni ang Baliling mo. May ari ko di Baliling Bombo Harold. No, don't worry. Be happy. Ari na ang Baliling. Ako na ni Bombo Harold sa Baliling. Nakita ko siya pag ginagalili na di si Baliling. Ariyo si Baliling.
Okay, aboy ato mga kabiyanan ng ambanon, matawag nga ambanon nga may tigulo baliling. Kag ang next song, amo ni I Believe in Magic. Do kadasig din kay Harold do sa I Believe in Magic. Papanyagahan kung ginsakron mo. Maingod to, Sir Daniel. Happy Sunday. Request ko tani Yesterday Once More. Iyasang nga kwani yan ni Karen Carpenters. Salamat gid Sir Daniel kag Sir Harold. Ano gid mention nga Harold ha? Nagapanamyaw si Lynn Ducto. Good PM Bumbudan love story lang request ko mayong udto lang da sa mga batchmate ko sa BCHS batch 82 from Raymar Magdalera. Mayong udto Bumbudan ginatamyaw ko si Nanay Elsa Arsena sa Talisay City kag maparequest siya dayon sang gulong ng palad. Ang nag-request amo si Aina Isabel Arsenas. Sige. Kag panyaga ta Bumbo Daniel. Mayo man kun may mayo kini panyaga kamo da. Mayong to sa imo request ko Footprints in the Sand. In the Sand. Kag ginatamyaw ko si Balios family sang Uton Iloilo. Salamat gid. From Nilida de los Cielos. Mayong to okay na ang nabasahan ko na ni Sherwin Marcowi, mayong udto man da si mo, present na siya. Pero naunahan ka sang kwan, permido, ikaw gidya una. Message subong daw na may nakauna si mo, Sherwin. Hi to Shane Ruado. I believe in magic, ara na, why? Why sang I believe in magic? Yeah, pero may ara na siguro, I believe I can fly. Hindi na mo guro. Sige daw, why sang I believe in magic, no? Tikay wa isang I believe in magic. Ang next nga ipabati naton nga ambahanon, gin request man ni kagina, ang ambahanon nga may tigulo Lulay.
Okay, amoy ato mga kaberan, ang ambanon nga may tigulo lulay. Kung wala to ang, ano to gani, I believe in magic, basi got to believe in magic siguro, Bumbo Harold. Tabiyaw ko lang anay ang nabilin pa nga matalamyawon, hay lang sa amigo ko nga si Paul Jan Adiva from Korea, pero taga Bacolod ni siya. Ang nagpanamaw si Sherwin Marco Wee. Good Pimbumudan, please greet happy 16th birthday sa akon hinablo subong adlaw si Kisha Manangkil. Gapamatigid subong madamo gid nga salamat from Evelyn Silvilla Manangkil. Kag mayong hapon na Bumbudan, ginatamyaw ko si Nanay Elsa Arsenas ng Talisay City. Tuning in from Queensland, Australia. Christine Arsenas. Kay si Ayna Isabel Arsenas, si Christine mag-utod guro ni ay. Palangga ila-iloyo, ginatamyaw niya kada Domingo mo. Thank you so much sa Bumbudan sa request liwat la laramang kupas. Gayum-yung gidi sila sa pagtukar sang baliling diri sa DC2 ang from DC2 people. Siling ni Arnel Cornelia Silvela. Good PM Bumbudan, listening here in Puente Villa subdivision, pwede ka request Through the Years by Kenny Rogers. Through the Years, karon dugay-dugay i-play naton ang Through the Years. May ara na kita na Got to Believe in Magic. Kay pagkatapos ang Got to Believe in Magic, aton iga patukar ang request gina ni Tutong Ski, ang Lawiswis Kawayan. Pero kung way pa ang Got to Believe in Magic, diri anay kita sa aton nga isa pagka request. Lawiswis ara na. Sige sige. Got to Believe in Magic tanay. Dali lang. Daw puro lang sa gitara. Sige lang kayo daw wise sa sang instrumental. daw gakanta man to ya si Kwan, daw ginakanta man to ya ni Zaldi. Dili kita rin sa Lawiswis Kawayan. Lawiswis Kawayan.
Amo yan to mga kabyanan ang ambanon nga may tigulo lawiswis kawayan. Mayroon na tadasan nga Got to Believe in Magic. Sige abi, Harold. Okay, Got to Believe in Magic. 46 minutos sa nakaligad sa tagdang alas 12.
Mayong hapon na bumbudan from Aming Gonzales, Timbrevilla. Paliw ko na yun na Bumbo Harold sang ambanon ni Karen Carpenters. Yesterday once more. Sige. So sa mga wala pagka-request, kapanamyaw sila nga mga kabyanan, ipadala nyo ang inyong mga request. Kag subuman inyong mga greetings sa comment section sa Facebook Live, kag subuman sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod, no? Kay ato nila nga pagbasahon ang inyong mga pagpanamyaw. Yari na ang ambanon nga may tigulo yesterday once more. Okay, katahom sang ambanon sa mga carpenters, no? Ni Karen Carpenters. Yesterday once more. Samtang nagpamati ka sa gitara, ang iyang melodiya, do nag-relax ba na imong utok, no? Relaxing ang music. 9 minutos ang nabilin, kag magadangat kita sa taknang launa.
Balikan nato ng aton pila pa ka mga greetings. Yesterday once more, bagulang natapos. Ang next song is Gulong ng Palad, Bombo Harold, no? Gulong ng Palad. Okay, sige. Good PM Bombodan, ginagreet ko gali ang pinakagwapa sa Talisay City, si Aina Isabel Arsinas. May kuwan pa sa punta, meow. From Dave Balisteros. Good noon, Bombodan, watching live from Hacienda Josifa, Isabela. Tamyaw lang kay Vivencio Juanilio kag Boy Abka Aliarces nga nagapamati kada Domingo sa gitara sa bombo. Request ko istorya di un amor. Good noon na Bombo Daniel, happy Three King sa imo patamyaw lang family Flores, family Ginsataw kag tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3 Pulupandan. Salamat gid request ko Froline. Good noon na Bombo, ginagreet ko gali ang akon pinakagwapo nga bana sang St. Vincent Alhis, si Mr. Angelito Bagatela. Ang request ko My Way, ang nagapanamyaw Jennifer Bagatela. May ngapon mo po dan, greet ko lang akon family sa Iloilo, Selvilla family kag diriman sa disito sa pa-request Larawang Kupas. Okay, si Arnella Cornelia Selvilla. Good afternoon, Bumudan. Pa-request Europa. Kag patamyo sa family Gayagas sang kag Perales sang DSB. From Joey Perales, Europa. Yan ini Kwan ang Europa. Yan ini Santana, no? Okay. Europa. Uy, do, hindi na magagi akon nga Kwan. Ano way na tinta? Doon na ubusan tinta. Kag good afternoon, Bumudan. Ginatamyaw sang happy 21st birthday si Tisoy Kanag sang barangay 30. Gapamati siya. Salamat gid from Agnes Padilla. Kag amoyad to ang atong tamyawon. May araw na to, ano ganito, Gulong ng Palad, no? Sige. This time, makabiyanan ng ambanon, nga may tigulo, Gulong ng Palad.
gulong ng palad. Nagdulong siya sa oras 2 minutos na bilin kamadahan kitastag na nga launa sa hapon. Kag ang next ang gulong ng palad is love story. Basi biara kada sang love story Bumbo Harold nga do mga maamo man nga style. Sang love story. No, kay ato na next nga igapabati ang love story pero mabubo ka na isang pila ka importante nga mapanumdom. Magabalik kita banwa pagkaligad gid lamang sa pila ka importante nga mapanumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatugas sang mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa bumbo 6 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa sa hapon. Grabe no, launa. Isa lang ka oras. Okay, this time may ang atuntong nga gintigan na nga i-play nga music ang ambanon nga may tigulo love story. Yari na.
love story. 10 minutos ang nagkaligad sa tagnang alauna. Ang Footprints in the Sun, siguro daw kabudlay ng gitara lang kay may narration na mo. No? Hindi ni pwede siya ma-play kay kung i-play nato ng original nga Footprints in the Sand. I-utdo niya sa nga Facebook Live kay copyrighted, no? Dili na lang ta sa isa pag request nga larawang kupas. Kag may ari pagid through the years, may istorya din amor, may Fräulein, may way kag Europa. Pero unahon naton ang larawang kupas, no? Daw maayo ni ang mga music subong ni ko ni Bumbo Harold. Sa mga wala pa nakapanamyaw, wala pa ka-greet sang Three Kings. Kag sa wala pa makahatag kay siling sa Three Kings pa. Natapos ng Three Kings. Okay. Sige. Ang ambanon mga kabyanan nga may tiulo larawang kupas. Dali gilang. Pero samtang wala pang larawang kupas, ari anay ang ambanon nga may tiulo karinyusa. Ambanon nga may tigulo karinyusa. Ulang-alang to larawang kupas. Taron tabi Bumbo Harold sa ambanon nga Through the Years ni Kenny Rogers. Basi may arasa nga Through the Years. Isunod naton ang Through the Years ang mga kaabyanan. Kag sa liwat, sa mga gusto magpahabol sa ilang mga greetings, sa ilang mga request. Ipadala nyo lang yung mensahe diri sa comment section sa Facebook Live kaya subuman sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. This time ang ambanon nga may tigulo sa libis ng nayon.
Sa libis ng nayon, 18 minutos sa nakiligan sa tag na nga launa. Okay. Sige. Next song is Through the Years mo, ara na. May kami sang Through the Years. No? Isunod na ito ng ambanon mga kamiran nga may tigulo Through the Years. Ginpa sikat ni Kenny Rogers. Kag siya man nag-compose siri.
Through the years, 24 minutos na kiligad sa tag na alauna. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Bumbo Kim, ikaw naman ang partner ko subong. Sige. May-ari pa di isa ka inog play naton na Bumbo Kim ang ambanon nga Historia de on Amor. No, Historia de on Amor. Pagkatapos sa Historia de on Amor may Froline, no, nga request man diri. Sige, ato na isa-isahon dugay-dugay ang ini nga mga request mga kabyanan. This time, yari na ang ambanon nga Historia de on Amor. Okay, Historia de on Amor. 27 minutos na kiligad sa tag ng alauna. Happy 18th birthday anniversary Nonoy Kaumban sang Cadiz City from Tutu Mark sang Brunei. Okay, next song is next is Froline. Palayo ko na bi Bumbo Kim, no, sang ambanon nga Froline. Isa man sa maging request gina sa aton nga mga maukod nga taga Palamati. Kag of course aton nila nga i-play dugay-dugay. Diri sa YouTube channel ari si Loterio Acob, siya mayong hapon na bumbudan. Daw mapauli ko sa probinsya kag magpa halay-halay sa amon payag. Samtang pamati isang amo sini nga mga ambahanon, bring back memories, gid, pakinatamyaw ko lang bumbudan ang taga Antiki nga nagapamati from Loterio Acob. Daw mapauli ka man sa Antiki, no, kag magpiyong-piyong samtang nagaduyan-duyan law, kag may nagadapya pa ang mabugnaw nga hangin nga amihan. Sige. Ang Froline, ara na. Sige, Abi, pamatian naton. Sige, dumay. Ito, ginaklukantahan mo. Sige, Abi, liwat.
31 minutos sa kiligid sa tagna nga una sapon, ambanon nga may tigulo Froline. Okay, sige. May ari pa diri request gina My Way. Palig ko dahil bumbukim sa nga My Way. Okay, may ari pa kita diri mga talamyawon dugang. Si Anisita Gamboa, no? Good PM Bumbo Dan, pwede ka request liwat, Power of Love, o kung bakas ng lumipas. Salamat gid Bumbo Dan. Sige, may ara pa man chimpo, no? Power of Love. Kag kung di gadi bakas ng lumipas. Pero unahon tani ang My Way. No, kay kagina panigin request. Sige, abi, My Way. My Way. 37 minutos ang nakaligad sa Tagnang Alauna. Magabalik kita pagkaligad gilamang sa pila ka ba importante nga mga panumdom.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skin na pagpangalagad diri sa palatuntunan gitara sa bumbo 45 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. This time mga kabyanan, balikan naton ang aton nga mga natapos atong mayway no. Ang Europa gani daki mapakwanta mapaugat kita sang mapaduga kita sang Europa nga tukar. Sige awe.
Pero may ari pa di talamyawon, si Mark Tan, siling niya request siya sang ambanon nga may tigulo words. No, yan iguro sang BGs, no? Words. Iya sang BGs nga words. O naman sa iban guro. Pero unahon tanay ang Europa. Sige. Ara ng Europa. Sige, Abikim.
Okay, mga kabiyanon, ang ambahanon, kuan siya daw instrumental lang gini siya mo, no? Yari Santana, Europa. Sa una nagsikat ini siya kay daw may nag-leak bla nga video bla bumbukim, mo kita mo to. Samtang nagasaot-saot may amo nga music mo. No? 9 minutos na nabilin ka magadangan kita sa tagnang ilas 2, bao gamay na ginang oras naton banwa. Mayroong pagpamati dira apil listening sa kay Father Rimbert Rivera dira sa may southern part sa Negros Occidental kag sa mga kupdanan niya man ng mga kaparian dira sa Southern Negros. Father Agot, no, may lang pagpamati man da kay Father Jonas Sumagaysay. Subong man si Father Ernie Larida, kag si Father Paskin. May lang pagpamati si Sister Fe de Jesus. Daway na ginakapabatsak si Sister Fe. Kumusta na si Ayhan man? Daway naman siya kapamasyar diri. Okay, this time ang ambanon nga Power of Love, may ara kada, Power of Love. Kag isunod tala ni ang ambanon sang Bee Gees nga may tigulo words. Sige. Ang Power of Love. Kung wala sang Power of Love, siling ni Anisita Gamboa, pwede man kuno ang bakas ng lumipas. Power of Love na siya. Sige, abi.
Okay, the power of love. Nagdulong si sa oras 4 minutos kinamang nabilin. Kabagadangat kita stag na nga alas 2. Ang last song siguro yung kapabati naton. Ang ambanon sang grupong Bee Gees. No? Grabe man pagsikat sila sa una. Sila nga pagkapanahunan. Ang ambanon nga may tigulo words. Bisan pagkalisubong gina-play pa ni sa mga FM station. Ang ining ambanon, no? Nga next naton igapabati sa inyo. Diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Karon dugay-dugay mangin updanay man kita karon sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Karon sa gabi ang palatuntunan nga Bombo Harana kag iban pa. No? Si gabi ay i-try naton ang words no sang Bee Gees. Pero kuan na ni no ang pagpabati naton sang words hindi na nga sila makanta kundi gitara ang pagkantaw naton pagi sa kay Bumbo Kim. Sige ba words. Okay, ang banon nga may tigulo words nga ginapasikat sang banda nga Bee Gees. No, ginakulabos kita banwa sang oras diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Upnanay kita karon sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o Philippine Standard Time, 20 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabilan sa pagpangalagad sang Duralex Sedlex. Dalo may be harsh but it is dalo. So mayong hapon kita sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo sa liwat subong sa mga tagpalamati naton, no? Adlaw kita iya sang Domingo. Karasig lang sa mga inadlaw naton kay pet sa uno kita sa bulan sang Enero tuig 2023. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Update naman ninyo kami, no? Tob-tob alas 3 ang takna subong yang hapon sa pag-discuss na naman sa isa naman ka tupiko legal. No, may mga legal problems kamo, mga legal concerns, pwede nyo gini palabuot diri sa ato niya nga pala tuntunan sa Duralex Sedlex. May mga marital problems kamo dira, dugay nyo na nga ginahupot ining problema ninyo, no? Problema sa panimalay, problema sa asawa, problema sa bana, problema sa bata, basta mga related, mga legal concerns lang. Feel free ngayon palabot diri sa ato niya nga pala tuntunan sa Duralex Sedlex.
Kay mangin kaupod naton iya mga kabiran, no? Ang aton iya nga abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Taniada, no? Subong iya nga hapon, diri sa aton iya nga pala tuntunan. Mangin kaupod naton, si Attorney Taniada sa subong iya nga hapon, diri sa aton nga pala tuntunan sa Duralex Sedlex, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, kung may mga palamangkutanon man kamo dira sa mga tagpalamati naton sa liwat, pwede nyo ipamangkot pinagi sa pag-comment sa comment section naton sa Bombo Radyo Bacolod, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, sa comment section dira, pwede nyo dira ipalabot ang inyo siniiya nga mga legal concerns, no? Sa aton iya nga mga tag-palamati, okay? Sige, no? Kag subong man, pwede man kamo makatawag diri sa aton sa Bombo Radio Philippines landline naton diri sa hotline naton sa Bombo Radio Bacolod 433-0158 433-0158 or pwede man sa mga kauturan ta sa mga kabombo naton sa aton nga linya sa telepono 0917-306 0917-306-6520. Again, 0917-306-6520. Dira ka mo tawag ha, kay amo ng aton nga bag-o nga numero subong sa aton nga mga kabombo. 0917-306-6520. Alright, sige. So, subong yung nga hapon sa liwat, sa nambal na naton. Ang mangin kaupod naton diri sa aton iya nga pala tuntunan sa Bombo Radyo Bacolod ang aton iya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. No, mangin kaupod naton diri sa aton nga pala tuntunan sa Duralex Sedlex. So, mas maayo para dasig naton iya nga mabasa, no, ang inyo sini nga mga concerns, ang inyo sini iya nga mga palamangkutanon, dira kamo tawa, diri kamo chat, no, sa comment section naton kay live kita subong sa aton nga Facebook, sa Facebook account nato ng Bombo Radyo Bacolod or sa aton man iyang YouTube live man kita, no, sa YouTube account naton sa Bombo Radyo Bacolod. Okay? Sige, sige. So sa liwat ha, sa mga kauturan naton, welcome diri sa aton iyang paratuntunan sa Duralex Sedlex kag kaumangin kaupod naton subong ang aton iyang abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. Kung sa rin, nagdangat kita sa oras, 23 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon sa mga kabombo naton. Amo na ginahambal nga kadasig lang gid sa mga inadlaw ta, no? Walang may baruya, tuig 2023 na kita. Year 2023 na kita. Amo na kadasig, no? Bag-ong tuig na. So, sa subong iya nga mga bagong tuig, anong aton iya nga mga gusto ma-achieve, gusto malabot, anong aton iya nga mga plano, ti syempre, mayara kita dira iya sang mga in mind, no? Or gina-workout naton. Ti syempre, kung ikaw estudyante, sa mga kauturan naton, kung ikaw estudyante, ano ni gani, ang sa phone, abi ni Attorney Taniada, kay ano sila subong mobile, pero okay naman siya. Pero sige lang, sa iya na lang ang telepono, no? Kung ikaw estudyante, dapat ma-graduate gid, no? Tapuson gid ang pag-eskwela. Kung ikaw naman yan nagatrabaho, syempre, may goal ka sa imo kaugalingon or sa imo naman iya nga panimalay. Kung ikaw pamilyado, tiya mo gining aton nga mga ginatawag bala naton subong nga mga New Year's resolution naton, no? Anong aton iya nga mga New Year's resolution? So amo na ti subong kay ti subong adlaw ho 3 Kings. That's why iban kay ina earlier nakasimba na. Iba naman naton nga mga kauturan ti karon subong pa nga hapon. Basta Sunday gani amo ning ginatawag naton iya nga family day. Basta adlaw sang Domingo, adlaw upod ang pamilya, no? Yara na, no, sa tagsa iya ka mga panimalay. So mo gid ang mga goal naton, no, kun Domingo, no. So it's a family day, upod iya ang tagsa iya ka pamilya. Kaya mo naman ning adlaw nga makatipon-tipon ang mga bugos nga pamilya or kisa gani kung nagatrabaho kag naga-eskwela, no, sulod sang panimalay do halos nga
magdunganay isang kaon o halos nga mag-inupdanay, di bla? Sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. So, that is why sa aton iya nga mga tagpalamati amo gini nga adlaw nga di makapahilay-hilay kita, no? Iban maka-relax lang, bago lang tapos ang Christmas, no? Ang bagong tuig. Okay? So, pwede na kamo sa mga palamangkutanon ninyo dira sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo, feel free nga palabot sa inyo sining mga concerns sa subong iyang hapon diri sa aton nga palatuntunan sa Duralex Sedlex. Ang aton nga mangin tupiko subong upod sa kay Attorney Marvin Taniada, hibaloon naton kay sa subong tuig okay, subong tuig 2023, sige Bombo Kema, start lang sila. Subong tuig 2023, pagbulag sang tuig 2022 kadamo sa mga marital problems, no? Problema bala sa panimalay. Mayara iban nga ang bana tinagbulagay sila sang iya mga kabiran nga asawa, no? Amo na pila iya marital problems. Diri sa aton sa pungsod Pilipinas, mayara kita sang ginatawag balayang annulment, no? Wala pa niya, hindi pa na legal sa aton yang divorce, no? Although may mga ginaduso diri nga kung pwede illegalize man diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Pero sa luwasa, let's say sa Amerika lang na, kag sa iban iya nga mga kapungsuran. Pero diri sa Pilipinas hindi pa na iya legal. Hindi na iya amo na diri kahapos. Iban kay hambal nila kung divorce mas hapos na lang gid nimo. Kay kung annulment kabudlay kaayo, damo may naga-file pero hindi amo na kahapos kay hindi amo na kadali. No? So ibaloon naton, no? Again, i-refresh naton ang memory naton. Sa aton iya nga mga kauturan, pag maghambal kita nga annulment, paano? Especially iban, no, nagpakasal, pero it turn out nga tido hindi na sila happy. Kabudlay tuod nga ti gabulag ang tuig, bagong tuig, pero hindi kamo inupdan, hindi nagid kamo ya hindi na kamo ya maghilituhog sa imo sininga bana or sa imo sininga asawa. So paano ang imo sininga handom nga ma-push through ti paano ni siya? Kag bala ka budlay as subong ang annulment diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Upod naton sa piyak nga linya ang aton niyang abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. Attorney, maayong hapon. Mayong hapon si mo bombuan. Happy New Year, liwat. Hindi pa man siguro kayo mag-greet Happy New Year. Happy New Year. Sa aton mga tagpalamati. Sa imo mga tagpalamati sa Duralex Sedlex. Umuridyo ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Taniada, handa na mag-alagad sa inyo, bombuan. Yes, Attorney, no? Again, Happy New Year sa imo, sa imo sininga pamilya. Attorney, amoning una nga pag-inop na rin naton sa subong sa tuig 2023 naman. Hambal ko na gani earlier, Attorney, ang tuig 2022 natapos na, nagbulag na 2023 na kita subong. Pero mayara sang mga unresolved sa gihapon, let's say, mga marital problems, problema sa mag-asawa. No, mayari diri nga nagpalabot diri sa aton sa Bombo Radio, Attorney, nga gusto niya na nga magbulag sa iya sining bana, as in legally mabulag siya, bot hambalon gusto niya mag-avail sinang annulment nga ginatawag, pero gusto niya mahibaluan bla ang proseso kay syempre hindi na kuno sila maghilituhog sa iya sining bana. Why man siya nakakita sang iban, amo nang hambal niya, Attorney, pero gusto niya na magpakigbulag sa iya sininga bana, may mga kabataan sila, although mga kabataan nila, Attorney, yara naman sa legal nga mga pang-idaron, may yara 18, may 20 anyos, kag may yara 22 anyos, no? Tatlo ilang mga kabataan. Siya kuno, Attorney, na fed up niya, especially nga, do permi niya lang may balon kapang babayi, amo nang iya hambal, ang iya sininga bana. Ano ang proseso? Ano dapat ang iya nga himuon, Attorney? Kay dugay niya naman, listener, tani siya, Attorney, dugay niya naman ni man napaminsaran, Attorney Taniada? Okay.
So niya magbulag sa iya sa nga bana, anong himuon niya, attorney? Ining depende sa rason bumbuan, no? Ang una-una ta pamangkuton, balido lang kasalya sa iyang bana. Kung valid, attorney, ano dapat ang himuon niya? Kay kung hindi balido, ti mahpos lang na iya, kay panti pa dissolve lang na iya, tungod kay hindi balido. Parehas karon, gin kasal sila abi, pero wala sila magatubangay iya sa solemnizing officer bumbuan. Parehas na abi nga gin kasal sila sa West. Pero ang West gali wala ka tubang sila, wala ka pamangkot sila kung wala ba naka-solemnize ang marriage. Hindi na balido. Basta isa kakasal nga wala ma-solemnize ang solemnizing officer, hindi ina balido bumbuan. So iya na nga pamangkot to na iyang kaugalingon, ano bala ang ila kasamento bala? Nagpirma na lang sila sa dokumento nga wala ang wala ang wala ang solemnizing officer. Kaya kung namoy nang natabo bumbuan, hindi inabalido ang ilang kasal. Bisan pa may marriage contract sila, bisan pa may ara pa sila sa PSA o sa statistics office nga balido ila marriage contract, iya ginatawag na naton niya sa law nga those are just presumptive mga nga ni mga presumption lang na yan, no? Rebuttable presumption na siya ya. Kaya muna siya nga kung tanan balido, may lisensya bala si ila nga nga ni ang may marriage license ba sila pagkasal nila. Kag kung sila wala marriage license, sila blaging kasal under sa Article 34 sa Family Code o kung Article 76 ng Civil Code. Meaning to say, nga wala sila marriage license tungod kay sobra na 5 sila katuig na nakubre na bilang mag-asawa. Kag puro sila single or balo nga they are capable to marry. Pero in the absence of that, hindi balido ang ilang kakasal bumbuan. Therefore, pwede na mahapos ng ina pag-dissolve bumbuan kaysa magsiling kita nga balido tanang nga kasal te mangita gitsang maayo nga ground para nga i-aproban sa korte ang ila nga dissolution of marriage bumbuan. Kay kadamo sa rason nga pwede naton ma-dissolve ang marriage, pwede man nga sa annulment. Ang annulment kung may mga rasones man nga pwede manol parehas na gindayaan ka sang isa. No? Gindayaan ka. Pagkatapos galing imo nga bana or imo nga asawa is suffering from sexually transmitted diseases. Ngayon na blang hindi mabulong kag masyado ka delikado. Kuan man ina isa ina ka form sa pagdaya bumbuan. So kada mo siyang rason. So depende pero kung balido tanan. Yes. Everything is valid. Di mangita sa sang rason kung pwede makaagi siya sa ganatawag naton nga psychological incapacity bumbuan. Oo. So ang isa sa mga ground nga kay ang ginahambal niya, attorney, like let's say may mga edad na sila kay ti dalagko na ganing ilang mga kabataan mo 18, 20 kag 22 years old. Hambal niya may edad na sila kuno, attorney, pero inabalang ang bana niya mahibaluan niya na lang nga may mga babayi sa gihapon ti do hindi na siya kuno ya, attorney, wala siya bala peace of mind. Amo nang ginhambal niya sa aton diri, no? In fact, nagtawag ni siya sa aton sa Bombo Radio, that was a Friday, no? So hambal niya, ano ang let's say kung ang pambabayi nga ginatawag bala, attorney Tanyada, pwede niya na himuon nga ground for annulment? Ang ginatawag natin ina sa lay, infidelity. Kung infidelity by itself is not a ground for dissolution of marriage. Okay. By reason of psychological incapacity. Pero if that is a manifestation, kung manifestation ina sang psychological incapacity, then it can be
it can be a ground for dissolution of marriage, Bombuan. All right. Kaya man ang psychological incapacity, kadamo-damo nga mga rasones, nga ang isa ka tao, madeklarar siya nga psychologically incapacitated to perform the requisites of marriage, Bombuan. So, ano ang pwede niya himuon, like, attorney, anong pinaka-first step niya nga himuon? Ang pinaka-kuhan niya, kung dira sa maagi sa psychological incapacity, Bombuan, ang iyagin nga pagaymuon na mo, nga makadto sa psychiatrist. Alright. Oo. Mamangkot siya sa psychiatrist kung bala nga mga manifestations ang characteristics sang traits ang iya nga bana. Nagapatimaan nga ang iya bana is psychologically incapacitated to perform the plurality sa mga requisitos ang isa ka may asawa nga lalaki, Bombuan. Oo. So, muning pinaka-first niya nga himuon, pa-psychiatrist siya, attorney? Yes. Ang kwatsi na, kung pila na katuig na niya nga kwan, kay manara, Bombuan, nga may mga apo na mo. Oo. Mayara gani nga 73 anyos na, paano liya pangiya nga marriage. Oo. Kay nagilibiyon siya. Lalaki pa na, mapanal. Kay galibiyon siya, sobra na ko no 43 anyos kapag antos niya sa iyang asawa, ti wala gid siyang kwan. Wala gid siyang sing happiness. Wala gid sing kwan ba sing pagbag-o. Pagbag-o. Amo man gyapon. Di nagalibiyon siya nga ang pag-antos siya sobra na kalawig. Di kinanglan sila niya, hindi man siya nga sila yung mga asawa ko, no? Pero ngayon lang nga gusto na siya makalibre sa amo nga kalbaryo sa amo nga pangabuhi, Bombuan. Ti amo nang iya, attorney, sang pagtawag niya sang Friday, hambal niya kay mga tigulang naman kami, kay 18 na siya, nga bata, may 20, may 22 anyos naman siya nga bata. Pero hindi pa man gidya tigulang, kay why pa man niya senior citizen, pero mga 50s naman sila, attorney. Tiyambal niya. Huben pa na ya? Oo, huben pa. Tiyambal niya, nang wala man ko nubyo nga iban naman bala, wala man ko karelasyon. Ang iya lang niya nga punto, attorney, gusto niya lang kuno mayara siya sang peace of mind. Kay aware man siya, suno sa iya, attorney, aware man siya nga inang ang banaya gapang babayi. So, hambal niya, halin pa niya sang una, nati siya, attorney, kuno may trabaho man siya. Pero she can stand sa iya kaugalingon. Ang iya ba natin may trabaho man, attorney Tanyada? Meaning ko sing kapabol man sa iya magkuhan, suporta sa iya nga kaugalingon na Bombuan. Yung mga kabataan niya, huben pa, kay niyang 18 anyos, Bombuan. Eskwela pa? Kung harap pa na sa eskwelahan, under support pa na. Oo. Although may... It doesn't mean to say, nga kung nakabot na sa 18, hindi mo na sa pagsuportahan. Kaya man kung harap pa siya sa school age, sige pa eskwela, you are still obligated nga mag-support sa imong kabataan, Bombuan. Yes. Listener, tani siya sa Bombo, attorney, haman natin pa rin, may makuga pamati dira sa Duralex Edlex, kasi makarelate man siya kuno sa aton, iya nga mga ginadiscuss bala, attorney. That's why hambal niya nagtawag siya sa aton, no, sa Friday diriya sa aton sa Bombo Radio. Gusto niya lang mamangkot, no. Kay cookies ama notice man bala, attorney, ang iban ti pareho na kun waay gid man tuod sa trabaho, iban ginaagwanta na lang, attorney, no, mga asawa bla, kay syempre financially dependent sa bana mo, no? Pero ang ini siya, niya kay mabuhi. Kung naman akon kaugalingon, kay trabaho makos gobyerno, attorney Tanyada? Yes, meaning to say, huben pa hindi wala pa siya ka-retire mo. Why pa siya ka-retire? Huben pa na. Karoon yung panahon, mag-edad kasi 60, huben pa niya Bombuan. Gani man. Oo, kaya balo ka mga tao subungin adlok papatay mo na they are very conscious sa ilang bayong panlawason bla sa ilang lifestyle. Amo na 60 anyos hindi ni mong balaan gani kisa nga senior citizen. Correct. Kisa sa pilahan gani senior citizen may girinaway pa. Ilang nga diri ka mapila ya sa senior citizen kini ka man senior. Tingnan pakitaan na lang sa senior card. Oo, attorney, no? Ibando, hindi na galing gusto yung magpila sa senior citizen, attorney mo. Kung pwede pala mong pahuben, o pahuben na lang, attorney mo? Ati, kapit pagid mga girls.
Kape pigin mga girls. Oo. Kay kabalo. Adlaw nagapaparlor. Gani man. So that is why hindi mo masalaan yung mga senior citizens na. So sa amo ni attorney. Wala. Diyan ka bumbuan. Wala ka kanotis bong? Ano, attorney? Ang mga senior citizen nag-attire pa sang jinsi nga attire. Kita ka sang bago nga attire sang jinsi. Oo, mga Generation Z. Daw duster bla pagbalay. Oo. Amo na. Okay Saya problema ni Ma'am Bumbuan. Oo. Amo na niya pag-imon. Oo. So amo na, no? Kay she can stand naman para sa iya sining nga kaugalingon, no? Iya naman niya diretso, attorney, so makadto siya sa doktor. Pero attorney, amo gini perming pamangkot. Ginambal niya manigani, ano kalawig ni siya. Kay ti, syempre, hambal niya, ti, do medyo 50 taon naman siya, ano kalawig, ano niya ni kadasig. Do grabe si ma'am, no? Do kadisidido, gid siya bala, attorney. Ano niya ni kadasig makuha ning kahilwayan nga ni Attorney Tanyada? At sa ato niyang experience, mga 2 years na. 2 years. Kung sige-sige lang ang hearing. 2 to 3 years na. Mukha may hindi nga tungod nga gina-delay na sa korte. Pero tungod kay puno ang aton nga korte, labi na ginaton nga family court, nga masyado ka gutok sang dakit. Ikaw bumuan, kisa nakakadto ka man gani sa korte, basta family court niya puno na isang dakit, kaya nga aman, sa family court, pati ang mga criminal act nga nagamit o ginhimo o nahimo o ginhimo sa mga minor de edad, ara nagyapon sa family court bumbuan. Attorney Tanyada. Diri sa Bacolod, 3 ang aton nga family court, pero gutok perme bumbuan. So mo na ang lead time ta, mga 2 to 3 years bumbuan. Oo. Attorney, magluwas nga, ano ni gani, magluwas abi nga gutok man gid damo cases, damo backlogs. Nga attorney hindi amo na kahapos ang annulment sa aton sa Pilipinas. At tungod kay ang aton nga constitution, nagamando nga ang estado proteher gid sang sanctity of marriage bumbuan. Okay. That's why nga kung mag-file ikaw sa annulment o dissolution of marriage, ang imo kontra gobyerno ang abogado sa PIAC Solicitor General. Kay hindi gusto sang aton nga estado o sang gobyerno nga dali-dalion lang ang pagguba sang pag-asawahay. Grabe no. Oo, kadugay gid balahaw. Tapos do hindi amo na kahapos. Sa kadugayon iya tungod iya kay puno ang aton nga korte. Oo. Tapos attorney, dibla hindi na iya pwedeng duga kunayv ka mo gani nga mapadasig, no? Attorney Tanyada. Go kunayv ka mo nga ang bana, gusto nga asawa, gusto do amo na. Ano man? Ang matabunan niya kay man ang korte gusto giya sing korte nga usasaon kun matuod-tuod gid bala nga hindi sila deserve nga mag-off the night sila. Oo. Nga ila pag-off the night bala nga wala gid siyang pulos. Oo. Kay wala man sang paghigugma naga-exister. Kay man baloka, kung ang tao psychologically incapacitated, wala sang gugma nga nagapatunga sa ila bumbuan. Oo. So ina ba lang nagdali-dali lang nga magpakasal, attorney? Basi ila maharon pa kag nagpakasal? Yes, kay man ang ila ginapasurod nilang ilang emosyon sa matutuod nila nga balatyagon bumbuan. Oo. Abi nilang ilang nga emosyon matutuod na nga balatyagon. Pero that is, I should say, superficial kapag igugma. Gina-consider, gina-permis ang court, attorney, ang pa-family, especially kung may mga kabataan ka mo? Hindi man. Okay. Ang gina-consider, gina-permis ang korte, ang kapasidad sang isa ka tao na mag-perform sang kapangabuhi ng may asawa bumbuan. Oo. Nga, attorney, kalabanan ang complaint. Kaya isama na gani sambal ni ma'am, no? Ano ni siya kagasto, bomboan? I mean, kung syempre, kung suguran niya, ina ba lang, debla, magasto? Amo na permi ang feedback, attorney, nga kagasto. How true is that, Attorney Tanyada? Ang yumin ang pag-dissolve sa marriage? Yes. Tungod kay man,
ang mga abogado mabudlayan magpagpadissolve sa marriage ng isa ka mag-asawa mo. Hindi mahapos para sa abogado yung mag-depensa or mag-prosecute sa ginatawag nga dissolution of marriage. Kaya ang estado masyado ka stricto bumbuan. Oo. That's why nga muna ya pangitan sa paagi suno sa lahi nga makumbinsi ni mong korte nga ang duwa hindi gidya angayan nga mag-updanay bilang mag-asawa bumbuan. Oo. So attorney, ang ground lang gid sinaya psychological incapacity. Amo na gani kada mo sa mga grounds. Pero kung wala na sang iban nga grounds, ang pinaka-common nga generasyon among psychological incapacity. Kaya man ang psychological incapacity, abi nimo sa imo nga pananaw primero, nga angayan ka mo mag-updanay. Oo. Pero nga, hindi ka mo mag-intindihanay. Ang pag-updanay nyo, hindi mag-intindihanay tungod kay hindi ka mo bagay sa isa kag isa. Oo. Na mag-asaway. Oo. Kay man ang psychological incapacity nga tawag, kamo nga mag-asawa hindi angay nga mag-updanay, pero pag pangasawa sa iban, angay sila nga mag-updanay bumbuan. Oo. That's why nga to give a chance iya sa medyo nagkamali nga mga hindi bala na wrong number bala daw so ano na pagtawag nga daw na hindi gali nga mo ang iya nga kwan nga pag-asawa to give him a chance kapasi sa sunod pwede siya maging malipayon. Okay. Parehas na kay ma'am. Oo. Hindi siya malipayon. Hindi siya happy. Pero pasi silang wala natin permi bumbuan. Love is sweeter than second time around. Oo. Ang love is sweeter the second time around. Ang gugma kuno mas matamis sa ikaduwa nga kaygunan. Oo. So basi sa ikaduwa nga kaygunan bumbuan, maging malpayon si ma'am. Sa iya na nga problema sa pag-asaway. Gani. May chance pa, attorney, no? Ngayon lang hatagan niya hilwaya ng iya kaugalingon. Si 22-year-old gani nga virgin kapamana pa. Oh. Amugid attorney, no? Oo. So yeah, that is the marriage of the century. Oo. Oo. Pero everybody has a chance. Bado ka. Correct. Ang gugma wala niya. Love knows no limit. Love knows no age. Oo. Gugma na yun, wala nagkakakwan, wala nagkakilala kung pilang edad. Oo. Tsakto na, attorney, no? Sige, pila ng edad mo kung gagugma, kaya gagugma ka gid na iya. Pero attorney, bisan magsiling si ma'am nga wala na siya subong boyfriend. Pero kung single na sila at kag may manuktok na sa iya nga tagipusoon, dumdumon mo nga, hindi pa na liwat mapukaw-liwat. Ha? Mapukaw ang nagkakatulog na nga balatsagon, attorney? Yes, amo na bala siling naton sa kalantaw nga, chords that were broken will vibrate once more. Importante iya kasi ma'am, kung hindi na siya malipayon sa iya ang pag-updanay sa iya nga ispuso subong, kag balido man lang, pwede na iya niya mapadissolve ang marriage niya. Depende sa grounds sa iya nga dissolution of marriage bumbuan. Correct. So, kinanglanan ni ma'am niya ang kaisog si attorney. Kag kundi sidido siya. Kay mayara manaabi, attorney, di ba pero may muna ginahambal sa ato na nagakatabo, mahilibion kadto sa opisina mo. Mapaanal na gid kuya bayaan ko na gid your filean niya na gid kaso iya bana. Pero pagkaaga ginapatulog mo na kay pagkaaga posible maglain ng desisyon, attorney. Yes, amo na siya bumbuan. Kay man maloka kon emotions running high. Tanan na lang nga, gusto mo na lang nga. Bisan maginaano niya, mabulag na gid siya mo. Mabulag na gid siya. Siling ko puli ka to na magtulog. Kapag mata mo ba sa aga, you realize, love mo pagyapon ba na mo bumbuan. Do not make a decision kung akig ka, di ba mo na, attorney? Hindi ka magdesisyon kung akig ka or happy ka man kaayo nga ara ka sa pick ko no, attorney, sang imo sining emotion kay posible kay dako ang bagay nga hinulsulan mo ged, attorney.
Yes, that's correct, Bumbuan. So, kinanglan nga imo pag-decision, especially so, kung anong desisyon ni mo pag-anal sa imo nga kasaminto, amo man na ang pagtabugat man sang desisyon pagpakasal nimo sa isa ka lalaki, Bumbuan. Oo. Because getting married is making a great decision in your life. Correct. Diri sa, especially attorney, no? Diri sa aton sa Pilipinas, no? Amo na kabudlay nga hindi niya pwede attorney nga subong luyag ka lang do amo na bla. Gali hapaw lang na kaayo pagkabuwas mambal ka nga hindi na maabulag ko sa iya, hindi na amo attorney, no? Yes, it's because ang grounds to dissolve the marriage masyado kabugat, masyado kabudlay. Oo. That's why ang mga abogado mahal man ang ilang pagsukot sa mga dissolution of marriage, Bumbuan. That's why gina-ano bala attorney, gina-compare nga di bala ang divorce amo man ang ginambal ginaduso diriya sa aton sa Pilipinas kay mas mahapos niya ang divorce attorney kumparar sa annulment or dissolution of marriage diriya sa aton sa Pilipinas, attorney Tanyada. Ang kabudlay sa divorce kag sa subong nga kwan nga no ning annulment amo man lang gyapon. Because ang aton na ground sa divorce, kung makita nimo ang ilang nga draft sang ilang nga divorce, masyado man kabudlay. Ay budlay man. Nga makanimo, mabudlay man nga imo nga abuton ang amo nga rason. Pero ang point na dira nga gusto iya sang iba naton iya nga mga legislador o mga legislator batas nga mag-file sang divorce tungod kay kadamo sang aton pigado nga kababayenan nga naging biktima iya, naging tawag niya, naging martyr sa ila pag-asaway tungkol kay wala sila kwarta ibayad sa dissolution of marriage, na annulment kinatawag. Pero kung may divorce law, mas mahapos wala ang prosesyo na lang iya pag divorce mo buwan. Mas mahapos? Mas madasig, attorney? Yes, madasig kag mahapos. Hindi na wala masyado ka-expensive. Okay. Kay bisan ang pau pwede makakapot sang amo yung ginatawag nga di siya divorce bumbuan. Suno sa bag-o nga lahi. Pero ikaw attorney, personally, ikaw bilang practicing bilang isa ka practitioner, bilang isa ka abogado, ikaw okay sa imong pananawan ang mag-legalize ang divorce diri sa aton sa Pilipinas? Sa imong eksperyensya for pila na kadekada nga abogado ka, attorney Tanyada? Yes, nga akon nga desisyon tungod din na sa obserbasyon na sa akong practice bilang abogado. Kay kadamo sa mga pigado naton nga mga kababayenan nga ginabiktima sang ilang nga bana nga hindi na gid nila mabatas kung tani galing kapit patalom tungod sa kabudlay sang pagpa-dissolve sa marriage para sa mga pigado di sa aton. Parehas karon isa ka kalabandira. Ang imo nga bana palahubog. Yes. Dalan ka pa sa babae sa balay nimo. Correct. Sakiton ka pa kung wala kasi ngihatag nga para inom sa bana mo nga palahubog. Correct. Anong mahimo mo? Correct. Under or divorce law, pwede na ya. Kung amo na ang rason. Okay. Amo na ako niya, naluoy ako sa mga Pilipina women nga ginamaltrato sa ilang mga bana. Diri sa Pilipinas, kung lalaki ka, may asawa ka nga legal, ito kabilo girlfriend mo, dungog mo pa. Status symbol mo pa. Daw dalayawon ka pa. Pero ang babae, ginkasal. Nagbulagay sila siya nga bana, mag-upod-upod siya ka lalaki, isa na siya ginamarites ang bilog nga komunidad. Tuod. Pananaw sa mga ginakondinar na siya sa sosyedad diri sa aton. Correct. That is unfair. Correct. Unfair. Why? What will the poor wife do in the coldness of the night of December? Simply because nga hindi sa pagtugutan nga magpakasal. Sa iban. Gani. So we are encouraging immorality diri sa aton. Nga hindi natin pagtugutan iya nga ma-annul ang marriage o ma-dissolve ang marriage despite the fact nga amo na ginahimo iya sang bana sa babae. Oo. Amo na masunson 90% or 85% sa mga kababayan niya nga may bana nga ginamaltrato amo na.
Hindi ka nag-file a divorce. Yes. Dissolution. Kaano, kung mapasa rin ang divorce law, it will be easy for Filipino women to set free sa ila nga pag naging ulipon sila sang hindi malipayon nga pangabuhi. That's right. Ka-unfair sang society, attorney. Ano ganinang may isa na ka-term do inablang do kung babayi gani magimo sina do ginakondenar sa bugos nga kalibutan, pero kung lalaki gani okay lang do ginadayaw pa sang mga status symbol. Oo. Status symbol pa. Oo. Amo na. Kanawa di blang mga kwansubong ang mga kabataan. Amo na diri ang kwan, amo na diri ang realidad sa Pilipinas. By not allowing divorce sa Pilipinas, we are encouraging immorality. Gani. Kay mati, basulon mo na iya isa ka iwalayo na bulag iya sa bana nga babae nga pantuson mo siya sa katugnaw, kabugnaw sang kagabihon sa Disyembre. Wala, bonis mo. Ang kagabihon, mabugnaw sa mga panahon. Correct. Sakto na. Ang iya ba natin, mainit, matawhay, komportable pag pagtulog. Tungod doon may ginahulid nga mainit man. Nga kaulid. Siya siya. Ang kainit sang ulunan, hindi si pasyente nga magatag kalipay kag kainit sa kinanglanon sang babae bumuan. That's right, attorney. No. That is why, no. Pero ano ayan ang chances na attorney? I mean, is it possible nga later on gid man niya malegalize na ng divorce sa aton? Well, depende. Kay man ang mentality subong sa aton iya nga sosyedad nagalabaylo naman. Oo. As time goes by, no? Samtang galakatan siyempre. Yes. Kag na-realize nila gali ang pagka-importansya man sa among nga lahi bumbuan. Kung sila simpathetic lang sa plight sang mga kababayan, maluoy man sila sa mga pigado. Hindi sa mga magaranon, di can afford to file sang separation, dissolution of marriage because di can afford. Pero ang mga pigado, nga ginadaog-daog sang bana. Amo na nag-antos lang sila tungod kapit sa patalim, tungod kay man wala sila mahimo. All right. Attorney Tanyada, lastly, mensahe mo sa mga kauturan naton, especially sa aton nga tupiko sa subong nga hapon diri sa Duralex Sedlex. If you are a deeply religyoso, kaya gasiling ni antusa kay amo inang imo nga sumpaan sa imo pagpakasal. Pero ang aton lahi nakaintindi sang iya nga sang balatyagon sang aton iya nga mga Pilipino nga gusto man sang estado nga ang ginaproteksyonan ang pagkabalaan sang pag-asawahay. Pero may mga rasones nga pwede mo man mahilway ang imo nga kaugalingon sa kapait kag kabugat sang pag-asawahay bumbuan. Okay. Amoy na gani. Nga bisan sa Biblia makita mo da sang una hindi gusto sang Dios, let no man as put together, let no man put asunder. What God has joined together, let no man put asunder. Sang uli sa panahon ni Moses, nag-uso ang divorce, hindi ang Ginoo gusto nga magbulag ang tao, pero nakita yaman sa kalautan sang tao nga kinanglan man gali nga magkalipay ang tao sa pag-utod sa iya nga relasyon sa iya nga asawa kung hindi niya siya malipayon bumuan. Okay. Attorney Marvin Tanyada, attorney, thank you so much for your time. Kag sariwat paing hapon sa imo. Yes, maayong hapon sa imo bumbuan, kag madamog nga salamat. Kay sa atong tagpalamati, sa kay Dr. Limsiaco, sa kay Jose Pacifico, ay mga po, sa kay Sid Edith Figueroa, ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada, nagasiling, good afternoon and God bless. Basta Radio.
Bombo. Salamat, Gid, sa ato ni abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taneada. Wari kita may nabilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad no, sang Dr. Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Gracelyn Lubaton. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa on Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time. 10 minutos na nakaligat sa taknas ng 3:00 sang hapon. Mayong hapon na bilog nga Western Visayas, bugos nga probinsya sang Negros Occidental, kag kamumandri sa syudad sang Bacolod. Yara nakita sa ikaduha nga Domingo sa bulan sang Enero tuig 2023. Kag kaupod ninyo sa gihapon si Bombo Gracelyn Lobaton. Mga kabombo, again, mabatian nyo kami sa aton sining 630 kHz, no? Frequency sa inyo tagsa ka mga radyo, kag Facebook Live naton na sige sa gihapon. Just type Bombo Radyo Bacolod. At the same time, sa aton sining YouTube. Ay naman kita sa paghatag sa inyo sang mga information, sa mga makabulig, no? Nga mga idea sa inyo sining problema sa ikaayong lawas. So, naligad nga Domingo, kanaming sing aton nga tupiko. Well, sini nga Domingo, aton man nga padayunon ang manami nga pag-istoryahanay kay iniya wala gini sang disadvantage or wala sang disbentaha. Puros lang mga bentaha kay tungod nga nagahatag kita sang mga sabat, no, sa inyo sini nga mga palamangkutanon, ilabi na gid ko ang imo sini nga problema ya, ang imo nga health, no? Ang imong ginabatsyag dira. San gamay lang na, pero masakit. No? So, kay ti, New Year sa gihapon, madamo sa gihapon sang mga bagay, no? Nga bag-o pa sa aton, kag ang aton sining nga mga pamilya, ginbayaan, tadanay. Kay tungod nga nagbalik kita sa aton sining nga mga obra, no? Madamo sa mga nabilin nga wala pa natapos siguro sa iban dira, sa mga opisina, kag amuman sa mga estudyante nagbalik na sa klase. Sa kolehiyo ya sige pa sang enrollment. Oh, sige pa ang ila sining pilahay buwas magaresume naman kay ti nasun nga semana probably mga January 11. No, magasugod ang mga klase sa mga pribado nga mga eskwelahan diri sa syudad sang Bacolod. Samtang, no, ang aton sining mga pamilya naman yan nabilin sa ila sining mga panimalay kag ang iban ti siguro reminisce bala sa ila sining pagtener sa ila mga pamilya sang malawig nga holiday. Well, di kita magtinamad sining bagong tuig kay para nga madalagin naton bala ang kapisan nga tawag matapos naman ang ini nga tuig. So wala pa kasugod or wala pa nato ato nga tapuso na ni Bombo Grace. Sini nga hapon ang aton sini nga tupiko, ikabalo kita nag-agi kita sa long holiday, damo sang mga pagkaon ang aton sini natilawan, ang aton sini nga ginpares, no, sa lamisa, kaupod aton sini nga pamilya. Kag actually, ang iban may ara pa sang bilin, no, sa ilang mga ref, just like ang mga lechon to bala. Lechon. No? Ang mga lechon nga ginhimo, lechon paksiw. Ang iban ti may ara pa sang salad, no? Ara pa sang spaghetti. Tapos ang iban may ara pa sang tawag ni bala nga mga may paho bala. No? Ice bucket cake na or mango float. Na ref pa, wala pa naubos. No, ang ibang ginahatag na lang sa tupad balay kay para nga maubos. Ti, wala man ay problema kay ti na ref man ko, no? Ang problema lang kung nag-brown out na sa inyo. No. Okay. So, aton nga topic ko, i-connect da sa mga pagkaon nga aton sining nga na kaon, no? Sa naligad ng mga adlaw or ligad tuig. So, kung ikaw, madamo sang natipon nga uric dira sa mga kaon mo, ti magabatsyag ka gini siguro. No, nagtokar na, nanoktok na. Tawag nga mga arthritis na. Ang aton sini nga topiko kin pamagatanta nga
Aragoy! Aragaut! Kasakit! Kiang ka da. Gagapay mo nung kada subong. Kaya may ara kasang nabatsag nga gout. So aton sining bisita, sining Domingo, syempre do medyo madugay na naton siya nga wala nakaupod. Mga 2 weeks man lang siguro. Pero para sa aton dugay. Kaya pa namin na siya sa aton. Nagagas sa aton, no? Ang aton sining pinalangga nga doktor. Ara pa sa kapiz. Si Dr. Cesar Yap. Mayong hapon, Dr. Cesar Yap. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Low. Low. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Pangalagad. Huwag ka problema lang kita mga kabombo. Pero okay naman. So, si Doc Cesar Yap, ara sa piyak nga linya, para nga pagasuguran naton sining nga topiko. Aragoy! Aragaut! Hi, Doc! Mayong hapon! Happy New Year! Doc, hindi ta kababatian. Mumukim, hindi ko siya mabatian. Doc? Okay Sige. Mga kabombo, atong danay nga kayuhon iniliwat kay do hindi gid naton mabatian ang aton sining bisita si Dr. Cesar Yap. Tanggit Doc ha. So samtang na establish tani ang signal naton. Aton lang ginatamyaw ang aton nga mga utod dira sa may syudad sang Kabangkalan. Kag amo man sa nagahilapit man nga dinag sa festival sa syudad sang Cadiz. Kamusta mo dira? Duha ka tuig wala sang festival sa ining mga dalalagko nga syudad sa probinsya sa Bacolod. Kag subong nagabalik naman kita, no? Kay para nga ipakita taya nga kita nagabangon, wala kita nagatinir or nagastagnant lang sa problema. Sige hapon kay tungod nga gapangaman man kita, still no, inyo gid ulikdan ang inyo sa niikaayong lawas kung gutok magsuksok sang face mask. Kag syempre kung lain imong matsyag, hindi na lang danay maglagaw. Mayara pa mga pila kadlaw nabilin nga ikaw makalagaw puding mo pamilya or mga friends no sa ining mga dalalagko nga festival. Subong kung lain imong matsyag, kung nasingo-singo kada. Way danay. Parang dasun si man na highlight. Ara ka. Mabira ka da sa pagsaot-saot. No? Kag magkinasadya. Okay na si Doc? Okay na si Doc? Kahit para makasugod na kita sa aton sining tupiko. Ginahulat yun sa tanan. Especially sa may mga pamilya dira bala or sa may mga membro da pamilya nga may ara sang gout. Sa ang gout mabalaan tana no. Okay na, sige. Para mabalaan naton, ari pamatian naton aton sining guest Dr. si Dr. Cesar Yap. Doc, may hapon. Zapon? May hapon, Bombo Gracelyn. Kumusta akong sulod? Hindi ko siya mabatian. So may delay, no? May delay.
Okay? Magatag kita dahil sa pila ka mga pahanumdum mga kabombo kay pagbalik naton aton nga suguran ang aton danay nga tupiko no sining hapon. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Sinay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main kita sa aton sa nga programa ang Dr. Bombo sining oras sang alas 3 sang hapon. So, ari na si Dr. Cesar Yap, ato na siya nga i-welcome kag aton mamatian ang iya sining iga-share about sa aton sining topiko
ang aragoy, gout. So, Doc, mayong hapon. Yes, may hapon na, mabubog Graceland Lubaton, may hapon na natapos ng DYWP ang bubo sa Bacolod City, basta mga palanggat ni Palamati, hindi sa Rojas, kundi sa Bacolod, kasi biluga kalibutan. Mabubog Graceland. Kumusta ako sulod? Happy New Year, Doc. Nidla, mata sa imo. O gani, pasinsagi ka na dula ang audio, di ba tiyon? Pero sa mara na, okay na ako sulod. Yes, mayo gid Doc, kahit tinapamana na nakaiunaton ang gamay lang man nga problema ato. Pero sige Doc, aton sini nga studyohan or hibaloon kung ano ang gout nga giratawag kag time limit na siya kay lawig, no? Ang aton sini nga holiday. So ang aton sini nga ginahimo, labi na gid sa mga kuturanta, ang pagkaon kag ang pagtulog. So Doc, ano ni siya ang natawag nga gout? Yes, no? Masita nga gout, kung gouty arthritis, hubag sa aton mga joints, aton yung mga kasukasan, no? So, butsilingon, dalain na siya sa aton yung mga arthritis na tawag, na hindi sa bilog ka kalibutan, sobra sa gato sa kasi ng arthritis mo, no? So, mayroon nga osteoarthritis, mayroon nga rheumatoid arthritis, mayroon nga gouty arthritis. So, ato sa mga patutukan niya ang gout, no? Ang gouty arthritis. Kung masita nga gouty arthritis, may chemical sa aton yung dugo, sa lawas, napasubra amo na hatag sang pagkubag no sa ating mga joints mo ning tawag nga uric acid o Graceland. Okay. So kung masubra ikaw sang uric acid ang matabo sila is kadto na sa joints nagasangit sila dito no kag ang matabo na sila sa hubag siya kag sakit no ang ini nga klase nga sa arthritis ini paisa-isa ina sila ka ang kalabanan sa nga pigo naton dira ang aton yang kamalagpo sa aton nga tiil no ubo Graceland. Sa mga joints ga atake ining ano tawag nga gout. Yes no. So atong pag-istoryahan no paano bala naton ni ano bala mga sintomas ning gout na ini ano bala naton mabalaan kun bala may ara kaning gouty arthritis nga hindi asing ibang klase arthritis pag-istorya natin kung ano ang mga himuon, no? Paano ma-diagnose siya. Kaya, siyempre, ang pinaka-importante sa tanan, paano natin ma-prevent, no? Paano natin mapaiway na hindi kita daliguon sang gouty arthritis mo Graceland. So, Doc, pati babayi, no? Hindi lang man lalaki ang pwede magka-gout? Yes, no? Pero, sad to say, daw video hindi man namin ibalita sa mga kalalakihan kay man 9 times no siyang kapilo mas damo ang lalaki sa babae kung sang gout no sa mga babae naman niya gusto di kalabanan niya ang gout pagkatapos na sang menopause no pag nag-untat ng reglas sa babae sugod nga ang ilang gout patas-patas na kita dayon pero kalabanan niya sa mga hubin pa kami giyang igo ang mga kalalakihan mo Graceland. Pero Doc, anong specific nga age nga magka-gout ang lalaki? Nalabanan sila, magtupa na 50 anyos, no? Pag nag-abot na 50 years old, isa ka lalaki, no? Na nagasugod. Although may mga pasyente kita nga mas hubin pa yan sa 50 as early as like 20s or 30s, no? 30 taon ng edad, nagasugod na ila yung atakis ng ilang gouty arthritis. Okay. So, ano na Doc, ang mga causes nga nagka-gout ang isa ka tawo except sa mga pagkaon nga ginakaon ta kay ti dako nga porsyento nga halin sa aton sini nga gina intake bala. Correct no. So una sa tanan balik ko na to no ang uric acid no amo na sang kadto sa imong joints no kag iya dang ginasustok dito mahimo sila daw crystals kag dito dahil sa ginagahubag sa dayon no. Now karon kung mataas imong uric acid sa dugo, duha ka klase ang ginalinan. Number 1, kung isa ka tinuga, mahina iyang pagpagwa sa uric acid sa dugo, no? Na sabi ang kidney niya, hindi siya manami mag-wash out, no? So, bisan gamay lang tuloy na kaon, nagapabilin. Ang isa pagiginhalinan man is may mga sa pagkaon. Sobrahan ka naman isang kaon, na overload kasi ang uric acid, kakalaban halina sa purines, no? Nga klase sa pagkaon, nga himo dahil sa sang uric. So that's why isa ka dako nga bagay para ma-prevent naton tani no mapaiway naton ang gouty arthritis is pagi sa pagpili sa naton nga ginakaon mo Graceland.
Pero kung hindi naman bisa pagkaon, Dok, sa genes siya, may ara. Yes, oo, no? May ala na genetic tendency nga kung nang imo ginikanan, katiyuan, no? It runs in the family, no? Okay, may ara iya to diyang sa kapamilya daw halos tanan, igo kung ang gouty arthritis o breastfeed. Amo gali. So, may kilala ko bing ano mo, nga may aras ng arthritis, so mahalong gid dapat ang mga kaupod niya sa ilang balay, no? Sa mga pagkaon, kung mahilig ka sa mga seafoods, do kamo ginaang matanga taas, ano mo, uric acid bala, sakto na, no? Correct, no? Kaga hindi lang man sa seafoods, no? May ara pa hindi ba yung mga pagkaon nga posible makakausa sang tawag nato nga uric acid, no? Kaga kalabanan sila, no, sa mga aligi, no? Hindi lang nga seafood, kundi sa mga aligi nga kalabanan, mga bihod, sa mga lupus, no? Na mga sardinas, no? Amo na siya mga kuan naton, mga ang paglasa ang tawag namon sa ang dayokla, ginamos, no, bagoong, no? Na damo sa uric acid mo. Kay Dok manamit kid katama ang mga amon ang pagkaon, no? But syempre sa galakat nga tiyempo, galakat man ang edad mo, sukton ka gid siya. Like for example, mag-abot ka sa edad nga munabi mga 40s or 50s, ang imo sa nga mga sakit-sakit sa lawas, especially sa mga joints, manuktok gid na yan, Dok. Yes, tama gina, no? Guys, din ako gambal ako sa imo subong, no? Aga-suffer mo ko subong sa ako niya gouty arthritis atake, no? Pero mga doon na kadlaw, pero salamat sa Diyos, pinasig naman, no? Naim na natulong mo. So, wala pili, gali, Dr. Constante, ha? Diba mo nyo, siyempre, ako untagin mo niya, damo naman niya, damo niya pagkaon, hindi nga Pasko, no? Kaga, of course, hindi ka kabalibad sa mga inom, no? Yes, oo. Aside sa pagkaon, may ibang paging cause, Doc, nga gina-intake taman. Just like abi ang makahulubog nga ilimnon. Tama gina, no? Product of fermentation, no? Muna siya makahulubog ilimnon, wine, whiskey, beer, no? Damo sa uric acid, no? Pati man gani ang patis, no? Ang tuyo pala, no? Uric acid, no? Halungan taman na sila, no? Sila sa mga sarsa, no? Sa mga litso, no? Dahon sa uric acid, no? So sinong palakaon sang sitaron bulaklak, no? Dahon sa uric acid, no? Kaya mga kasudlan nila, no? Mga innards, no? Damo mo na atay, no? Ang uric acid, no? Ang dinuguan na bawa. Para na lang duguan. Namit man na. Damo na uric acid, no? Damo nagigilty, no? Kalyos, no, ng bidunggo, ba, manamit, no, damo mo na sa sang uric acid, no, and balot, no, oo, kapabakod tuhod tani. May piso sa sulod na iti, so muna damo sa sang uric acid, mabugays din. So, mag-amo na gani, okay lang na kung medyo bataon ka pa, no, kay maano mo siya, ma-enjoy mo pa bala ang imo sa nga years nga wala may kapanuktok nga sakit or wala ka may ginabatsyag. Pero kung mag-abot ka na sa edad nga just like ang ginahambal mo 50 years old or may mas early pa da, di maano ka giguro, mabaka giguro nga nag-amo man tani wala ako na lang ginkahiligan ang amo tong nga mga klase sang pagkaon kay ti okay lang man magtilaw-tilaw or magkaon sang ginagmay, Dok, ang lain lang ako nag-addict ka na. Tama gina, no? Wait, taga-silingan, hindi na kamo magkaon siling mga pagkaon, no? Sundan nyo pala kung tinagkaon mo na. May edad na kita, yati dala kita na-accumulate na, no? Pero sa mga hobby, okay lang yan, no? Pero amo lang na, hindi lang pagpermihon, hindi lang pagdamuon, no? Labi ni mga isda lang mga wala hingis, ang pantat, panigi, kasa-asa, no? Tamban, tuloy, ini mga dilis, no? Ano yung dilis, uga balingon, no? Correct. No? Damo na sa uric acid, bumograce din. So, Doc, iti ka ba na nakita sang cause or causes sa sining klase sang pagbatsyag sa aton lawas? Ano naman niya, Doc, ang mahimo ta nga mga ways
Para nga maano ta kung may ara manggid kita sa mataas nga uric acid or kung palakaon kasama mo na nga mga klase ng pagkaon or palainom ka, ano ang mangin ano tadi pangtapal kumbaga. Ate kung ara na yate, simple way ta mahimo. May inom kita bulong, no? May inom kita bulong para sa sa uric acid, no? So pwede kita inom sa ginatawag natin lang ang mga anti-inflammatory nga mga tabletas, no? Hindi ko lang paghihambal ang brand, no? Kaya basta lang mo matumato kita inom balaga ka ang side effects na is kung ikaw dugo mo, no? Or pilayo lang mas kunin mo kidney, no? No, ini mga bulong ini mo siyang tawag natin lang ang mga non-steroidal anti-inflammatory drugs, no? Ina-advertise ganina sa radyo, sa TV, no? Pero halong lang kita. Kaya base may allergy ikaw, base may ulcer ka nga daan sa una, or base may kidney damage ikaw, magkadugan na kitang damage, no? Pwede may takainom sang colchicine, no? Para sa dirati, amo mangyapon niya side effects, no? Pwede kita kainom sang steroids, no? Pero di ka malon magkita daan nga, ini mga steroids kini siya, no? Naganuboy mo sa skin siya, gagabok mo tulaan, mumana, sulok-sulukan na nimo. No? Kaya nagapangubaw ikaw, kung matu-matuan na ito inom. Ang pinaka-safe na nagila siguro mo mag mainom is ang paracetamol na ginakantay, no? Kung masakit siya. Na kung hindi gid makuha tiya mo na, no? Hindi ta maghulat ako sa doktor para magapan nga daan, no? Na kaga liwato naton inom gyud damo tubig, no? Para nga mawas out ang uric acid sa imong dugo kapag niya sa kidney para ma-control siya ng breastfeed. Siyempre, Doc, may mga bulong kita tuod, no? Pero careful lang gid siguro sa aton sining mga kuturan nga naga-drug dependent na bala. Kaya ang mga bulong kisa na pamakal nila, hindi na insakto ni na amo. Kag later on, sila kabalo nga makabatsyag sa lagli isang iban pang sakit, just like abi, maapektuhan ang ilang kidneys. Yes, tama gina, no? Now, so the best way to do gyapon is to prevent, no? Ang further attack. Man, ining aton ni bilang ito nga gout, no? Kung gout arthritis, pabalik-balik na siya sa labanan, no? Pabalik-balik na siya. Busilingon, atakyon kasubong, inigo to karon nabing imo yang wala nga tuhod, no? Bulungon sa hindi, amat mawas out na siya, siguro mga 7 to 10 days, no? Pero, abi mo nag-ayo ka na, sige magyapon mo nga kaon sa mga kontra, abi, mabalik naman na siya bubog din, no? So, busilingon, pagbalik yan, lain naman na siya nga lugar. Posible dito naman siya sa kamot, no? Sorry. No? Dito na siya sa kamot, no? Na maayo naman siya after mga 1 week, dito kay pila naman ka bulan, mabalik naman siya after naman siya sa kasiko, no? Sa elbow naman, no? Pagtapos na, balik naman siya karon siya. No? Na pagtapos na, sorry lang, kay may naklo ako bagulang. Wala ka, so Doc na Bumbo Rojas, lagi na, Dr. Bumbo, bagulang, no? Pamakyaw ni Doc. Karon, pabalik-balik, no? May ara nga madugay magbalik. Para sa akon, ang uli ko atake, guro mga 6 months ago. Hay kanang damos ng holiday season, pagkaon ilim noon, nagbalik siya sa isa kadlaw, no? Pero ang iba niya 1 month pa lang gani, balik na naman ara na sa inyong lugar, no? Kamo nang nakaka-characteristics ng gout. Pa isa-isa, na isang osteoarthritis ya dungan ang wala nga ang tuog wala nga tuhod, dungan ang balikawang, no? So sa uric acid ya sa gout ya pa isa-isa, saylo ina sila, no? Kamo na ngambal mo ko ina, pabalik-balik ina siya nga, abi mo nag-ayo ka na pero gali iya, magabalik naman na sa liwat. So ang himuon naton para nga hindi siya tani magbalik, permi, no? Kung pwede lang tani, no? To prevent it is of course, no? Bala mo ang obesity bala, ang katambok sa isa ka tawo, isa man na siya nga tawag nato niya risk factor, no? Kung ang tawo nga matambok, dako sa siya nga magka-gouty arthritis siya. No? So halungan gid ya natin. Paniwang-niwang kita, no? Paniwang-niwang kita, di ba na nakuha ng obesity sa nagligad, no? Ang katambok sa isa ka tawo, no? So tanaw nato niya nga timbang, ato niya body mass index, kung sobra na kita, so paniwang na, no? And of course, gina ang mga pagkaon, yun ang bad ato ina, i-avoid na ng mga dahon sa uric acid ng mga pagkaon. At the same time, no, kung pwede lang tani man, pagkaon kita sa mga pagkaon niya nga, makabulig nga hindi magbalik ang uric acid. Ano yung mga pagkaon, no? So, usually na mga fibers, mga green leafy vegetables, so may yung ibang kuno nga hindi manami, pero of all things, pwede gayagapon. Kag, of course, pwede may kakaon sa omega-3, pero sa isda yan nga may himbis, no? Na,
kaga balik naton wala gid po sa mga fans wala sa kapir di sa pag-inom sang damo gid nga tubig kung President. Correct. So Doc, kay ti sa mga joints ni siya ang gout naton, no? Or amo na. Ano nga joint sa diin nga part sang lawas nga kung mag-igo siya gani ang gout. Pero tigid kasakit, aragoy, aragaw. Hasta ako nagbatsa sa kasakit yung mga panghambal. Pumugles din ang una ginang igo sa kamalagko sa tiil, no? Oo. Mga naman, no? Kaya man, siyempre, ang uric acid, no? Nag-crystallize na saya sa medyo mabulubog na nga pati sa lawas, no? So, ang pinakalayo sa ato niya nga heart, no? Hindi ko na mainit at hindi ko mo hatlad kita. Ang pinakalayo nga parte sa alin sa ato nga heart at ato nga kamalagko, no? So, dali na mag-crystallize ang amo na permi ang end, no, arteries na area, so dako na kansa mag-accumulate ang uric acid na mag-form sa into crystals, no? Crystallize sa bangkaw na siya daw kung imo na lingon sa microscope pala, no, ng mga dagom na sila damo kag amo sang kapanuslok dayon para nga magubag dayon nato niya. So kalabanan gina sa big toe isa pa parte sa lawas ng igo nila ang ankle joint, no? Ato niya ankle, no, na tapos pwede man sa kamot, no? Igo mo na sa kamot, no? Sa siko, igo mo ng siko, no? Na kagsa, there are times ara man sa tuhod, no? Kamo ni mga parte sa lawas sa kalabanan na igo sang ato niya nga uric acid arthritis na mo president. Lain lang ya Doc kung ang igo ara sa tuhod kag sa ankle abi kay ti di ka na may kalakat. Kung may katuan ka, ma-postpone or i-cancel mo na lang, no? Kung tama pagid ka importante. Kada ko gid nga perwisyo, okay lang na akong sa mga kamot-kamot. By the way, Doc, ining gout ni may mga stages man ni siya. Yes, no? Like for example, meron sa stage nga asymptomatic stage, no? Damo lang imo uric sa dugo, pero wala pa sa sintomas, no? Ang next stage naman sila is masakit ka, no? Ara ng sintomas, no? At mga stages ka matamat sa dula, no? Pag-apat na stages wala ka na sintomas naman, no? Na dugay balik na naman, no? Damon sa sistema. So that's why no ginabado mo kay ina, no? Na kung atakihon ikaw, so hindi ka na kahulag, hindi ka na pati mga social functions apektado na. So mga bad effects ang gouty arthritis, imo panghulag, apektado, kahuluya, no? Kaya mo sumo nagalakaw sa mall, kaya no? Damo nakita. Damo nakita. Since nakarelate nila, no? Later on, tas sige nga wala control, nagahabok na siya, bukol-bukol na siya, no? Sa mga tuhod naton, sa mga siko, no? Untag naton sila is gouty tophus, no? Na subukilingon, no? Mag-amo na ganat daw ni naman namin, no? Hospitality, no? Na kung imo na siya abrihan, imo na siya operahan, no? Bala, no? Iya sila unod la daw keso, daw cheese, no? Na white cheese materials, no? Pulos ng uric acid, no? Ang isa pagid ka matawag nga bad effects later on, no, sa uric acid is kung masobra na siya katamo sa imong nga dugo, no, ay makakadto sa imong kidney, no, nagalasa daw siya gimus sa balas-balas until ma-develop niya ang tawag kidney stone, no. Kung pag nagka-kidney stone na, uric acid stone na, di mablubod na kay nga ang dalos imong ihis imong kidney hindi na sing manami, posible nga maguba ang imong nga kidney, no, magkakaroon na sa tawag nga kidney damage so kung chronic kidney disease, nga base mo sa kidney failure, So dapat gigali halungan mo yang imo sini nga lawas, no? Dira man nagasugod sa hindi pag disiplina wala sa imo sini nga or kaugalingon, no? Sa mga gina-intake pagkaon man o kon mga ilimnon. Kay kung magtipo na siya, ara gid sukton ka gid pati imo sini nga bulsa, ang ti ambal mo Doc. Kay kung matamaan, magaresulta siya sa mas malala, no? Muna ang mga disease bala nga makaguba gid sa imo kidney. Yes, tama ila po bugres din, no? Pag isa pa gid ka paagi, no? Para ma-prevent naton, no? Ang pag-atake liwat sang uric acid, pwede lang tani, hindi magsusok sa sapatos, masyado kahugot. Gutok ko lang mga sapatos. Nga, it will hinder the normal flow ng dugo. Dira, so posible, magsalalangit ako ng uric acid kasi mo mga joints sa mga tulan, so ang matabo sila, no, ma-develop ka sang gouty attack, no?
So halikawan ini mas ating mga deadly weapon lang. Yung talibis na punta, dumama so nakaagin na dito. So una mo, yung mga deadly weapon, yung mga sapatos, use, no? Halong kita sila, no? Na kag sobraman kahalog, hindi ka mayo, nagkalagaw mo din mo sunod. Si makalahulog na da. Sa mga babae naman, mga high heels, mga stiletto, halungan man na, no? Pero hindi kayo siya, tapi nagtapos na minopose, nahinay kita, no? So muna, no? Sapatos, no ill-fitting shoes, kagul ara ng atake ito, daw i-elevate naman ang parte nga naputuhan. Ang saha, no? I-elevate niya siya, kaya basi pa man lang yan, matawag na ito nga ma-prevent ang atake liwat sang gouty attack o kung gouty arthritis. Abo mo pwede ba? Hindi ka nagali pwede do ka papikit gid permi. No? Di kung gusto mo yung pikit kaya di sa ulihi imo manggali ba tiyagon, no? So ano na lang ni Doc ang aton sining magpakonsulta bala ang aton sining mga kauturan. Ano nga mga test ang ginahimo para mabalaan naton nga amo ni galingin na batsyag may gout na siya. So sorry, paano ito ma-diagnose, no? Ang gout. Yes. Muna, no? Indirectly, tanong mo uric acid sa dugo, kung mataas kung hindi. Now, karon indasin din niya kung mataas dira, may gout ka na, no? Kaya nga, mas ipadasi ka man mo mag-ihi o pagpasi na. Padasi man imula sa tunaw. Pero ang meron man yung nubo lang ya uric acid sa dugo matuod, pero ara ang sintomas ng gout, no? Gouty arthritis, kaya nga man, ang halin sa dugo niya uric acid nakatulot sa joints, no? Muna siya. So, idasin din niya kung nubo mo uric, wala kasing gout, no? Kadua, na medyo ang pinaka manami ito sa is of course, no? Puslukon ang imo nga joints, no? Sabi sa mga may tubig at sulos mo nga joints mo, no? Masuyot ang doktor sa gamay nga tubig, no? Tapos, dalon sa laboratory, linglingon. Okay. So, utod kita. Ang aton sining tupiko kadamo paginsang dapat naton mahibaluan kay ti kalabanan daan lalaki. So mga lalaki dira pamati kamo. So balikan naton si Dr. Cesar Yap, magahatag kita danay sang pila ka mga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1806. 10 minutos na lang nakaligad sa or nabilin sa takna sang alas 3 kag magandang kita sa oras sang alas 4 sang hapon. Balikan naton si Doc Cesar Yap sa aton sining topiko ang Aragoy Aragaw. Okay, Doc. Yes, Bobo Grace din, no? So dito nagta kagina sa sa diagnosis bala paano nato ma-diagnose kung matuod gid nga may uric acid no kung gouty arthritis amo to patagina no kuslo kon imo nga tuhod suyupan ka na sa gamay nga tubig no na kagling-lingon dalon sa laboratorio ling-lingon sa microscope makita itong uric acid crystals naton Bobo Gracelyn. So matapos na dayon is of course ma-confirm naton no nga uric acid gali ato siya Bobo Gracelyn baton ma'am. Okay. Namuna siya. So, mera pag ang inimo sa nasang ninyo, mga doktor, gina-review or gina-ano ang health history sang patient. Kung ini siya, may arasang, may pamilya siyang manggaranon sa gout. Tama, gina, no? Kag sa history mismo sang balatian, no? Like for example, gabalik-balik balay na siya, kasaylo-saylo bala, paisa-isa na sa blakad joints, no? Isa-isa na sa blakad kasukasuan, no? Kag of course, no? Mali mo na family history, no? So da mo makita no nga may ara gali sa possibility nga specifically ang ginabatag sa atong pasyente is uric acid o kung gouty arthritis, Bobo Gracelyn ma'am. So may ara ibang nga pasyente nga nagabatsyag na sa nangadaan temprano pa Doc, no? Kag pag-ulang niya nagpa-check up, pag-ulang nagkadto sa doktor. So, anong ma-advise mo, Doc, sa mga kauturan ta kung may anak sila galabat siya mga sakit sa ila joints, hindi na siya kaisa lang, kung kadamo na, anong imo dapat or anong dapat nila himuon? Yeah, una sa tanan, no? Paniwang-niwang, no? Vitamin P, P. Pakupos, paniwang-niwang. Kaduha is inong gyapon damo tubig. Bisan ara ka sa ginatawag nato nga remission bala nang wala ka bala sang sintomas, no? Pero ang tsinsa dira ara pa gyapon ng uric sa imong dugo pero wala ka sa sintomas, nagahulat na naman na siya for another attack, no? Inong gidamo tubig para nga hindi magpabilin ang uric acid sa imong dugo, no? Pangatlo is of course, no? During time nga wala sing sintomas o ara ka sa remission period, dapat hulagid, no? Hulagid. Exercise idya, no? Kaya nga, dako idya ang bulig kung ang tao naga-exercise. No? Kaya man, kung nagahulag ikaw, nagadasig ang hulag mo sa dugo sa mga lawas, madasig niya ma-wash out, no? Ang sobrang uric sa iyang dugo, no? And dako bulig man sa angkwan. Ang pinakalami nga exercise gigapon, ang pinakasimple, pinaka-epektibo man ang paglakat lang, no? Kaya yutay lang ang impact, no? Na kaya man kung mag-jogging ikaw bala, asos nga lumpat-lumpat mo kada tupa sa imong tiil, no? Sa dita, igo ng impact sa tuhod, sa imong joints, sa imong ankle joint, sa imong balikawang, no? So dako tansa nga kasi tungod sa impact na ma-trigger naman ang another attack sang gout, no? Kung gouty arthritis. So kung may pwede lang kung may tubig pala siya nga balay, swimming pool man daw kung saan drum na lang gani. Da ka lumpat-lumpat kay man with the bulig sang buoyancy bla Bobo Gracelyn, no? Due tayong impact, no? So sina, no? Nga klase ng exercise. So pool exercises can help a lot. Kag makapagusto ka hulag, no? Di ba la? Pag gusto ka hulag, hindi masyado makabigay para sa imo, no? Na
And maybe massage can also help, no? Masahe is makabulig siya Bombo Gracelyn, no? And sa mag-asawa lang galing, sa mag-asawa lang, no? Hindi wala asawa, sa marital, no? Paghilawas, no? Sex can be a very, very good tool, no? Not only to cure or to relieve the pain, but also to prevent, no? Further attacks ang gouty arthritis or any arthritis for that matters. Ngaman, kung maghilawas ang mag-asawa, no? Ano matabo, during bisang ilang orgasm, no? Nag-create sang dopamine, endorphins, mga good chemicals, mga natural feel-good chemicals sa utok, no? Kallikrins, no? Natural painkillers. So, madula ang sakit sa ilang uric acid, no? So, paghilawas is also a very good maslinaton niya agi para ma-prevent ang gouty arthritis. Pero, ang ato nga warning bala Bombo Gracelyn, no? Sa paghilawas, no? Be playful, no? Itik-itik ka mo dira, pero hindi mapapatami nga basi magkaladagdag ka mo sa country lang. Magkalabunggo ka mo sa pader, tadi-gali, no? Kundi hindi na kamuda pakawat-kawat balahay. Delikado. No? Imbes na mag-ayo ang gouty arthritis, nadugangan basin magkalabalik-balik pa kamo. Bombo Gracelyn Lobaton, ma'am. Doc, may na-realize ko subong hapon. May na-realize ko kay kadamo sa kon kay sa una bala sang wala pa ko sa Bombo. I have friends, no? Sa simbahan, kiti hindi ko mahilig kaya makipag-friend gid sa mga bataon mo, sa mga youth. Mahilig ko ya makipag-close sa mga may ulo edad na. Ang ilang bana, maluya. Pati sila maluya. Siguro, kay wala nagatuparay kung gabi, amoy na. Tama. So that's why, no, ini ato niya marital context ini sa pag-asawahay niya, hindi sa extramarital or sa mga premarital sa mag-asawahay, tama gina, no, kakadula ang gana sa isa kag isa is because nga wala na sa intimacy kay man talaka na sila nagahilawas, no? Dutay na ilang sexual intimacy nga tawag, no? So it's a very good new year, no? Subong siguro mas pag-gusto mas ang next na topic bala, no, is how to sustain, no, or spice up your marital intimacy, no? Yes, I would love it. No, amo naman na siguro ano ba lang ibuot sa mga asawa para mabalik ang kainit, sa pagwigugmaanay, ano ba lang imuot, pwede ba lang mo ka-check-in sa hotel sa certain time, pero mag-asawa pwede ba lang mo kay ka-pick up, no, muna bala. So sige base makatipong kita sa sulod kasi bana Bombo Gracelyn. Kay ti may ara ginagali psychological explanation para sa mga mag-asawa bala, Doc, no? Ang pag separate nyo sa ligdaan, pero hindi gina maayo. So, mga dason siguro nga mga sinimana, or dason bulan, Doc, itakol ta na. But anyway, balik kita sa aton sining tipik ko gidya ang sa gout. So, may ara ka pa anything, Doc, nga maad, nga pinaka-importante gid? Yes, no? Actually, kung sa ano pa bala, mula mo na namin ako bala, basta maalam bala yung mga ang no? Mayo gid magpuka tanan. Mayo gid magpuka informasyon. So madasig gid ang pag-gaportiko lang kita sa kapal, no? Sige lang input na nadudlaan pa kita Zoom link, no? So muna, no? Grabe naman, Doc. So sa extra na lang nato siguro Bombo Gracelyn, no? Ma-recap na lang kita, Magsita nga gouty arthritis, sa klase sa arthritis, gubag imong kasukasuan, utaltahan, tungod ya masyado kadamo ang uric acid dira, no? So, ang uric acid na halin na sa purines, na halin man sa pagkaon kalabanan, no? So ginisura nato paano ma-diagnose, ano ba lang mga simptomas na, palusaylo-saylo na siya pa isa-isa, no? Kumpara mo sa osteoarthritis, kagalaban nga igos na iya sa kamalagko, no? Tapos ano ang mga pag-ilampan natin isuran na mga bad effects niya nga hindi ka nakalakat later on, no? Tapos magka-kidney stone o kung ipapadira, no? Pag ang pinakanami ginisuran natin ang how to prevent, no? Ang iyang future attacks, no? So pati mga pagkaon, ilimnon, halungan naton, pantat, sahasa, tangigi, beans, no? Halungan naton, pati ang pagsuksok sa mga hugot, butok ng sapatos. Ang bilin tala siguro Bombo Gracelyn is of course i-avoid na tali ang mga unnecessary mga trauma, no? Injury, no? Kay man kalabanan gid sila iya kalabanan
nga confirm ka lang ka-injured, no? Sabi mo ko na-injured ka mo sa kasiko, no? Nagbubag siya, nagfali siya. So ang sirkulasyon sa puso hindi na masyado. So ang mga uric acid may possibility nga magpabilin dira kag mag-accumulate na naman kag naman dahil ang ilang atake, no, sa sunod. So i-avoid ang mga unnecessary nga mga traumatic injuries, no? And of course, masahi, paghilawas, no? And lastly, no, pangunahan talaga ito nga Valentine's siguro topic, no? Ang how to sustain and increase your sexual, your marital intimacy, no? Pero sa gouty arthritis, inaisura na ginang ni Bombo Gracelyn, nga ang pag-organize sa mag-asawa, apektado man sang, kinatawag nato niya kining balatian ni Alicia. So that's why, kung pwede lang tani, communication with Japon is very important. Communicate with your partner, no? Ihambal mo siya, matunda, ko ka konti mo subong, no? Ni kitungod ka pala nakit ako ng mga joints, no? Ni karon pag-hansak-hansak sa karon, no? So pasensya lang, no? Hindi ka na imo asawa ya or imo nga bana, no? So that's why no? Still, communication with Japan is very important. And kung talking about communication, we have communicated with you this afternoon, no? Kami ng Bombo Gracelyn, kabay patani nga nakapatong ito sa Jutang Information Parties kayo ngawas, labi na sa gouty arthritis, no? Kasi nga bagay on that point, no? Dako ako salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton, no? Sa opportunity to have a public information program like this one, no? So, sa kalasang DYWB, ang Bumos Bacolod City, sa atong mga Chico Lamati, inyo abiyan, Dr. Cesar Yap Jr., wishing you a very happy New Year, no? And we have a very fruitful week ahead of us. Salamat sa inyo po sa Mati, Basta Radio, Bumbo. Inaiya, no? Nabatian naton aton sining guest doctor si Dr. Cesar Yap sa aton sining topikong Aragout! So, manami pagitani kung maislan ina sang Aragoy! Sa kanamit! Amo na iya. Kung disiplina mo imo sining kaugalingon, maislan mo na ang Aragoy sa kanamit naman, no? Kay kita, samtang bata pa, dapat ga-invest man kita. Ga-invest kita ya sa hindi sa kwarta, kundi sa aton sining nga ikaayong lawas. Kung inatipigan mo ang imo nga ikaayong lawas, pagdating niya or pag-abot, Tagalog na ko, pag-abot sa tiyempo nga ikaw mag-retire, maghatag sang malawig nga tion sa imo nga pamilya, di maka-enjoy kaya, hindi ka diya sige lang higda, sige ka lang aragoy, sige ka lang isahanon. So dapat, subong pa lang, samtang bata pa, i-exercise ining mga healthy lifestyle, kag hindi magpatama, disiplinahon ng kagalingon, tanan tilawi! But, remember, hagan-hagan lang, no? Kaya para mag-abansi kita ya, no? So, madawa nga salamat again kay Doc Cesar Yap, no? Nagkitaay kami or nag-anhay kami sa Zoom New Year na. Ligad, dati busy man or sako man aton sining guest doctor kag one and only Dr. Cesar Yap. So, God bless you, Doc. Kag wala na kita sang nabilin pa nga tiyempo. Magasunod na ang aton sining Bombo Report Sunday edition kaupod si Bombo Daniel Lecciones. So again, no, be happy, be grateful kag maghalong kita sa aton sining mga ginapangkaon kag sa aton ginapanglaktan, no? Pud aton sining pamilya kay parang wala kita sang hassle. Syempre, updan naton na sang panawag, malimpyo nga kasing-kasing konsensya ta kay ti draman naga-ugat, no, ang aton sining ginabatsyag kag ti syempre hindi magkalipat nga magpangamuyo sa aton sining mahal nga makaako. So dili lang sa aton sining pagpangalagad sa Dr. Bombo ini si Bombo Gracelyn Lobaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, basta radyo Bombo.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang eye
14 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 4. Welcome sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday Edition. Pizza 8 kita sa bulan sa Enero 2023. Kaga kita magapangalagan tubtub sa tagnang alas 5:30 sa hapon kag magadulong sa mga dalagko nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Ixoris. Tubtub kita sa tagna nga alas 5:30 kag sa ato na pagpangalagad magapag-updan kita sa ato ng mga Bombo reporters, sumuman sa ato ng mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato ng ato ng matag palamati sa bilog nga Western Visayas, sumuman sa ato ng matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinaagiman na banwa sa aton na Bombo mobile app. Sa karon makita ang babatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga dalagko nga mga balita, una kita sa balita lokal. Colonel Michael Samson mga kabyanan nagpahayag nga intact ang or nagginapahayag karon ni Colonel Samson nga intact ang ila sining serbisyo matapos ang pagpungko mga kabyanan sang returning Chief of Staff. Kag subong man sa pinapingkaman nga panguna nga mga balita lokal na mga nakumpiskar nga shabu sang 2022 sa Western Visayas, mas nagtaas ini kumparar sa 2021. Kag subong man 5 ka tuig nga bata pilason matapos naigo sang bala. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa aton nga mga top stories of the day, ang 88,000 ka mga debuto nag-participate sa Walk of Faith para sa fiesta sang Black Nazarene. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita international, 2 ka mga bangkay sang lalaki nakita sa nasapuan sa undercarriage sang eroplano sang magugpa ini sa airport dito sa Colombia. Amo naton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa kung sa sining palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. 16 minutos na nakaligad sa tagnang alas 4 karon dugay-dugay. Mangin kaupod ba naton si Mr. Jan Chong, National Commander sang Task Force Kasanag, kay may update kita sa bahin sa sining mga ginadala naton ring issue sa bahin sang Department of Agrarian Reform, kay ang Regional Director sang DAR diri sa Western Visayas sigin patawagin dito sa Central Office sang DAR, kag dito gin pulupuluhan gini kay gina-question nga ang kadugay magresolbar sa mga kaso diri sa mga CARP beneficiaries diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kung kaisa ila na gid sa mga beneficiaryo nangin hindi pa ilang nangin ila sa ila ang kasuguan ang pagatag sang nagakadapat nga ila pagabatunon. Sa muni ang pila sa mga pagatalakayo naton diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. This time mga kabyanan, kuha na naton ang report. Una naton ang report ni Bombo Carla May Defensor. Ang may interview mga kabyanan sa kay Colonel Ocon. Ang report may kantanan sa pagsaka sang nakumpiskar nga shabu diri sa Western Visayas. No ikumparar sa tong tuig 2021. Ang mas damo ang nakumpiskar nga shabu sang tuig 2022. Dili nagapakita nga nag-aktibo ang operasyon no sang aton nga PDEA diri sa Western Visayas. 19 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4.
Oy, by the way, kumusta na ang presyo na isang Bombay subong? Naglabo to sa may ara pagigani nga nagabaligya tag 700 ang kilo. Sobra-sobra naman kamo yang mga negosyante sa Bombay. Kabarato man lang sinibakal niyo sa mga mangunguma. Sa pagbaligya niyo taga lumapaw ang presyo. Ti may ara pila ka mga grupo karon, may pila ka mga individual man nga daw gusto na lang boykoton ang Bombay. Siya testingan taman abing hindi na magbakal sang Bombay. Tanawon ta kung ano mga reaksyon sa mga traders, sa mga unscrupulous nga mga manugbaligya sang Bombay. Nga kabrato lang sa bakal nila sa mangunguma. Taga lumapaw ang presyo sa pagbaligya nila sa merkado. Abi itry naman naton nga boykoton. May ara to yang nagapananom na subong sang sibuyas dahon. Diya sibuyas dahon na lang akon nga ilakot ya magisa sang linuto ko. Sibuyas dahon ang yang puno blana. Kag ilaktan mo halimbawa magisa ka, may napreparar ka na nga ahos, na hiwa nga kamatis, na hiwa nga sibuyas dahon la. Ang yan ang puno gibla bumbukim, kita mo nang nagaputi pa na siya. Amo nang sliceon mo. Kag amo nang igisa. Ya kay daw mas barato ang sibuyas dahon kaysa sibuyas Bombay. Tibo, insakto man, i-try tabi nga boykoton. Sa sulod sa kabulan, hindi tayo magbakal-bakal sa Bombay. Tanong, tabi ko, hindi magtulubo ang Bombay ngaging pang stocks nila sa budiga. Damo-damo sa mga Bombay nga sa budiga. Tino nila dahil nga mga Bombay ngaging pang tago. Kaya ginampangan gid sa mga negosyante ang mga Pilipino. Kaya tiway masimay may ang gobyerno kaya sala sa monitoring isang presyo. Masiling lang ya ang DTI siya nagamonitor manggamit amo na ning presyo subong ho. Ang amon nga suggested retail price amo ni tani ho. Tigaling kay suggested malang ni. Kung hindi sila magtuman man mahimog hapon. Amo na ka mahal subong mga kabiyanan sa sining Bombay. May mga nagkalasapuan ganito, kita nyo sa litrato nga sa Facebook. Kag sa aton nga pag napakita naton subong. Kita nyo ng litrato sang Bombay nga nagtulubo na sa inang inasudlan bla nga sako bla nga pula bla na. Nga sako nga ning bahol bla nga pag ubra sang sako mo nang ginasudlan sa mga Bombay mo. Amo man nang ginasudlan sa mga ahos. Naglulusot na yan, nagtulubo na yan bumbukim. Nagtulubo na yung Bombay. Sang sige ka tago. Ti sige taguan nyo pa na nga tagua. Truck nga Bombay, taguan nyo nga tagua. Okay lang na kung magtubo, kaya basi pwede pa man ay itanong mo na siya, matubo man siya, no? Pero paano na ang pag-unod niya kay may unod na siya kadaan, no? Kaya isa ko dyan pag-ibalo, ang Bombay, may liso na yan ginatanong mo. No? May liso na yan. Ginahunol mo na pagka dugay-dugay, magtubo na siya kada pwede na matransplant na. Isaylo mo na siya sa talamnan. Huwag pa na siya sang bulb. Bulb ning tawag siya nga unod mo. Di kung may bulb na kadaan nga nagtubo na itanong mo, paano naman? Madunot na iya nga bulb, tapos matubuan naman siya bago nga bulb. Ayo, sibuyas Bombay. Sang December, ginampangan kita. Sang last quarter of 2022, ginampangan kita sang presyo sang Bombay. Kag primero, igod kita sa 450 kilo. Igo katapusan, pag-abot sa Disyembre, nagyasubra sa 600 ang kilo. Doon na may plano pangimon sa 700. May iban nga nagpapanubo-nubo nagawas ang presyo, pero may arang nga nagtago pag Japon sa mga Bombay, kay palabuton gid 700 ang kilo. Imagine nyo na banwa kung natagpila na ang kilo sa pamakal sa mga mangunguma sa una. Do parimambla sa bugas, barato ang bakal sang bugas, sang humay, mahal ang baligya sang bugas. Kalamay amuman, barato ang pangbaligya sang per kilo sang kalamay sa mga sugarcane na planters. Paglabot na sa sugar traders, pero tinakamahal ang presyo sang kalamay. Subong tagpila bumbo salde ang kilo sang kalamay sang nagbakal kas nagligad. 95. 95 pesos ang kilo. Amo ni ang mga pagmahal. Ang Bombay, ang bugas, ang kalamay, masyado kamahal. Kag makibot pagid ka mo banwa sa mga nagakaon sang balot. Nagakaon sang balot.
Sa nagligad lang nga tuig bumbuki mga balot pagbakal ta. 27, nag-25, nag-26, nag-27. Sang uli, 28 ang bilog sang balot. Aksang sa lang mga 2 days ago, nagbakal ko sang balot dito sa may Mansilingan. Kabalo ka kung pila ang bilog sang balot? 35. Oh, 35. Imagine nyo na, 5 nagmanggarano, nasubong ang tao, kag nag-improbar gurong aton ekonomiya eh. Kay daw maka-afford na kita sang perti ka mahal nga balaklo, no? Daw ginabaligyan kita sa tanan-tanan lang, perti ka mahal. Guro pa minsaron sa mga negosyante sang pumuluyo sang Pilipinas, damo kwarta ay. Nga makasarang magbakal sang balot nga tag 35 pesos ang bilog. Ay perti. Basi makibot pagigita pagka tungtong ni sa second quarter sang 2023, basi mausdang na lang kita. Sa sining wala tupong kag wala sang untat nga pag sinakaay sang presyo sa mga balaklon. Tiyan mo gining ginasiling nga ti asinso na kita no? Kay nagtalaas na tanan ang mga balaklon. This time mga kaibigan, kung ano ito report sa patrol, upos kay Bombo Carla May, Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Erlin, Bombo Dan, nagdahangat sa 200,000 o kung 200 billion no ang balor sa suspected shabu nga kung na-recover sa aton sini nga mga kapulisan sa tuig sa 2022 Bombo Dan kumpara sa 2021 Bombo Dan. So may yara sa na-record ang Negros Occidental. So may rin sila nga gimpatigan nga by bus operations 681 kag ang BCPO 509 Bombo Dan, no? Kag ang ila sini nga na arrest sa Negros Occidental may yara sang 842 kag may yara sang nakompeskar nga marijuana nga nagabugat 7 million grams Bombo Dan. Kag sa shabu nakakompiskar ini sila more or less more than 9.5 million Bombo Dan, no? Kag nagabalor ini 65 million Bombo Dan. So masubra sa 65 million ang nakompiskar sa katapos sa Negros Occidental Police Provincial Office sa 2022 Bombo Dan, sorry. And then sa BCPO, so mo to no, nag-conduct ini sila 509 ka mga operations kag may naaresto ini sila 599 Bombo Dan kag nakakumpiskar ini sila sa 783 million o 783,000 nga kabugaton sa marijuana, pero sa shabu Bombo Dan 14 million, no ang nakumpiskar sang katapos ang BCPO kag ini ang balor sang suspected shabu o kung sang shabu nga nakumpiskar nagdangat sa masobra sa 95 million Bombo Dan. So kung lantawon sa bilog ng Western Visayas ang BCPO amo ang nakakumpiskar sang pinakadamo kog pinakadako nga balor sang shabu Bombo Dan. So sa ila sini nga operations sa Western Visayas nagkandak ini sila total 1,627. Naka-aresto ini sila sang 2001, nakakuha ini sila sang marijuana 11 million grams Bombo Dan, sa shabu 37 million kag nagdangat ini sa 200 million Bombo Dan. So masubra pagid sa 200 million ang nakumpiskar sa aton sini nga mga kapulisan compare sa 2021 Bombo Dan nga naka-arrest na mayara ini sila sang gimpatigayon nga operations 1,551, ang ila sini nga na aresto 1,957, kag ang kuha nila nga shabu Bombo Dan nagabuka 12,000, and then ang marijuana 2,000 Bombo Dan. So ang total sang balor sang shabu o kung sang illegal nga droga na kumpiskar nagdangat sa 90 million Bombo Dan. So kada kugid sang diferensya nga nakumpiskar sa aton sini nga mga kapulisan year 2022 Bombo Dan. Kag kung lang taon man, BCPO man ang may pinakadamo nga nakumpiskar nga illegal nga droga Bombo Dan. So suno kay Police Major Mary Grace Buryo, so amo ni ang resulta sa nagapatigayon nga mga operations sa aton sini nga mga kapulisan sa sulod sa Western Visayas sa Bombo Dan. So Bombo Dan, Carla,
Tubot si ganun nga nagapakita manining daw naga-double time ang ilang operation subong. Oo. Yes, Bombodan, no? Makita man naton nga ang operation last year sa aton sini nga mga kapulisan na gadublegid Bombodan, no? For example, sa isa ka station may ginpatigayon nga by bus operation, then sa iban naman nga station may ara man Bombodan. So sa isa ka adlaw kung kaisa may naga-operate pulo ka mga operations, so mas masubra pagidira Bombodan. Okay. Yes, Bombodan, pamatian bala nato na pahayagi kan kay Police Major Mary Grace Burio. So kung tanawon nato ng ating data from January 1, 2022 up to December 31, 2022, no? May ara kita tanan nga total sa. So kung tanawon nato ng ating data from January 1, 2022 up to December 31, 2022, no? May ara kita tanan nga total sa. Okay, Bombo Carlado, utod ang kwanaton. Bombodan? Aha. Yes, Bombodan. So muna ang total nagdangad sa 200 million ang nakumpiskar nga shabu sa aton sini nga mga kapulisan. So thankful man kay tungod nga ang aton sini nga mga kapulisan na Bombodan dedikado man ini sila sa pagtapna sa illegal nga droga sa Negros Occidental kag bilog man nga Western Visayas, Bombodan. Amo gani, ti kun butsilingon kun bakas lang aton nga mga otoridad. Ini asabahin na niya sa nga PNP, way panilabot ya na confiscate sa nga PDEA. Bombodan na may ara pagid no. Balidog tingob na lang ini Bombodan, pero check yes, pero check karon pagid naton ang sa area sa ang PDEA Bombodan kay timiara ini sila ya sa nga separate pagid yang mga data sa Bombodan. Pero ang na-record sa may area sa Cadiz, sa may Porto Bala Bombodan daw 5 ka kilo sa madumduman naton. Na-record man ini sa katapos ang kapulisan naton Bombodan. Ati siguro basigin nga consolidate na rin no nga yes. Record no, sa nga PNP ang operation sa nga PDEA. Nagapakita Bombo Carla nga kung tuduron ang operation magadako ang confiscation. Kung magadako ang confiscation, maganinit ang supply. Kung magadamo ang magkaladakpan, magadutay ang manugbaligya. Ang ako niyang suggestion sa subong, dapat dakpon gidya sa ang user. Kaya kung wala sang user, wala gidya sang pusher. Yes, sakto gid na Bombodan ti kung kaisa nga mga gakaladakpan nga mga pusher, user man ini sila Bombodan pero hindi pa gid matapos-tapos kay tungod nga madamo pa gid sang user sang illegal nga droga Bombodan. So mo maning aton sini nga pag-check karon sa katapos sang PDEA sa mga barangays ni bala Bombodan kung pila na ka mga barangays sa kada LGU ang akong drug cleared na Bombodan kay may ili sila yung cleansing man no sa kada barangay ginapatigayunan sa seminar ang mga drug pushers o kung mga drug personalities Bombodan, and then pagkatapos sila dapat negative ini sila sa ila sila nga mga drug test kag may mga livelihood man ini nga ginahatag ang PDEA Bombodan kaupod man sa LGU Bombodan. Okay, sige. Yes, Bombodan, may nag-report gikan sa patrol ni Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Carla May Defensor. 33 minutos na nakaligad sa tagnang alas 4. Sa aton nga pagbalik, mangingkaw po na naton si Mr. John Chong sa Task Force Kasanag. Pagkaligid lamang sa nga pila ka importante nga mga panumdom. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iba. Diri sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition na 38 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 4. This time kabiyanan upod na naton sa piyang linya si Mr. John Chong sa nga Task Force Kasanag. Sir, mayong hapon. Sure, good afternoon, sir, no? Good afternoon sa imo kay katanang listeners ng Bumbo Radio. Sir, na information na bato na namon diri ang Regional Director Sandar daw nagyaging patawag sa Central Office kag may dogin kwan siya do na kwan gid do na tawag sini do na laygayan gid may kantaran sining mga delay sa mga dapat pag-atag na sang kluwa sa mga farmer beneficiaries sa Negros, sir. Yes, sir, exactly, sir, no, sang last Thursday, January 5, I think, no. There is a Central Office kinpatawag ni ni Attorney Iforong, no, ang Chief of Staff ni Secretary Estrella sa Central Office.
si Director Enciso, no, sa Regional Director sa Region 6, Dar, because of our complaint, no, regarding sa mga delayed, sa mga inconsistent, no, pag sa mga ginatawag bala Sir Daniel nga mga kaduda-duda, no, nga mga action or mga activities ng DAR officials, no, sa mga Maro, no, kag sa mga ibanta nga mga officers ng DAR Region 6 Sir Daniel, nga natubang namon diri mismo kag patawag sa Central Office, natubang namon diri mismo sa DAR Central Office kag dito ginpamatia, no, ang amon side kag ginambala, no, tagaan abisang warning, no, ang direktor sang Region 6 nga si Attorney Sheila Enciso nga obrahon ang nagakadapat kag tumanon kung ano ang ginahambal sa kasubuan, no, especially sa mga arts beneficiary, no, nga kung may dapat i-install na, no? Kung dapat ng instructions, sundo na. So, nakita ko dito nga daw medyo damo sang rason si Attorney Enciso, pero daw may may ginatawag na I don't know, no, para sa ako, no, for me. Daw medyo nakita ko daw may ginatago, no, gaduda-duda, no. So by the actual actual nga paghambal sa iya sa Central Office kasi na next week ang amon nga mga ginayamo or mga gina-complaint, no, tagaan gid sang report sang DAR Region 6. So hopefully by next week, no, ako gapati nga obrahon gid ni Attorney Enciso, no, ang tanan nga complaint sang task force kasanag against sa mga DAR officials dira sa Region 6 o dira, especially dira sa Negros Occidental, Sir Daniel. Subali, ano man ang rason ni Atty. Enciso sang hambalan sabi dito sa Central Office? In fact, kung dira, nag-post ko sa social media, no, kadamo siya sang rason. Daw hindi mabusan sang rason si Atty. Enciso, no? So, ako gapati nga ang ginatawag bala Sir Daniel nga alibay, no? Ito siyempre, in fairness siya, bugada siya. Hindi mga ginasite niya na mga reasons na amo na kuno ang isa ka rason nga nagpa-delayed. No? According sa iya, no? May mga ginasite nga mga mga rason na amo nang nag-delayed sa pag-implement sa mga order. Pero ako wala gapati sa mga rason kay in fairness tanan, especially sa mga beneficiary, ang CLOA ara na sa ila, no? May CLOA na. Ang problema, gyapon nga ginabalik-balik ang CLOA ara sa mga ALS beneficiary, pero hindi silang nasa position. No? Ang landowner gyapon na nasa position, kag may damo ako kaduda-duda lang ni Sir Daniel, way ko gambal nga mo gini, no? Nga ang mga DAR officials sa Negros Occidental nag-upod sa mga landowner. Instead ng buligan nila, ang aton mga DAR beneficiary, ang ginabuligan nila, amo ang mga landowner, no? So, I doubt sa mga DAR official nga sa Negros Occidental. Ang akong request, Sir Daniel, ako niya request, na kung ako pamangkuton, ang tanan nga mga DAR official sa Negros Occidental, pwera sa Mayo, dapat i-reassign, no? I-transfer sa ibang nga lugar o i-transfer sa Mindanao, kung sa din nga lugar nga parang malimpiwan na ng DAR official sa Negros Occidental because I doubt na ang mga DAR official, hindi man tanan, may mga punay banks or ginatawag na relationship with the landowner, Sir Daniel. Kay kadamo sa mga kaso diri nga ara na ang RP title na gani ang duta mo. Daw nadumduman ko to gani sa may controversial to balang sa dito sa norte, ang Victoria's Wheeling Company, di ba? Daw may mga kaso man tong ang duta nga dapat ayatag na sa mga beneficiary kag dapat na panghiwa-hiwa na ni kang mapangatag na ang CLOA. Wala pa mapangatag kay ang duta nga na-transfer na sa RP title do nagabalik naman liwat sa owner kag ang duta nga agricultural na himo na iyang industrial.
Exactly ka, Sir Daniel, no? And by this time, Sir Daniel, ako gusto salamat din sa kay Secretary Estrella, no? Kagay ato ni Iporong sa Central Office. Naging pamatian ang amon nga mga complaint, no? Hopefully, matagaan na din man tani isang hustisya ang aton mga biktima nga mga beneficiary nga naipit sa mga ginatawag nila Sir Daniel nga term nila agalon may duta, no? Or mga landowner nga naga-control kag naga-monopolize sa mga kadutaan nga instead nga ihatag ini sa mga tao nga mga land lease, no? Gina-control gyapon sa mga landlord, no? Ni mga gamhanan sa Negros. Kag by this time, no, nga na-connect naton kag maistorya gid personal ang Central Office kay before ning mga opisyal sa Dar sa Central Office, medyo hindi ko man maintindihan, no, nga sometimes gapula puti man pero wala na sila subong, no. Natapos ng term ni PRRD kagway naman sila pero ining bag-o subong kapungko nakuha nga akong pagsalig na matagaan gid aksyon ang mga problema dira sa Region 6. Especially Negros Occidental, Sir Daniel, na by this time, no, aging patawag ang regional director to explain and hopefully by next week may report na siya regarding sa amon complaint. Hindi kami, Sir Daniel, rest assured sa pumuluyo sa Negros Occidental, especially sa DAR official, no, na hindi kami maguntat, kami sa task force na sana, hindi kami maguntat nga pangitaon ang hustisya para sa mga land beneficiary dira sa Negros Occidental, no? So, ari kami trisubong sa DAR, National Office ng DAR. Pabigay nun po namon, Sir Daniel, ang pag-follow-up siyang complaint namon, Sir Daniel. So, bali, ang ining pagpatawag di sa kay Attorney Inciso da sa Central Office, ang pinaka-main nga rason na tungod di sang complaint kagin padangat ninyo sa Central Office. Yes, sir, no. Kami, no, mismo ako, no, as task force sa national commander, no. Ako mismo ang nag-complaint against sa Gadar dira, no. Na nagawa-wonder ako siyang ka-delayed, kadamo alibay. Ang guwap na Sir Daniel daw bula, lagi na dribble-dribble lang ta. Kag ginatugan-tuganan, buwas karon buwas, no. Kag ang guwap sila daw ginainto kita, no, for term non-eulogy. So, ginainto kita nga wala tupa, no? Na ginapabalik-balik kita sa ila opisina na until now wala siyang final decision, no? Na bisan ara na ang do ginapakitaan rason. That's why we are here in Central Office to implement to us or implementation na sa dugay ng mga tinuig dekada na at least once and for all matagaan gidustisya ang mga DAR beneficiary na biktima ng mga natawag ko nga mga I don't know anong term sila yung mga pabaya or nagapula puti or nakita na to, no, nag-aapi, no, sa mga landowner. Instead nga ang land beneficiary ang ila proteksyonan, ang nagakabaliskad pa nga ma-anticipate ko o na-misinterpret ko, hopefully hindi lang to, nga daw nag-aakin pa sila sa landowner. Okay, first time hindi nga natabo nga daw sa pagdala mo sa sining issue sa bahin sa mga CARP beneficiaries kag ang issue sa bahin sa Department of Agrarian Reform da pila naman gani ka Agrarian Reform di secretary ang nag-aagi alin pa sa time sa time abi ni PRRD do kapila man ganito mag-ilis ang DAR secretary. Sa subong, sa bag-o ni nga nagpungko, daw anong imo nga pagtanaw sini, although nga nambal mo na kagina, nga daw may salig ka man, pero kung isa, daw ang mga katawhan daw nadulaan bisang pagsalig, kay ang mga nagapungko abi sa unang mga inadlaw, unang sinimana or binulan, daw ga hara-hara, na pagkaligad na sang pila na katuig daw, ang hara-hara, naghuyo-huyo na. Exactly ka, Sir Daniel, no? My God, kasi nagsiling ko may daw. Kay, I not, confirm na may daw, pero kita as part of our advocacy, sige yun niya, Sir Daniel, no? Hindi naman ipaguntatan, no? Kung sino man ang nagapungko, kung sino man ang presidente, no? Stand kami Japon sa amon advocacy nga pangitaan Japon namon ni sila sang
tinatawag na solusyon, no? Na hindi lang pwedeng ambalon pa nila muna. But I believe na by next week, makapapanaog na sang desisyon ang Central Office kag makareport na sang iyaman rason, written reason si Attorney Sila Enciso na nagatubang ni Samon in front of Attorney Iforong sang Central Office nga ginadipinsahan yaman ang regional office sang sang Region 6, no? Pero may mga steps pa kami sa Daniel ngayon kung hindi agad man ma-comply ang iya promisa by next week. May mga steps pa kami ngayon, no? Para makita natin kung ano ginang tinago sa mga taga-Darda sa Negros Occidental, no? Special mention ko ang Negros Occidental. May mga gina-request pa kami nga congressional inquiry against the Dar Negros Occidental, no? Anong tani, iagi tani sa eksakto nga proseso na para kung may ginatago, ginmanda sila, no, mabalaan tani sa future, no? Kaya nagsulat kami sa congressional, kay House Leader, no? Romualdez, na tagaan niya man time or congressional inquiry, ining mga Dar officers, especially sa Negros Occidental, na nakita namon nga may mga may mga lapses, no? Di mention diyan, you just imagine may klowa pero wala sa posisyon. Sa posisyon po wala klowa, no? Something na mo ko nakita ng mga irregularities in only way kung hindi maksuna next week makadto kami sa ginatawag na congressional inquiry. Di amo dapat siguro ngimuon kag ining sakay probisa bala ni Atty. Enciso. In the very first place, hindi ba pag patawag siya sa Central Office, kadamo man siya sa justification, kung damo siya justification, it seems nga wala siya nagabaton, may kapaltahan sila So nakita ko siya doon muna, no? Kay abogada, siyempre, kabalog magditinsa, no? So ako yan, napati kami, nobody is above the law, no? So ipurso man namon ang dokumento nga rin sa amon kamot, kag ang pagi sa legal nga proseso, no? May mga steps kami ngayon sa Daniel. After nagsultagana mo na isang chance na ma-explain niya, mapatuman niya kung anong instruction sa iya sang Central Office, no? Ako kapatid ko siyang kredibilidad ni Atty. Iforong, no? So, si Atty. Iforong, yan among ginabil, hindi siya si Atty. Enciso. Kung mag-delete si Atty. Enciso, Atty. Iforong gapon ito namon, no? Kaya we are direct to the Office of the Secretary. So, dako man yuro nga tampak tapat ni Secretary kung hindi iya pag-i-aksyonan ang iya promisa in front of Manila Media, no? Nga may media man sa Manila nga naga-covered during our meeting with the director ng DAR, no? Na si Atty. Enciso, no? So, ako kapati nga by this time, by next week, kulaton ta Sir Daniel, na kung hindi pag Islam mag-iyo, it's up to them, no? Ma-present na other steps para matagaan siya ang mga DAR beneficiary sa Negros Occidental. Kaya kung mag-iunin nila by next week, makasiling kita nga tiara malangali, pwede malangali, therefore, may lapsis ka mo sa regligan, nga ang sa regligan, hindi pwede. Dugay, anay subong kay gin sita na kamo sa Central Office, kadasig malangali. Yes, sir, no? Amo na nga akong ginalantaw. Pero ginalantaw ko, sir, nga mag-activate with ang tanan natin nga complaint, no? Mangin positive gid sila sa tanan kay daw kalaw ay man nga secretary ng order sa imo, no? Alter ego sang secretary, tapos iaari ka sa tubang namon, hindi mo pa pagsundon, it's up to you, no? Kung maghari pa sila sa secretary, it's up to them, no? Basta kiniya, as task force ka sa proceeds against illegality, against corruption, we will stand for our advocacy, no? We will continue to fight against the corruption in our especially the government. Sige. So, hulato nato na, nigtagaan nato na until next week. No? Ma-update naman ko dara after 1 week kung ano ang nahimo sang aton nga DAR Regional Director sa pag-expedite, sa pagpanagtag sa mga kadutaan, kag nabalang i-actual na gid nga ma-occupy na gid ang mga awardees kay amo nang silimo kagina may kluwa ara sa ilang kluwa
pero wala silang duta. Yes sir, no, hindi man gani, no, maas sa side si Attorney Ciso, sa part niya, maka-explain man sa iya nga side, no, siyang ginpatawag di sa national office mo, no. So, kung ano gi-explain niya di, tindugan niya, kag kung ano ang next step sa aton nga central office sundar, no. So, mo na ginaulat namon Sir Daniel, kag i-update kag ka Sir Daniel, para masundan natin because this is a public interest, Sir Daniel. Okay. Sige sir, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Thank you very much, Sir Daniel. Thank you again. Si Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Ato na, naging sita sa Central Office, ang DAR Regional Director, diri sa Western Visayas. Kay, di kadugay-dugay na niya ang mga panawagan, ang singgitan sa mga farmer beneficiaries, nga may mga, ang iba may mga kluwan na, may ganito case nga, na siyang kluwa tapos na lain naman ang nagposisyon, may nagposisyon nga lain siyang waya nakaposisyon tapos sa ulihi way na siya ginkansilar ng iya nga kluwa kay way siya nagaposisyon. Di paano siya magposisyon kay may pudiruso nga nagposisyon. May ara magani kaso man subong sa duta man sa may area sa Murcia nga samtang wala pang desisyon ang DAR kay kadugay-dugay magpapanawag sang resolusyon sa kaso. May mga nagatayad na ito kung nagkakapamasyar dito ka magsagad ka pressure sa mga mangunguma nga iarinduhan na lang nilang duta. Ang isa ganito nga gusto mag-arindo nga daw mapatay gid nga arinduhan na isa pa ka municipal mayor sa southern part sang Negros Occidental. Ti mayor kay mo ya, kay balo ka sa kasuguan, kay balo ka sang flights sang sining mga mangunguma, kay balo ka gid sa sining programa pang agraryo. Tapos imbis nga ikaw ya ang magabulig nga para nga maka-acquire sa duta, bulig mo ya nga madulaan gana mga mangunguma para nga imo na lang yarinduhan ng duta. Isakto bla na. 5 minutos banwa ang nabilin ka magadangat kita sa tagna nga alas 5. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. This time, kuha na ito na report ni Bombo Carla May Defensor. Sa pila ka mga reports may kantanan mga kabiyanan sa sining payag karon sang bag-ong brigade commander sang Tio 3rd Infantry Brigade nga sa diin intact man sining ila sining serbisyo sa bahin sa Armed Forces of the Philippines. By the way, kadamo sa mga report nga nagaginuwa nga sa kadungan sa sining resignation sang mga colonels na generals lakip na ang PNP chief mismo sa ila pagtinder sa courtesy resignation do may mga destabilization naman kuno nga matabo siguro ka temprano pa ni sa pag-dramatize ang ano naman nga sistema ni basi magkadugay-dugay makibot na lang kita ang nagapungko nga presidente sa pungsod Pilipinas basi dumar naman sa aton sa sulod sa 20 anyo sao. Hindi ayan, do kada mo sa mga kung ano-ano na lang nga mga nagatuluhaw nga mga issue, may mga kantanan sa mga destabilization kag iban pa. Gagi na panguyon wala man subong sa pamunuan sa Philippine National Police. 3 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 5. No, ko na tundugay-dugay ang report ni Bombo Carla May Defensor. Or ni Bombo Gracelyn Lubaton, no, Gracelyn Lubaton. Sino to hambal ko na si Bombo Carla? Report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Mga kabiyanan may kainta na sinipayag ni Colonel Samson sa Tio 3rd Infantry Brigade kagang ining update na lang dayon sa sining isa ka 5 ka tuig nga bata nga babayi nga naigo sa bala. Do may paglalisay nga natabo tapos ang isa tong suspect do may armas lutang nagpanglutang imbes nga ang lutangon ang maigo ang naigo yang 5 ka tuig nga bata sang target nga lutangon. May lang gini kay mapuruhan pero 5 ka tuig lang bata nagtagring to sa iyang kilid sang guya kag naglusot sa lunggan ang bala. Sa piyak linya ko na itong report Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Okay, 2 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 5.
Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Reports Sunday edition. Sa piyang linya, Bombo Gracelyn Lobaton. Please come in. Yes, Bombo Dan. So live kita subong diri sa may public plaza syudad sang Bacolod, no. Ang aton sini nga tempo ang langit ini magid siling color gray gid, no. Pero do ka ano lang, wala kita makita nga clear sky, kumbaga. No? Pero layo man siguro sa pag-ulan. Kay hindi magid siya tama ka kalom. So nakita ta? Yes, makulimlim lang. So makita ta diri aton mga kauturan bago-lang natapos ang Santos nga misa. Bombo Gracelyn. Yes. Kung sa weather report pa, magulugal umon tubtub sa magalumon. Oo, magulugal umon tubtub sa magalumon. Sige mga ang magulugal umon mangud sa magalumon. Oo. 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 Kaya sa hasta lang siya subong sa magulugal umon. Yes. Okay. Sakto na. So, bago lang natapos ang misa, kadamo sa mga nagkapadulong dito sa may isa ka mall, Bambodan, para magpalipas oras upod ila sa mga pamilya. While ang aton sining traffic, hindi magid siya tama, gid ka heavy, but normal lang kung amo ni oras sa adlaw sang Domingo. Kag makita ta ang mga jeep, no? Hindi man dutay ang unod, kag hindi man puno. So, bali, ang tawo, wala pa naghalin sa ilalalagawan. No, karon, tama lang ang timpla ba? Yes. Tama lang tanan ang timpla. No. So, makita ta mga tawo ara pagid sa downtown area kag diri sa public plaza. Karon pa ni magutok ang mga jeep ta, no? Mapa-modern man o mapa-traditional na klase sang jeep. So, Pamudan, medyo naghuyop na ang hangin, but wala pa man gataliti. So, ang aton sining balita, ang aton sining 303rd Infantry Brigade Commander nga si Colonel Michael Samson ang naghatag sang iya sining statement regarding sa bag-ong Chief of Staff, no, ang returning Chief of Staff matapos pala ang kahigayonan nga ginhatag sa 1935 nga tuig Wambodan. Amo naman ni, no, para surprise move from presidenta nga nag-appoint siya sang manug-retire na or ang iya gin-appoint is nagbalik, no, sa pwesto. So ini ang nagapakita lang nga madamo sang sorpresa ang aton sining presidente sa sining tuig. So ang aton sining bag-o, no, nga Chief of Staff sa aton sining Philippine Army amo si General Andres Castor Centino, no? So ginbuslan niya ni si Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro. So ang last ning nga pagka Chief of Staff ni General Castor Centino sang November 2021 until August 8, 2022. So after nga makatapos siya sa sining pagtinir, no, sa malawig nga tinion, amo na ang pag-appoint kay Lieutenant General Bacaro kag pila lang kabulan gin-islan kag ginbalik, no, returning Chief of Staff nga si General Centino. So iya sini nga sa iya nga statement nagtatakid ang tawag nga unity kag gintagaan man sang stressed, no, or ang pagambal ra sa aton sang aton sini nga Brigadier General nga ang mga kasundaluhan naga-unite naman nga daan, but more pang unity dapat ang kinahanglan sa aton sining mga kasundaluhan kay subong daan mawadan kung nagasunod kita sa balita sa PNP daan, no, may ara man sa mga issue, so hindi malayo nga matabo man ina sa AFP. So subong kung maayo sining aton nga standing sa AFP Bamodan, di kinahanglan ma-sustain ini kay may mga misinformations nga nagagwa or mga speculations. So kinahanglan nga ang mga sundalo intact bala sa tawag nga pagserbisyo sa mga kauturan ta or sa aton tanan, kag hindi magpalupig kumbaga sa Tagalog pa sa mga issue, just like ang nakatabo sa PNP nga may ara sa tawag nga courtesy resignation. So sa modernization naman sa aton sining mga kasundaluhan nga napatigayon sa gahapon kay in 2028 iga practice na ni bali ang iya sa US military program sundon ta na di
no, sa pungsod Pilipinas. So subong diri sa Negros Occidental kay pangangusta ko man ato sa nga status ang anibersaryo sa CPP-NPA ika 54 na. So sa sini nga 54 nga tuig diri sa aton nga sakupan sang 303rd Infantry Brigade ang hamba sa ni Colonel Michael Samson na regain, no? Ang aton sini nga mga kauturan na mo man nag-surrender sa encounter nga natabo. Madamo man nga mga high-ranking officials ang na pataybe o kung na-neutralize ining pila ka mga grupo. So wala gakakampante ang aton sini nga mga kasundaluhan diri, no? Apesar pa kumbodan nga madamo sang pagbag-o kag bag-o ang ila sini nga chief of staff kay kalabanan daan kung bag-o bomodan may ara din tendency nga nagakaluya bala, no, kay sa ano man sa nabuslan bi ang pinakabakod, no, pero well intact hindi na, no, intact sa gihapon kag diri sa aton may mga na-surrender or I mean nadakpan sang kagapon lang adlaw or ligad adlaw tatlo ka mga high-ranking NPAs, no, so ang mga tawo padayon sa gihapon nga ginaubayan, no, sa ato sining mga kasundaluhan nga hindi magupod, especially mga kabataan sa mga nagapang-recruit bala bomodan kay subong mga remnants na malang ni sila dutay na malang. So ang inakahadlokan sa ato sining mga kasundaluhan base bala mag-recruit naman sa mga bago kati nagadutay ang aton sini or ang mga leftist. So bomodan si Bumbo Gracelyn. Medyo mabulubundayan gid subong ang aton nga mga kuturan sa kabukiran kay ti sa pagkamatay nga daan sang ilang founding chairman daw nag-destabilize sila daw na medyo daw nag-luya-luya man gawa. Oo, nabatian mo ang mga balita nga may sunog pamudan sang truck bala dito sa norte nga bahin sang Negros Occidental, especially sa Tugoso or sa Calatrava man. Amo na mga pamaagi naman nila para nga makabawi sila kay napianggit sila. Ara pa sila? Oo, kuno abi ara pa sila. Mangsindak sila or manghadlok sa mga kauturan ta. Syempre, aton sini nga mga kasundalan, mga piladi ka mga battalions nga nasakupan sang 303rd nagabantay man kag naga-monitor, no? Hasta nga madakpan ni sila kay ti kahalalukan man na nga ikaw mismo daraga nga obra dara or gapanag-iya sa mga kakampuhan sa mga truck dara or ano pa nga mga bagay bala nga pwede masunog abi or maintrahan sa aton sa nga mga NPAs, no? Kadelikado gid but ti mera maisog kung maisog ka balikan ka posible di gani untatan ka. So ang sa Tuboso to isa man lang to katag-iya, may naligad may ara sa truck pila man kabilog 2 or 3 tapos nasunod naman ang 3 ya ka mga truck nga ginsunog man bobodan. So makipag-angot gid sa aton sa mga kasundaluhan nga isang maisog bala kung magkahadlo ka napadayon na sila. So bago aton nga chief of staff kag ang salambal ko ang iya gid nga gina-stress diri ang unity sang iya sining mga nasakupan. Mamudan, matian tabla si Colonel Michael Samson sang 303rd Infantry Brigade. As the returning chief of staff, di ba? He was replaced by last year by General Bacano, tapos subong naman return to his post because of the nature siguro that would be foreseen na magkaroon ng mga certain speculations or controversy. That's why he calls for unity at maging kampante, and he assures na that everything is will be doing fine with the AFP. Yun lang naman siguro ang but ever since naman we are stable and united as an armed forces. So, sir, as bago naman ang aton sining chief of staff diri sa Negros Occidental as sakupan sa 303rd Infantry Brigade, anong imo sining statement? The 303rd Brigade will continue with its current operations with its mandated mission to solve the insurgency problem here in Negros. Our new leadership
The AFP is a strong organization, very stable, institutionalized ang mga mechanism as well as policies. So, a change of leadership does not much affect, but kung ano man yung reason while there was a change of command of the chief of staff is the prerogative of the president, and we are not in privy to really know kung anong reason, but we shall abide by the chain of command always, and I don't see any problem. Ang hambal ko nga, stable naman ang aton armed forces, and we just do our thing and mandate here in our province. Oo. Sir, kay natapos na ang so ika-54th na ninmo sa CTP-NPA nga anniversary. Oo, kag diri sa aton medyo madamo kita sang naabyan ng mga encounter, which is sa part ninyo meron man nga syempre do may pangasubo man kag ang success man sang bilog na sa 03rd Brigade ang gina-highlight naman, no. So ano sir, di inatanayon kay compare to sa ibang nga lugar, dutay na lang gid man ila, naman yung ibang nga lugar nga damo diri sa aton, ano na ta ang status ta? We are really gaining grounds as compared sa una nga mga numbers as well as mga influence na mga areas. In fact, we can describe it their fronts na ari diri sa Negros as weekend. Weekend meaning we have neutralized key personalities in their leadership. Many have surrendered. Yeah. But hindi tayo magkumpiyansa because ang ilang pamaagi, pag hindi mo sila masyadong gina-monitor o pursue, they have the tendency to forcibly recruit other mga mga pumuluyo, forcibly or maybe through some deception, makaka-recruit sila. Sige sila sang sa libot-libot kapamahog para magupod sa ilang mga iba naton nga mga mamumugon, mga pupuluyo, and ga-promise sila as revealed by some former rebels, ga-promise sila sa mga monetary rewards or consideration, mga paghatag sa duta nga gaka-deceive ang aton pumuluyo. So hindi naton pagpabayaan. Actually, this is also the reason na siguro sa iban nga historically pabayan tayo sa kalugar, they have the tendency to recover and expand. That's why ang kinahanglan gid nga sige-sige ang aton operation. Pero until gid up to the matapos na gid or maubos na gid ang armado, not necessarily nga they would be killed or harmed. Ang aton gani nga panawagan tani matapos by their voluntary pagbalik sa sabak sang aton gobyerno. Sir, hindi man lang paglaot or pag-enkwentro ang sa mga kasundaluhan pagka-encounter sa mga rebelde ang nakabisihan ta, kundi meron ka mga rehabilitation sa mga program, no, just like abi ang pagbutang sang dalan, no, ang pagsimento sang dalan. Kamusta na yung mga projects to, sir, sa bilog nga nasakupan sa 303rd? Yes, through the NTF-ELCAC, diba, Executive Order number 70, it is a whole of nation approach, meaning not only the government, but including the private sector. Involved rin ang different agencies, actually ang kapamuno sinis, DILG, kung diin together with local government para mag-identify sa mga projects through the barangay development plan. Ginatagaan sang pondo, mga farm to market road and certain projects na identify naton nga sa mga areas nga may mga issues na gina-exploit ang aton nga mga utod sa hublag in terms of basic services, infrastructures, and others projects.
kinahanglan amo na ang gina-provide. Pero kitaya sa kami sa military pag sige sila gani gamit sang violent and terrorism, pagpahadlok kag pangilkil or pagpatay sa aton mga sa pagdisturbo sang peace and order sa aton mga komunidad, your army as well as your PNP will really be responding through military action. So extreme tani ning response, no? Ang gusto gin nato niya a peaceful settlement. Yes. But sometimes if they use arms or armed struggle in pursuit of the objective, we have no choice but to respond through military action also. But still, we are really optimistic na ma-solve through a peaceful means para ma-preserve naton ang mga kinabuhi ng aton nga mga pumuluyo nga na-deceive lang din nga masapiyak na hublag. So let me assure our listeners or ang mga pumuluyo naton, the Armed Forces of the Philippines is in a stable condition. Don't be persuaded or misinformed by the circulation of some mga fake information regarding mga destabilization information na gina-circulate. There are some because of what happened to our PNP, yung latest issues sa PNP and the latest change of leadership sa our forces. Rest assured that our leadership is on top of the situation. Our chain of command is intact. And kami naman diri sa Negros, your army will be focusing on solving insurgency as mandated by law. So focus gid kami sa amon nga trabaho, and we are not distracted by some misinformation, Grace. Bombo Grace. Bombo Dan. Okay, ang si General Centino, ikadwa niya, grabe no, first time niya nga kadwa magpungko mo. Bombo Dan, first time pagkatapos ang 1935 pala nga amuman nga move no ang hinhimo sa anay presidente. So bali first time ni subong. Oo, second time tani but mag-ulang gid no. So ako yung first time ko na batian. First time ko na batian niya pamudan. Pero ikaduha na. Ay na dumduman ko na kay adto na ko tugali sa 1935, di ba 98 years old na ko. Oo. Ay hala. Congrats. Amo man to sang una. Oo. Si Subong amo man niyo, bali ginbuslan na ni siya mo. Di ba? Ginbuslan ni siya sa tung August 2022. Yes, exactly, Bombo Dan. Subong ginbalik naman siya bilang AFP Chief of Staff. Yes, bali 57 or ika-57 to sa. So nabulo si Sir Bacaro or Lieutenant General Bacaro 58 and then ka-59 Subong. Siya naman. No, bali Bombo Dan. Kabalo ka kung pila pa lang ng edad ni Sintina? Yes, Bombo Dan. He is turning... Sintino? Yes, so although ma-55 na siya sa February, and then... Ma-56 guro kay 1967 siya mo? 56, no? Amo na siya ang retirement kid. Pero according naman sa Republic Act 11709, an act extending professionalism, malababadan, or pag-extend sang term sang isa ka high-ranking officer sa Philippine Army. Unlike sa PNP, amo lang sa gihapon. So may pa siya, may chance siya. Or siya ginigurong pinakauna nga mapungko bala nga ma-retire na tani pero maka-extend pa. Extend pa kay may extension mo kay pagidman kalang-alang magsiling kabi nga 55 ma-retire na dayon. Oo, gani. Gina-point ka da. So, ma-retire ka malang gali pagka-February, Bombo Dan. So, kalang-alang man, may extension. Kaya isa pa daw, mayo man ang performance ni Centino. February, manggali ni siya. 1967. Yes, magklasmetanay lang man sila ni Lieutenant General Bacaro, Bombo Dan. So, mayo man ang performance ni Sir Bacaro. But we don't know kung anong rason sa presidente kung nga nag-desisyon sa nga i-appoint ini si General Centino as the new Chief of Staff sa Philippine Army. Okay, sige. Yes, Bombo Dan.
sa aton nga police report, isa ka 5 ka tuig nga bata babayi pilason. Tapos nga maigo ni siya sang 38 caliber revolver, no, sang iya sa nga tiyo. Kay una gid sila bumudan ang pag-investigate sa ato sa mga prosedura sa Banwa sang Binalbagan, spesyalmente natabo ini sa sitio na Bilog, barangay Amuntay, nga ining bata ni duradalahig lang man bala. No, kay ang sospetsado kag ang amay ka bata magpakaisa. No, ining si Ariel Mechabe, nag-edad sa 35 anyos, kag residente sa sitio na Bilog, do barangay Amuntay, ang nagsulod sa balay sang biktima, bomodan, kag tiroya, no, ining biktima, pero ang tatay sang bata, pero wala na igo, ang naigo iya ang bata, o bomodan, sa guya, no, sa tuo nga bahin sang guya sang bata, naigo, kag naglapos ini sa lunggan, may lang kay the place lang bumudan. So stable lang condition subong sa lunggan igo gid. Bata. Yes, naigo, pero hindi gid tama ka dako, no, ang iya sining pilas, no. So stable na siya subong, kag ang suspect nga si Ariel Chave ang at large bumudan. So ang iya sining nga pakaisa mo si Jomel Mechabe, no, ang amay ka bata ang 5 ka tuig nga pakisahay man ang gali. Yes, pakisaan sila kabi mo kanong ginawayan nila or ang rason ko nga nagsulod ining sospetsado sa balay sang iya pakaisa. Tungod sa minarites. Oy. Oo. Di ba puro man mga lalaki, may mga lalaki magaling nga marites? Ay bumudan sa pagkabalo ko. Sobra pa ba lang ang lalaki? Sobra pa ng lalaki magbarites. Ang magaling. Oo. Yes. Naman si Bumbo Kim eh. Gapangilay man siya. Oo. Pero kay mga babae kami lang pero may matalupangdan, kamuya wala. Kay ang inyo pagkamarites ya, na tago, kumbaga. Pero kung matakan ka mo or maakig ka mo, grabe gali, makatiro ka gid. Ang impito mo na, ng armas. Oo. Oo. Muna gani nga sa mga lalaki haga na ganon ang pagmarites, kay budlay kung magminarites ang mga lalaki kay mang niro gidya. Yes, bumbudan. Among ginang halalungan, no? Sang mga lalaki, nagamarites manggali or magaminarites. Kay ang istorya sa ang si Jomel ni, no, nga pakaisa bala sang sospetsado, nagapalaptas ako ng istorya kuno ha nga kita mo istorya ta minarites do gamatamat din saka ang views okay yan tanong tubig ko na to. Ginay. Tama ba dan? Legit lang tayo kay idiot. No? So, pumudan nagapangawat ni kunong suspect sa manok. Di na timingan nga ang suspetsado nakainom bala nga nabatian niya nga siya kuno. Siya nagapangawat manok. Oo, nagapangawat manok. Di nagtagring ang lunggan. Yes, nagtagring ang lunggan niya bumudan. Amo to wala na provocation or mga istorya-istorya. Nagdiretso sa balay sang iya sa pakaisa kagin tiro, no? So ang naigo galing iya pinablos. Mayo lang kay hindi patal. Kung na rimalaso ba o hindi mo na mabalik ang kabuhin sa tao, di din sa naglagyo sa dayon? Naglagyo sa dayon kay ginkuha bala sang pakaisa yang armas, pinakalagyo siya or nakapalagyo siya. Kumudan samtang ining iyay nablos gindala dra sa may bahin sang Isabela bala, no, sa ila sa nga health center or Isabela District Hospital no, for medical treatment, but mayo lang kay stable na ini ang 5 ka tuig nga bata nga babae. So bumudan pamatian ta bala ang hepe sa Milbagan Municipal Police Station, si Police Major LND Ribosquillo. Okay, sige abi, pamatian tabi. Daw hindi magkuan si Ribosquillo. Oo. Doon lang ang tingog ni Ribosquillo, Bumbo Grace. Pabodan. Sige, pamatian ta lang sa pila ka mga public affairs sa Bumbo Radio Bacolod. Sige, basta mo lang ang ato na nga panugyan na ilikawan na mga kutsukutso, mga paratun-laton istorya, hutik-hutik da, kag ikabudlay. May lang natani ko na hindi bala maimpito na tungdan, kag kung maimpito bigaron. At mo to na impito, may lang rin way mapuruhan tong 5 ka tuig nga bata ka babayi.
Yes, Bombodan. So, sa dason, no, magkahalonggid sa mga ginabuyan nga istorya. Mas marami Bombodan kung ang istorya nga buyan mo. Mayo nga balita. Ala ba lang may mayo to nga, ano ho, kuluwaon sa munisipyo. Nan, sinaya to na to, itong bonus ito tong. Oo, lain lang, kung hindi ka man makabaton. Ya, ito ng SRI, ito na. Hindi daw okay man nga balita. Pero kung may si Kwan na to, si Grace na to, grabe mo. Ano? Di ba? Di makatuga yasang hindi amo? Gani. So, dapat, ibantayan ta bala, hindi lang malabamudan ang atong asawa. Bantayan ta man, ang aton nga baba. Magsilingabi nga, si Bumbo Kimbo, nakadaog to sa sakwan, big time to sa smoke. Gani, bantayan ta sa. Sige. Yes, Bombodan. Happy Sunday sa imo sa atong mga kauturan. Live kita diri sa Public Plaza Syudad sa Bacolod din si Bombo Grace Luwaton, naga-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid, Bombo Grace Lynn Lubaton. 25 minutos sa kaligid sa tagnang alas 5. Dirisado na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition na lubos karon ginapanginwala sa pamunuan sa Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines nga may yara sa mga unusual movement gikan sa mga trupa sa pulisya ka militar. May kantanan kuno sa daw may ginaplano nga destabilization plot. Ara naman. May destabilization naman kuno. Pero hindi ni matuod ul istorya minarites naman eh. Okay, may ara kuno sang movement sang trupa sa bahin sa militar kag sa Philippine National Police. Sa interview mga kabiyan sa Bombo Radio kay PNP Public Information Officer Colonel Rodrigo Maranan, wala sang direktiba nga ginpagwa si PNP Chief General Rodolfo Azurin nga ginpasaka sa full alert status ang pambansang pulisya o kon Philippine National Police. May kantanan sa na-report nga kudita kasunod sang pagbiya sa pwesto sa isa ka opisyal sa Department of National Defense. Sa interview mga kabiyanan sa Bombo Radio kay Colonel Maranan, ginapayag sini nga yan ang giban sa full alert status ang PNP. Ini hindi bangod nga may ara sang kuno-kuno nga kudita o kung mga destabilization plot. Kundi nga nag-full alert status ang PNP bangod sa kapistahan sang itim na Nazareno. Black Nazarene. Amo na ang rason ko nga ang nag-full alert status ang PNP. Dito ya sa area sa Manila. Sugod abi ang aktibidad sang Black Nazarene sa tong Sabado kag magatapos ini buwas January 9. Ginatag sini nga ang mga nakita nga mga laragway sa mga tangke sang Special Action Force o kon SAF sa atubang sang PNP headquarters o kon PNP National Headquarters. Isa ini ka routinary ini. Kung sa diin nagapatigayon sila sang simulation exercise nga ang katuyuan sini mapasiguro ang preparasyon sa aton nga mga kapulisan anuman ang posible nga mga magkalanabo nga hindi naton mapaktan. Nga nablang preparado kag may baluan sang PNP din sila ano ang ilang himuon, din sila maagi, ano ang transportasyon nga gamiton. Do mo nga sistema na may simulation, no? Ang ginapatigayon simulation exercise para masiguro ang ilang preparedness. Sa bayan naman sa ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, yan naman gipayag nga yara sa heightened alert ang PNP dahil tungod man sa amo man iyang gipayag sa kapistahan sang itim na Nazareno. Sunod sa kay Colonel Jean Fajardo, siya nga payag siya, the PNP is on heightened alert due to Nazareno 2023. Not because of the alleged destabilization plot in the Armed Forces of the Philippines. Ginapatag man ni Fardo mga kabiyanan, mga kabumbo nga ang mga tangki no, sang SAF,
sang Special Action Force nga nakita sa sulod sang Camp Crami ang ginadeploy ini bilang parte sa ilang security preparation sa Nazareno 2023. Kay amo ni do nagkuan lang abi do nag-timing lang siya yang do may arasang movement tao. May arasang mga tangki digira nga na plastar sa National Headquarters sang Philippine National Police. Kag may ara man sang movement man sa bahin sang Armed Forces of the Philippines. So wala sang kamatuoran ining balita o kun ini nagagluwa nga minorities nga report nga may arasang plano nga destabilization plot or may arasang destabilization plot ang Armed Forces of the Philippines sa liderato karon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang amo man ni ang payag sang Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Jory Baclor nga may unusual movement ang mga tangki sa trupa sa Camp Aguinaldo. Siya way niya sang kilabtanan sa kung ano mga destabilization na plot. Ginpayag ni Baclor ang aktibidad lamang sa kagapon sa Camp Aguinaldo amo ang turnover ceremony kung sa din formal nga nag-assume sang bilang AFP Chief of Staff si General Andres Centino bulos sa kay Lieutenant General Bartolome Bacaro nga nagretiro na sa serbisyo. Kag suno mga kabiyanan sa PIO sa Armed Forces of the Philippines nga pagkatapos ng turnover ceremony, gilay naman nga nagpatigan sa command conference upod si Executive Secretary Lucas Bersamin. Suno kay Baclor, normal ang sitwasyon sa Camp Aguinaldo. Wala sa dapat nga kabalakan. Kay ini kadungan lang to sa pag-assume ni General Centino bilang 59th AFP Chief of Staff. Sa bahay naman sang spokesperson, sa bahay naman ni AFP spokesperson Colonel Midel Aguilar, ang sandatang lakas ng Pilipinas bilang professional organization, suportado ang nanging desisyon sang Commander-in-Chief ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga pag-appoint sini sa kay General Centino. Nga sunod sa kay Colonel Aguilar, igapadayon sang AFP ang ilang misyon para batuan, pakibatuan ang mga armadong mga armadong grupo, ining threat sa mga armadong grupo nga padayon nga nagasabwag sang kalakasan sa aton nga pungsod. Siling ni Colonel Aguilar, siya the AFP will continue in its mission to defeat all armed threat groups for the security and the safety of our people, for the defense of our territorial integrity and national sovereignty. Ang mga kabiyanan ang pagdula na sa siring pila ka mga panagupnop nga basi mayara sang kudita nga ginaplano. Wala sa mga destabilization plot, nga nagakuan subong nga daw ginaluto subong. 33 minutos sa kiligid sa tagna nga alas 5. Wala na kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Updanay kita karon dugay-dugay sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa,
ang pamilya karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Nina Lorilias, ang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon, kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Reverend Father Francis Perez, Kura Parukos ang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis ang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan. Si Father Francis Perez sa gihapon ang inyong kaupod kag abyan sa kahanginan sa aton gihapon nga programa ang pamilya karon. Kag siyempre kaupo naton Sister Ninia kag subong man ang tanan naton nga staff sa sining estasyon sa pagsugod sang aton liwat nga programa sa sining nga tuig bag-o nga tuig. Gani ang ako nahauna nga panamyaw sa inyo, mahidaiton nga bag-ong tuig sa inyo nga tanan, kag kabay pa nga ang Dios sa gihapon kaupod sang pag-ubay sa mahal nga Birhen Maria, mangin kaupod naton ilabi na gid sa aton nga pagpanglakaton sa sini nga panahon na sa diin hindi kita uncertain kung ano ang matabo sa sini nga tuig 2023 as itang sigibing also para sa sini nga tuig kag subong man pagpasalamat sa mga previous nga mga grasya nga aton nga nabaton ilabi na gid sa sining aton nga programa ang pamilya karon kag sa inyo tanan nga nagapamati diri maalwan nga mga suki kag subong man tagpadala sa inyo nga mga problema kag subong man inyo nga mga kasaysayan nga sa din aton gintagaan na sang jutay kag nakabulig man sa inyo, no? Sa liwat si Father Francis Perez ang inyo abyan sa kahanginan kag subong man ang inyo alagad. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Espesyal man nga pagpanamyaw ilabi na gid sa tanan nga mga matutom nga nagapamati kagaupod naton sa sini nga programa. Karon nga adlaw tagaan naton sang panahon kag atensyon ang sulat ni Isay na hanungod sa iya problema sa iya utod. Upod ka Isay aton ipangamuyo ang iya bug-os nga pamilya. Mangamuyo kita. O Dios nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Ginaampo namon sa imo ang palaligba ni Isay, kag ginapangayo man namon ang grasya sang pagbag-o sang iya utod. O Ginoo, tuburan sang himpit nga pagigugma, ipadala ang imo espiritu sa paghiusa sa matag pamilya. Kabay nga sa tion sang pagtilaw nga nagaabot sa mga pamilya, dugang panimo nga ibubo ang imo grasya. Paagi sini, maeksperiensyahan sang kada isa sa pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa huna-huna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bag-o nga kusog ang matag pamilya para ining mga pagtilaw sa kabuhi, mangin oportunidad sa pagtubo sa pagtuo, paglaom kag paghigugma. Initanan amon ginaampo pagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Isay sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Dear Padre, tawga lang ako sa ngalan nga Isay, nagapanuigon sang 50 anyo. May bana kag 3 ka anak nga pulos na high school. 4 kami ka mag-utod, Padre. Kag ako ang medyo pigado ang pagpangabuhi. Ang 2 ko kautod ato sa Manila, may pangabuhi na. Apang may maayo sila nga obra, gani masulhay ang ila pag ginawi. Kag kada bulan, ginahatagan nila sang allowance ang akon mga anak. Kag ginapaagi nila sa akon manghod nga lalaki. Apang kun ka isa, wala inisang manghod ko ginahatag sa mga bata. Agod mahang paninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Ma, siling ni Tito kag Tita. May ginpadala sila sa amon para sa Christmas party namon. Pero siling ni Tito Hill,
Wala ko no. Ay, ginhambalan mo siya nga nagchat si tito mo kag tita sa imo? Oo, mai. Galing, daw nagapangakig man to siya. Hambala siya nga nag-istorya na kamo ni tito mo kag tita. Oo, ma. Ma, wala gid kuno. Nawiya man ko maghambal si ilan ni tito kag tita. Kay base bala kon maakig si tito hilaw. Ay, pabahiin na lang da ah. Base kon awayon niya kita. O galing ma. Kinahanglan ginamon ato. Wala kami sa ipamakal sang amon kinahanglanon sa Christmas party. Ay, ate sige. Ako na lang maistorya sa iya. Tungod hindi ako gusto sang gamo, padre, ginpabayaan ko na lang ang manghod ko kung hindi niya mahatag ang alawan sa mga anak ko. Tugtog isa ka adlaw sina, gindenggi ang isa ko kabata. Gani ginsugo ko si Linlin nga bata ako, nga matchat kay tito niya kag tita, nga mangayo ako sang bulig. Nagpadala sila sang 6,000. Gani ginkadtuan ko ang manghod ko para kuhaon. Sa pagpadayon ko pagit. Uy, Nang? Ari ka man? Hil. Makuha ako sang padala ni Dino kag Hilda. Ay, wala ko pa makuha, Nang. May 2,000 ko diho. Ari ang anay, kay withdrawon ko lang to karon. Ati, sige Kuhaon ko lang di karon ha? Ibakal ko anay inis ang pagkaon ni Marco. Ati ho na nga. Balik ka lang karon. Utihil, nakuha mo ng kwarta? Ay, huonang. O, Aryo, aring 1,000. 1,000? Nga 1,000 lang, haw. 6,000 ang hambal nila. Ay, ti 3,000 man na ninang. Ti, ang 2,000 nahatag ko na kay ina sa imo. Ti 1,000 na lang nabilin 6,000 ang hambal nila, Hel. Bisan ipakita ko pa sa imong chat nila kay Linlin? Ay, 3,000 lang nang? Lalo nga pasubrahan mo pa imo, iya? Patabunon mo pa kuya, haw? Hel? Wala na ko maglalis, padre. Ginpabayan ko na lang ang kwarta sa manghod ko. Kag wala man ko manugid sa duha ko kautod, tungod hindi man ako gusto nga mag-ilinaway kami. Anong himuon ko, padre? Pabayaan ko na lang bala ang ginahimo permis ang manghod ko? Bisa nakahibalo ako nga sala ini. Laygay man ako, padre. Kag pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Isay. Subong nga adlaw aton nga ginpili ang 50 anyos nga babayi. Asawa si Isay, no? May 3 siya kabilog nga bata siling niya. Kag ang iya nga problema diri amo ang allowance sang iya nga mga estudyante, iya nga mga kabataan halin sa iya nga utod nga nagatrabaho sa Manila nga maayo-ayo ang iya nga pagsinrayo didto, may trabaho apang sila diri iya, no? Naga-eksperyensya sang kapigadhon. Natural, bisan sa diin damo gid man sang pigado sa aton nga palibot no? Pero ang problema nga ini, rampant ini katama kung matawag naton subong gani, iya nga ti ang tinaga nga ginausar pirmi ang graft and corruptions nga nagakatabo sa aton palibot, sa aton pungsod, kag subong man sa tanan nga community, kag sa mga tawo nga ginasaligan sa mga dalagko nga mga posisyon sa aton nga sosyedad. Suno sa kay Isay nga may allowance nga ginapadala ang imo nga uto dito sa Manila, apang hindi direkta sa imo kundi nga ginadirekta niya sa isa pa gid nimo kautod nga lalaki. Kag diri nagasugod ang problema, ilabi na gid subong nga na eksperyensya naton subong kag bag-o lang kita nag-eksperyensya sang Paskwa, ang anibersaryo sang pagkatao sang aton Ginoo.
Sa nahauna nga bahin sang imo nga sulat Isay kagina, ang nagproblema ang imo nga mga kabataan kay ti Christmas party. Nag-text ang tiyo dito sa Manila nga may ginpadala nga kwarta nga usaron nila sa ilang nga okasyon para sa Christmas party. Apang ginpanginiwala ini, no? Again, sa nasiling ko kagina ha, ini nga utod dito sa Manila, ginapaagi ang alawan sang iya hinablo sa isa man niya kautod nga lalaki. Dire. Kage amo ini nga bangod sang text message nga ini sa mga hinablos nga may kwarta nga usaron sa ilang nga Christmas party gin panginhiwala sang tiyo nga wala. Ti adjust karon kay may text. Ti akig, no? Akig ang tiyo. So, ti siling nimo Isay ginpabayaan ko na lang agud likaw sang gamo. Nga ang likaw sang gamo Isay haw. O, kay sa sina iya mismo iya imo na gintulirar Isay ang sayop nga ginahimo sang imo utod. Iti agud likaw sang gamo kag ti oy kamo sang mahimo para dire. Ti amo ina nga ang ikaduha nga instansya naman iya nga siling nimo dire ang isa mo ka bata gin na magsakit sang dingge. Ti natural subong nga panahon hindi la iya basta-basta iya nga may masakit ka magkadto ka sa ospital. Kadamo subong sang kaartihan sa ospital, daw ay naman COVID subong, pero may ara man gyapon kuno nga positive. Ambot, di ko kaintindi, no? Te, ang dingge nga kada tig-ulolan ka ang trangkaso, nga sang una na di aton ginaiya nahibaluan iya nga pag may trangkaso sa aton niya pamilya iya nagasiling dira nga hindi nang pamanaog dira ang trangkaso iya kung hindi maurot ang membro sang panimalay nga trangkasohon gid. Which is amo man ina nagakalatabo sang una, hindi ba? Tig-ulolan, kag iban pagid. Tapos tig-ulolan, may dinggi. Why, nagkaladula ina sila tanan sadto. So, realidad nga nagakatabo sa aton palibot kag pareho sini. Now, ginahambal ko ni sa imo iya Isay, kay problema gid iya kung magmasakit Ti amo na, sini mo iya dinggi. Ti kung nagpadala iyang imo iya nga auto dito iya sa Manila, sang support gihapon sa iya hinablos nga may dinggi dire, siling sa imo nga utod, ti may ari diri 2,000, no? Ti nibalaan mo sa Ismail. Ti siling mo Isay, ti gibalikon ko lang. Ti siling sang imo utod, nga ti 3,000. Bo, grabe man nga kating ba? Masakit na nga daan. Pagkatapos iya, hasta pa diri may dinayaay pa nga kabuhi na iya. Ti, ginkuha mo ng 2,000, pagkatapos ti, kay 3 mo lang kuno 1,000, ginatang ang additional nga 1,000, ti 3,000. Di na iya karon. Di na karon ang katunga sini. Ti kay mo man gina-insister nga amuhin na ang kwarta nga ginpadala. Ti ang sabat na imon sa imo may nga auto. Ti akig naman liwat. Ti patabonon mo ako. Isay, ang siling mo diri iya nga ti likaw gamo. Permi lang ikaw Isay likaw gamo. Ti ang siling ni wala ako magpanugid sa akon utod sa mga nagakatabo sa iya nga kwarta nga ginapadala diri sa amon. Kay agod nga likaw gamo na lang. Ti ang pangimo subong iya nga pamangkot ya Isay, pabayaan ko lang bala agod nga wala sing gamo. Isay may masakit na nga daan Masakit iya sang pagkadi iya sincero sang imo nga utod nga ini iya. Hindi na iya Abi singga na sugiri ang imo to iya nga utod sa Manila iya nga direktahan na lang Isay sugiri siya sang nagakatabo. Kag abi singga na tong imo utod sa Manila nga idirekta na lang sa imo kung may ipadalagid man siya sa mga hinablos niya sa imo Isay kay pigado kamo iya singga na siya nga idirekta na lang sa imo hindi pag ipaagi sa utod mo nga lalaki nga sa diin ginatsupi kamo. Surigid sa akon nga ginausar may mga magululotod bala nga pareho sini nga imbis nga magbuligay nagadinayaay pa kag hakugan pa swapang, sigurista, hindi masaligan, madaya, dalok-dalok, hakugan, damo pa ni nga mausar naton nga tinaga nga parehos ni kung may batasan sang isa ka tawo nga parehos ni. Nagapatigid ko iya sang tinaga bala nga ginausar, permit charity begins at home. Ang pagkamaluloy o nagasugod sa aton nga panimalay, ang pagkamahinatagon tanan-tanan nga parehos ni. Pero, sad to say, kung charity begins at home, corruption also begins at home. Amo man ani na katabo. Amo na siling na konfirme, bato-bato sa langit ang tamaan wag magalit.
Bisan sa mga proyekto naton diri sa Pilipinas, sa aton nga probinsya, sa mga syudad, mga tanan-tanan, di nagakaladto ang pundo sa mga kwarta nga inaapara dira, nga nagakaladula ina, nga ang project da pending ina perme, di nagakaladto dira, kay kung may budget gani, why man ginausar sang insakto, o tanawa bala sa daan ng administrasyon, maglagaw ka sa syudad, damo sang karsada nga damo buho, kay natapos ng administrasyon sa nagligad, naurot naman ang pundo, pagkatapos mahulat na lang sa dasyon naman liwat nga budget, nga mo naman na ang usaron, sa nagligad to kay naurot na nila nga suyop ang tanan-tanan. Amo gining utod mo isay. Way gid sang kinalis. Nga hindi iya, pagkatapos iya, ginadaya ka pa. Ginadaya ang iya nga mga hinablos. Di, totoo kung pamati ka man, nagapaabot ka balas ang insakto nga pagtahod sang imo nga mga hinablos sa imo, sang ginabuhat mo sa ila, nga ang kwarta para sa ila, imo iya ginasuyop, imo iya ginagasto, sa malipot yang istorya, klaro, ginakawat mo. So rigid, pero amo ginaya ang ginahimo mo subong, isa inakapurma sang pagpangawat. Pangawat nga nagabugtaw ang mata sang imo nga mga hinablos kag sang imo nga utod nga ila iloy. Hindi kaya makaluwas, hindi ka makabutig, kay ang utod ninyo dito sa Manila, iya nga maayo ang batasan, iya nagahatag kag may kantidad nga ginabutang sa text message nga amo ina ang iya nga padala para sa inyo. Di katingan niya iya kag mabalibad pa nga wala, bawgabaan ka man ay. Abi, butsan o pa kita makatuon sang pareho sang isa sang pagtulunan nga sa diin ginatudlo sa aton sang aton Ginoong Hesukristo, nga kita mangin sincero kag hindi kita mangin kawatan, nga kita mga masaligan. Kay biblically, nagasiling dira ang hindi masaligan sang dalagko o kung sang dalagko nga mga butang, kung gagmay man nga mga butang. Paano ikaw saligan sang dalagko nga mga butang? Gagmay pa lang na gani hindi ka na totoo masaligan. Ti ano pagidayan guro kung milyon sang gid guro ang imo uyatan guro. Nano na gid guro ang pagkambyo sang imo batasan guro ay matapobre ka na nga daan subong sa imo mga hinablos sa utod mo sa sinang libo-libo lang inaiya nga para sa ila iya nga pag-eskwela kag sa ila allowance kag kinanglanon sa eskwelahan. Hindi ka pakabulig sa mga hinablos mo. Totoo pangawat ina. Anong isa sa mga sugo sang Dios para sa aton? Hindi ka magpangawat. Hindi ka magkaibog sang manggad sang imo isig ka tao. Kag dason hindi ka magbutig. Makon ka na. Ara sa napulo ka sugo sang Dios. Kag amoy na gani ang masiling nakon bala diri sa kahanginan, nahuya ako kung kaisa magpamati nga nagasiling nga diri sa Asia, ang Pilipinas, the only Christian nation in Asia. To tell you, nahuya ako na kung kisay magpamati, yaya kag mag-akseptar nga the only Christian nation in Asia, but may mga nagagwa nga mga komentaryo, the only Christian nation in Asia, but the number one nga kurap nga pungsod sa Asia. O, hindi kasi na mahuya, Kristiyano paabi kita. Nga tadi, hindi nato na ginakuha ang tinaga nga Kristiyano, kundi sa kay Kristo, kay ginbunyagan kita, para kay Kristo, kag para sa aton Ginoo nga kita mag-ululutod, mag-updanay, mag-hatagay, mag-shiray. I would like to cite isa ka example, no? May duwa ka bata ako nga ginbunyagan, abaw hindi pa mag-alatin iya sa common bala nga bunyag, kay para direbla sa kahanginan subong, anong inyo nga pag-inchindi sang bunyag nga kamula nga pamilya, espesyal? No, there is no such thing espesyal nga bunyag, iya. Ang special nga bunyag, kag ang damo nga bulunyagan, the same na nga bunyag. Ang special nga bunyag, amo inang community baptism, panumdumon nyo ginaway. Inang damo bala nga grupo nga nagaisa magpabunyag, bangod pagkatapos ang aton nga pagka-Kristiyano, mabalik kita sa aton community as Christian, kag ipangabuhi naton ini, makon ka nga sang pagbunyag nakon isa ka bes, dua ang ginbunyagan, ang sapyak, kadamo man maninoy, ang sapyak, di may mga maninoy man,
Siyempre may ara dira nga simbol ang kandila bilang kapawa, no? Isang paghatagay na sang kandila, nanutara nakon ang diri sa left side sang akon nga ginbunyagan, way iya sang kandila luwas sang duha ka bilog para sa ginikanan kag sa mga maninoy representing sang tanan. Pero ang diri sa piyak iya, luwas ang duha nga ginhatag nakon, may ara gid sila damo nga kandila nga reserve para sa tanan nga maninoy, damo sobra nga nakita ko. Ginpangabay ko ang nanay, singkuti inang sa piyak iya ho, duwa lang ang ila, iya naghalin sa simbahan, lingkuway natabi ang inyong sobra, ihatag naton dito sa piyak sa ila. Agod nga ang tanan nga maninoy kag maninay, may uyatan ma sila sang light para sa ila nga ihado, nga ginbunyagan naton. Would you believe, labing hinigog mga kauturan, pagkabati sang nanay, sang akon nga request, siling sang nanay. Mirise, na nila iya kay way sila dala. Sus, nasyak ako. Si, pagkakaamutong sabat niya, way nako sang mahimo, siling ko ati, sige, salamat gid Pagpuli inyo karon sa inyo balay, tot din ang inyo kandila, kay hindi naman na ninyo mapuslan. Ti ano inabi nga pagka-Kristiyano? Ano inabi nga pagka-Iloy? Nga sa pagbunyag pala nga daan niya iya, ginatudloan na kita nga mag-ululutod kita sa kay Kristo. Gani magbatyaganay, hatagay, sharing kag iban bilang mga Kristiyano. Ano itudlo niya sa bata niya kaysa dira palang gani sa naunang adlaw pagdako sang bata da kundi madinalok man siya kag masinoplado o kung masinoplada man siya. Di amo ina ang siling ko sa inyo nga gisa na nahuya ako iya magkomentaryo nga kita diri sa Asia iya kitang the only Christian nation in Asia. Kristiyano nga ano na kay diri man sa Asia kadamo sa mga graft incorruptors, damo sa mga dayaon. Amo na siling ko sa inyo, ilabi na gid sa dalag ko nga mga establishmento, sa aton government official, sa iban pagid. Sorry, dapat nga tan-aw ninyo ang inyong misyon bilang gintagaan kamo sang misyon sang aton Ginoo. Posible tani tuto ikaw may misyon sa imo hinablos halin sa imo utod sa Manila, unta tina ina. Anong justice? What is justice anyway? Sa moralidad naton nga pagpangabuhi. Anong definition sini? Give to everyone what is his due. Ina ang definition sang hustisya, sang justice. Ihatag sa iya ang para sa iya. Ang iya gid iya nga para dira sa iya. Tiya mo na tuto. Way ka sang deber sa pagpangkating sang kwarta nga hindi imo. Kay ikaw lang ang ginhimo nga bridge, tulay sang imo utod sa Manila, agud makaabot ina nga kwarta sa imo mga hinablos sa imo utod mismo. Gani isay sa nasiling ko na sa imo kag ina, i-text ang imo to nga utod kung hindi ka kabalo sa imo mga kabataan, sa ang tanan nga nagakalatabo, hindi ka magsiling nga pabayaan mo na lang agud likaw sang gamo, hindi. Kinahanglan may baluan na ni sang imo subong nga utod sa Manila, ang ginahimo sang imo nga utod agud mauntat na ina. Kay kun padayon ini ang imo nga paghipos agud maguntat ang gamo, isay naga-kooperar man ikaw sang kalainan sa aton sosyedad. Isay klaro ina ha, sugiri pahibaloa ang imo utod sa Manila agud matapna na ining kalainan nga ginahimo sang imo utod para sa kwarta sa iya nga mga hinablos. So sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan, salamat gid sa inyo nga pagpamati. Kag sa gihapon, si Father Francis Perez, ang inyo abyan sa kahanginan, nagatamyaw sa inyo sa maayo gid nga pagpamati, tugtog sa aton liwat nga pag-updanay sa madasun naton nga programa Ang Pamilya Karon. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Isay sa imo pagpadala sang imo kasaysayan, kag sa imo pagsalig sa aton programa na anungod sa imo problema sa imo utod, nga nagahilabot sang kwarta nga ginapadalas sang imo utod sa Manila. Paagi sa imo pagpasakop sang imo panaysayon ginhatagan sang kabuhi, paagi sa isa ka drama, kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakabulig gid ini sa inyo, kagabay nga nakahatag man ini sa imo sang kaisog sa pagtadlong sang sala nga ginahimo sang imo utod. Kagabay pa nga bendisyonan sa makaako ang imo bug-os nga pamilya sang grasya sang paghidait. Kabay pa.
Madamo man nga salamat Father Francis sa imo sharing sa problema ni Isay, sa imo paghatag sang laygay kag panugdaon. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sining nga kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumon naton ang intensyones ni Isay, kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin sa aton karon. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa gabi. Mayang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa Bugos nga Pilipinas sa Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Sunday edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 8 sa bulan na sang Enero nito'y 2023. Kagkaroon sa ilong kanto na kita sa ating mga headlines. Sa ating nga balita lokal, labing una nga St. James the Greater Replica Church sa Asia. Makitaan sa syudad sang Talisay. 2023 Year of the Water Rabbit, magadulot sang pagluha sa madamo santo sa fortune teller. Kapalaran subong at 2023 santo sa aton nga zodiac signs aton hibaloon sa balita national kapin 90,000 nga mga deboto nagtambong sa prosesyon sang itom nga Nazareno. Balor nga 40 million pesos nga relief assistance nakalabot sa mga biktima sang pagbaha sa mga pag-ulan sa adtong Christmas holidays. Agreement sang Pilipinas ug China sa pagtukod sang liquid steel plant. Ginalantaw nga magabuhi sa steel industry sang pungsod. Sa balita international, masobra 7,000 nga mga preso, kalakip ang 300 ka mga political prisoners. Ginhatagan sang amnestia sa Myanmar. Balita sa inampang, Golden State Warriors star Stephen Curry ginalantaw nga magabalik na sa hampang sa masunod nga semana kasunod sang maangkon nga injury sang Disyembre. Sa balita sa entertainment, beauty queen Catriona Gray nagselebrar sa ika-29 nga kaadlawan sa Australia kaupod sa pamilya kag boyfriend nga si Sam Melby. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligistak ng alas 6 sa gabi. Kagamayad ito mga kabumuatan ng mga headlines sa karon sa ilong sa detalye na sa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zadi Foro the second kagkaron. Sa ilong sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Nagpangagda ang church administrator sa mga pilgrims kag mga deboto nga magbisita kag magpangamuyo sa nagaisahanon nga St. James the Greater Replica Church sa bilog nga Asia nga nahamtang sa Hacienda Manaol, Barangay Matabang, Talisay City, Negros Occidental. Suno kay Reverend Father Dante Barcelona, dako nga dungog para sa Talisay City nga mahamtangan sang labing una nga replika sang simbahan nga orihinal nga natukod sa Medjugorje, Bosnia-Herzegovina nga ginakabig nga isa sa wonders ang pungsod. Nibulawan niya ang St. James the Greater Church ang nakilala sa bilog nga kalibutan bangod sa apparition ni Virgin Mary sa anom ka mga teenagers sa Herzegovina sadtong 1981. Patag sini nga ang simbahan ang ginpatukod paagi sa donasyon sa Montinola family. Apang ini ang naglabay pa sa malawig nga discernment antes na pahanugutan sa pagpatukod. Ang construction sang simbahan ang insuguran sang Marso 24, 2021, kag napatigayon ang dedication blessing sang Setyembre 8, 2022. Suno kay Father Barcelona, madamo na sa mga pilgrims kag deboto nga nagabisita sa simbahan, hindi lamang gikan sa probinsya kundi subong man ang gikan sa iban nga bahin sang Pilipinas, kasubong man sa abroad. Bangod sa madamong nga mga tumuluo nga nagatambong sa misa,
Ang anay isa ka schedule sang misa kada Domingo ang ila naman niya gindugangan sang alas 8 kag alas 10 sang aga, samtang daily schedule naman ang alas 6:30 sang aga. Ini ang katatlo na nga replika sang St. James the Greater Church nga una nga gintukod sa Honduras kag Africa. Bungod isa ka ektarya ang duta nga gindonar. Dako pa man ang parking area kay madaw pa sila sang plano nga improvements kung sa diin nakafocus sa mga ini sa karon sa ground development. Nagabato naman ang simbahan sa mga reservation sa kasal kag sila ang mayara naman sang confession by appointment. Pahayag ni Father Barcelona nga ginsunod gid ang itsura sang orihinal nga St. James the Greater Church kagikan sa kataason, kalaparon, kalabaon kag mga artworks nga makita sa sulod samtang ini ang mayara sang tubtob 1,000 seating capacity. Plano Manila nga magtukod sang replika sang Our Lady of Lord Grotto pila ka metro gikan sa simbahan agud nga mahimo na lang mabisitahan sa mga pilgrims. Pangagdan ni Father Barcelona sa mga magapadulong o kung magabisita sa simbahan nga hindi lamang magkadto para magkuha sang litrato, kundi magpadulong diri para sa pagpangamuyo sa karon. Duha sila ang naka-assign nga Franciscano nga pari sa simbahan apang sa pagdamo sang ilang mga operasyon. Ginapaabot ni Father Barcelona nga sila ang pagadugangan pa bangod sa madamo pa sa mga panginahanglanon ng simbahan nga hingyo sini sa mga devoto nga luyag maghatag sang donasyon, sila ang mahimo lamang nga magpadulong sa ila nga opisina. Sa lahat ng mga pilgrims and devotees to St. James and Our Lady of Medjugorje, please come and visit the church. It's not only to take some pictures ang atong simbahan, but you have to pray. This is an invitation to pray. This is the mission na gusto namin ipadayag, ipalaganap dito sa Diocese of Bacolod na magdasal tayo. Kasi the miracles in Medjugorje can also be happen, our miracles here sa atong simbahan sa St. James. Ang kaban sa pagpahayag ni Reverend Father Dante Barcelona, ang Church Administrator sa St. James the Greater Replica Church. Samtang ginpahanumdom sang fortune teller nga si Madam Tari nga kinahanglan sang kaisog sa pagpangatubang sa mga problema sa kabuhi subong nga 2023. Dugang pa sini nga kinahanglan man nga mag-ipit-ipit sang kwarta bangod subong nga Year of the Water Rabbit, madam o sang pamilya nga mga budlay bangod sa kwarta. So padiri kinahanglan gid nga maghimakas sa pangadlaw-adlaw bangod magapabilin pa ang pagmahal sa mga balaklon. Sa nagapangita sang trabaho panugyan ni Madam Tari nga hindi maghulat nga ikaw ang tawagan kundi dapat ikaw mismo ang magakulit sa gina-applyan. Samtang sa paghigugma ginpaandaman man ni Madam Tari nga tubtob lamang sa 50-50 ang ibubo nga pagpalangga kag hindi pagiubos bangod madamo sang hindi kabalo magdala sang relasyon nga mahimo makatugas ang paghikog. Panugyan man sini nga dapat tutukan sa mag-asawa ang ilang mga kabataan ilabi na subong nga panahon nga ang mga ini ang tuman na kamahayugon sa computer. Aminado si Madam Tari nga hindi manami ang 2023 bangod ang rabbit o konkoneho ang ginakurong nga ginahatagan lamang sang hilamon. Pahanumdom sini nga hindi dapat nga parihuson sa rabbit ang kabuhi kag hindi dapat nga maghulat lamang sa baylo, dapat maghimakas ago di makakaon ang pamilya. Ginpaandaman man sini nga ang tubig sa Year of the Water Rabbit ang nagapatimaan nga madamo sa magahibi subong nga tuig sa patag sang pagpangabuhi o kon kwarta, pamilya, paghigugma o kon bangod man sa kalamidad. Dapat likawan sunod diri ang mga makadulot sa problema o kung makatugas ang problema kaangay sang pagilinaway, kasubong man ang temptasyon nga makaguba sa isa ka relasyon. Agod malikawan ang sa mga amay ang temptasyon kaangay sa pagpangirida kag panahor, dapat nga magtutok na lamang sa pamilya. Mayara man sa ginapaabot nga pagduging sang balatian subong ang tuig 2023 kani panugyan ni Madam Tari nga halungan ang mga kabataan bangod mahimo nga magbalik ang lockdown. Panugyan sini nga hindi pagpatumbayaan ang mga simple nga balatian kaangay sang trangkaso. Madamo man sa mga problema sa duta nga magadangat anay sa kinagamo antes marisolbar subong nga tuig. So diri ang Pilipinas ang magaumpisa sa panugod apang hindi dapat ibasol sa presidente ang sitwasyon bangod ini ang nakadepende sa paghimakas sang tagsa katawo. Sa sitwasyon sang pangkalibutan, dapat man nga ipangamuyo nga hindi maglala ang tensyon sa tungasang China kag Estados Unidos bangod mahimo nga maipit sa pagilinaway ang pungsod Pilipinas.
ini nga Madamo tuig, hindi subong manami ang sa aton nga pagpangabuhi. The year of the water rabbit, madali ka magluha sa kwarta, madali ka magluha sa inaway, o kung problema sa gamo-gamo, luhaan ta, mga trahedya sang kalibutan. May mga trahedya kita nga manugabot. Ang balatian subong nagadugok naman, kinanlan halungan pang kabataan ta, labi nagi ko maglakat sa eskulahan. Kaya nga, gaabot naman subong ang balatian nga hindi mirisi, base mabalik naman ta sa lockdown. Ang fortune teller nga si Madam Tari. Samtang ginpatpat sang fortune teller nga si Madam Tari ang kapalaran karon nga 2023 santo sa zodiac sign sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Dapat nga makatrabaho gilayon ang mga bag-ong graduate sa pag-eskwela bangod hindi maayo ang magpundo kag kinahanglan ang paghimakas. Hindi naman mangin maayo ang love life sang Aries bangod kun ini ang maisog kag makapangita sang partner nga talawit, sila ang madasig nga magseparar. Ang mga Aries ang mapisan sa pagpangita sang kwarta kag maayo amigahon apang sila ang may pagkamaldita kag hindi magpaperde pag-abot sa paghigugma. Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Dapat maghalong gid kung may plano nga magtrabaho abroad kag hindi dapat nga basta-basta nga magsalig. Maayo sa mga Taurus ang pag-abroad apang sa tion nga di malason, sila ang mahimo nga magbalik nga bangkay sa ilang nga panimalay. Sa pagtrabaho ginapahanumduman nga likawan ang magpadala sa hisa-isa kasubong man ang mga makaaway ako bangod may posibilidad nga makautas ang kabuhi bangod sa kaakig. Sa Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 20. Sila ang madali nga tapikan sang babayi o kon lalaki. Madali man makakita sang kwarta ang Gemini o kon maayo nga pagpangabuhi kag pamilya, ilabi na kung ang mga ini ang nakatutok sa asawa o kon bana. Apang ang mga ini ang malapit sa temptasyon, ilabi na ang mga matamis maghambal nga mahimo akiton sa mga babayi o kon lalaki nga mahimo makaguba sang kabuhi. Dapat man nga magtutok sa pagtuon kag hindi magsige barkada bangod mahimo nga silang hindi gidayon makatapos sa pagtuon. Gani ginapahanumdum sa mga ginikanan nga may mga kabataan nga Gemini nga tutukan ang mga ini agod nga makatapos. Cancer, Hunyo 21 tubtob Hulyo 22. Maayo sa Cancer ang mag-abroad, partikular na sa Estados Unidos. Pagaunahon naman sa mga ini ang kwarta sang sa paghigugma. Inibangod ang Cancer may kahadlok nga magpamigado kag ang gabi ang pagahimuon nga adlaw para sa pamilya. Apang halalungan ng mga Cancer bangod silang mapintas kun magpangakig. Apang silang maayo sa paghandle sang pamilya kag sang kwarta. Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Silang alabuton kung sa diin may tion nga mainiton kag mayara man sang tion nga manami. Ang Leo ang mangin maayo ang pamatasan ilabi na kon madamo sang kwarta apang sila ang madali nga intuon. Apang sa tion nga wala naman sang kwarta, halos ang tanan nga malas o kon problema ang yara sa Leo. Dapat naman nga maghalong sa paghigugma ang mga teenager nga Leo kag likawan. Ang tuman kapag focus agud nga malikawan ang kamatayon. Likawan man ang maghatag sang problema sa ginikanan bangod ang Year of the Water Rabbit ang tuman kapigado. Dapat nga maghimakas o kon mag-focus sa pagtuon agud nga mahapos nga malabot ang handom ang mga Leo. Ang may pagkasuplado gani kun sila ang kon lalison, magaresulta gid sa away. Sila ang maayo sa paghandle sa pagpangabuhi apang madali nga hingabuton ang isig kapareho. Sang isig kapareho, partikular na sa trabaho. Gani pahanumdum ni Madam Tari nga hindi na pagsapakon ang paghingabot bangod ini ang magadulot lamang sang problema. Panugyan man sini nga likawayan anay ang pagbakasyon, subong nga tuig kag maghalong sa dugang pa nga kapalaran subong nga Year of the Water Rabbit 2023. Ang Virgo, ukon August 23 tubtob Setyembre 2022, ginapanugyan sang fortune teller nga si Madam Tari nga maghulag na kumayara sang plano ilabi na sa negosyo. Pinakamaayo nga negosyo para sa mga inisubong nga tuig ang buy and sell ukon restaurant. Dapat naman nga maghalong sa isda nga hindi maayo gikan sa dagat, bangod ini ang makahatag sa risiko sa food poisoning. Libra ang ginbunag sang Setyembre 23 tubtob Oktubre 22. Sila ang madasig nga magpangita sang kwarta apang wala ginahatagan sa pagtamod ang paghigugma. Mas ginapanumdom sang Libra ang pagplastar sang pagpangabuhi, kaangay sang balay, negosyo, kwarta, agod nga hindi mawadaan. Sila ang maayo man sa paghandle sang problema kaapang subong nga tuig 2023. Halos tanan nga problema sa pamilyang ilang nga pagapas anon. Scorpio ang ginbunag Oktubre 22
23 tubtob Nobyembre 21. Maghalong sa mga tao nga ginasaligan bangon sila ang madali nga traidoron. Kung ano ang plano sa tuig 2023, ang makuha naman apang hindi dapat nga magpatamad. Ang Scorpio ang mahapos nga magpalangga kag mahapos mapahulog ang tagipuso na apang madali man nga matuntuhan sa paghigugma. Sila ang tuman naman kung magpangakig kag mahimo makasakit kung masobrahan na gani dapat likawan ang mangakig. Sagittarius ang ginbunag sa Nobyembre 22 tubtob Desyembre 21. Sila ang hindi mangin maayo sa paghigugma, ilabi na kung palabihon ang kwarta. Ang babae nga Sagittarian, ang mahimo naman nga nga kwartahan o kon kilkilan sang lalaki. Sila ang maayo sa paghandle sang pagpangabuhi kag pamilya kang hindi man mawadaan sang kwarta. Inibangod ang ila ginapanumdom amo ang pagpatapos sa kabataan kang maghatag sa luyag sa ila asawa o kunbana. Apang dapat halungan sa mga Sagittarian sa ikaayong lawas bangod ini ang hindi mangin maayo subong tuig 2023. Likawan man ang intra sa mga sugilanon bago mahimo nga ang mga Sagittarian ang maukpan. Capricorn, December 22 tubtob January 19 sila ang maayo sa paghandle sa negosyo. Mahapos naman nga makuha ang mga ini ang ginahandom kaangay sang salakyan. Manami nga trabaho o kon maayo nga trabaho o kon maayo nga pwesto. Hapang sila ang halalungan pag-abot sa relasyon, bangon hinali nga sila ang mapuno ang mga Capricorns ang hindi magabalik kag hinali na lang nga magabiya. Ang Aquarius, ang ginbunag Enero 20 tubtob Pebrero 18, kung may negosyo sadto nga hindi nangin maayo, mahimo nga makabawi ang tanan o kung mabawi ang tanan nga napierde kung magbalik sa negosyo subong 2023. Apang pahanumdum na balantari nga dapat hustuhan lamang ang handom kag hindi magpasobra. Pahanumdum sini sa mga Aquarians nga dapat makaibalo magbalikid sa ginikanan o kung pamilya. Kung may plano naman nga mag-abroad, dapat nga maghalon bangod nagapanugod naman ang pagduging sa mga balatian. Pisces, February 19 to March 20, kung sa diin maayo ang lakat sa trabaho diri sa Pilipinas, maayo naman ang palaabuton sa mga Pisces kung makatrabaho abroad. Sila ang mabuot apang makabigman nga traidor o kung malipot. Ini bangod hinali nga mangin malasay ang partner sa lalaki nga Pisces, sila ang mahimong makakita sang iban nga babayi nga makaguba sang ila pagpangabuhi. Gani dapat likawan ang temptasyon. Panumdon ni wadantari nga maglikaw man sa ginamo kaangay sa kaso kag away sa trabaho. Panugyan sini nga pabayan ang mga nagahingabot bangod sa tion nga magbato ini ang magkakatuga lamang sang kinigamo. Kag sa ato ng katapusan nga balita lokal, subong nga Domingo, ginasaulog ang Mangin, alam Kahari o Country Kings Day sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin, Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish. Ginpayag sini nga ang pagselebrar sa solemnity sang 3 ka mangin alamon ang nagasimbolo sa pagtakop sang Christmas season. Panumdum sini nga ang Pasko ang nagakahulugan sang pagkamahimanatagon sang Dios kung sa diin ginhatag sini ang iya nga anak. Patag ni Father Pasquin nga bisan natapos na ang Pasko, dapat nga magpabilin ng espiritu sang pagkamaalwan. Bangod kun ano ang Dios, dapat amo man na makita sa aton nga iya nga mga tinuga. Pahanumdum ni Father Pasquin nga kaangay sa 3 kahari nga na-encounter ang manluluwas. Madamo man sa aton ang na-encounter na si Jesus sa madamo nga pamaagi, ang iba na naka-encounter kay Ginoong Hesukristo sa mga seminars, sa tion sang pagbalatian, sa krisis sa kabuhi, sa pagpatigan sang retreat, o kung sa iban pa man nga pamaagi nga nagpabag-o sa bana sa kabuhi. Sa kada Domingo sa pagsimba, nagaka-encounter man kay Ginoong Jesus gani pangabay ni Father Pasquin nga sa pagwa sa simbahan, husuyo naman ang bag-o nga banas ilabi na sa pamatasan kag pangginawi. Samtang pahanumdom naman ni Father Pasquin nga kaangay sa 3 kahari nga nag-alagad kag naghalad kay Kristo. Apisar nga gikan sa iban nga pungsod ang mga Diyos nun kag Kristohano nang wala man dapat sang diskriminasyon, inibangod wala sang outsider sa simbahan kag tanan ang mag-ululutod sa isa lamang kapanimalaay sang Dios. Patag ni Father Pasquin nga sa pagpangabuhi ang matuod nga kapawa amo si Hesukristo. Ang pagkatao Diyos noon, para makatao Kristohano, wala kita diskriminasyon. Amo inamayo pa dito, gina-treat na to ng katataw, umuntog na to mga kauna. Sa simbahan, wala outsider. Tanan kita isa kapanimalay sang Diyos, mga kauturan. Sa ating pagpakabuhi, kamay paiwagan kita, kadang matuod na iwan, abot Jesus Christ. Ang kabayan sa pagpahayag ni Monsignor Felix Pasquin, ang Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish,
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Kagumuyad itong mga kabumbuatan ng mga balita lokal, karon sa ilo naman kita. Sa ito na nagapanguna nga balita, national, kapin 90,000 ka mga deboto ang nagpadulong sa prosesyon sang Black Nazarene ang pinakadako nga pagtilipon sa mga Katoliko humalin sang pandemic. Sunod sa Quiapo Church Command Post, ginabanta nga 88,000 devotees ang nagpartisipar sa Walk of Faith. Apang wala na lakip ang statwa sa Black Nazarene sa prosesyon gikan sa Quirino Grandstand tutob sa Quiapo Church nga suli sa tradisyonal nga translasyon nga wala nagapatigayon sa ikatatlo na katuig bangod sa pandemic. Nagsugod kay na alauna sang kaagahon subong nga adlaw sang Domingo ang misa. Kag bangod ginadumilian ang pagdala sang medium to life size nga imahe sang Nazareno. Nagdala mga devotees ang tagsa ka mga magagmay nga mga Nazarene figures. Apang ila naman nga ginpatigayon ang tradisyon nga dungaw kung sa diin ang Berhen sang Solidad. Ang imahen sang Blessed Virgin Mary ang naghulat sa prosesyon samtang nagasinaot ang mga kabataan bilang tribute sa Black Nazarene. Samtang amuman ang mayara sang ginpanghatag ang nga mga pagkaon kag tubig gikan sa mga nagkalain-lain nga grupo para sa mga deboto. Nagtakop ang Walk of Faith sa kapinduha ka oras kag 14 minutos kung sa diin naglabot ini sa Quiapo Church alas 4 sang kaagahon. Samtang ginatender naman sang Philippine Red Cross ang 73 ka mga devotees kung sa diin 21 ang nag-agom sang minor injuries kag ginhatagan sang first aid treatment. Kag amuman nga mayara sang isa ka nalipo nga devotee nga gindala sa Jose Reyes Memorial Medical. Amuman nga nagtuga sang gamay nga gamo ang pagdinaguso sa mga deboto sa gwa sang Quiapo Church kung sa diin permanente nga ginsirado ang mga ginsara sang mga miyembro sang Hijos del Nazareno ang gate sang simbahan. Samtang wala naman sang na-record nga untoward incident sa kabilugan sang seremonya. Gani isuno kay Manila Police District Police Brigadier General Andre Dizon. Iya igarekomendar sa leader sang Quiapo Church nga ibalik ang parada sang imahe sang itom nga Nazareno sa masunod nga tuig. Samtang napalabot na sa publiko ang relief assistance nga 40 milyones pesos para sa biktima sang pagbaha bangon sa makusog nga ulan sadtong Christmas holidays. So sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD, 161 o kon 145 ka mga pamilya o kon 645,097 ka mga residente sa 1,044 ka mga barangay sa Bicol, Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Soc Sargen, Caraga, Cagbang, Zamora Autonomous Region in Muslim Mindanao ang apektado. Masobra 2 million pesos nga humanitarian aid ang ginhatag sa mga nahalitan nga residente bangod sa makusog nga ulan tugas ang low pressure area sa Visayas kag Mindanao. So sa DSWD masobra 2.8 million pesos ang na-provide naman sa local government units sa Oriental Mindoro kag Palawan. Kagamuman nga 1,285 ka mga pamilya o kon 4,554 ka mga individual sa Cagayan kag Isabela ang nakabaton man sang relief assistance. Samtang ginpahayag ni Philippine Ambassador to China, Jaime Flor Cruz, nga sa pagpirma sang Pilipinas kay China sa agreement nga pagpatindog sang liquid steel plant. Ini ang mangin resulta sang pagbangon sa liwat sang steel industry sa pungsod. Suno kay Flor Cruz kon lantawon ang 14 ka agreements. Makitaan nga mayara sa mga manami nga proyekto ka nga isang Baowu Steel kag Steel Asia. Ila sa karon nga ginaekspektaran ang pagsulod sang 1.5 to 2 billion dollar investment sa pagpatindog sang pinakaunang liquid steel plant. Ang amo nga plano suno kay Flor Cruz ang magasugod sang steel industry sa pungsod bangod nga kun wala ini ang mga manufacturing sectors ng Pilipinas ang padayon nga magasalig sa importasyon dugang paniya ang proyekto. Ginaekspektaran nga makahatag sang 2,000 tubtob 3,000 nga trabaho para sa mga Pilipino. Samtang 14 ka mga bilateral agreements ang ginpirmahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa state visit sa China sa Enero 3 tubtob Enero 5, lakip na diri ang investment pledge nga $22 billion. Ang agreement among para sa sektor sang agrikultura, infrastructure development, renewable energy, turismo, cooperation kag people-to-people investment. Amo man ang ginagrihan ni Flor Cruz nga ang bilateral deals ang nagakaangay sa goals kag kinahanglanon sang gobyerno.
Kag sa katapusan nga balita national, mas swerte ang pagsugod sang tuig 2023 sa duha ka winner sa jackpot prize sang 655 Grand Lotto ng sang Philippine Charity Sweepstakes Office o kon PCSO sa grand prize money nga masobra 142 million pesos kahapon o kon sang Sabado. Pagatungaon sang duha ang premyo sa 142,580,483.20 pesos sa numero nga 44, 13, 19, 33, 27, 39. Samtang amuman nga gindro sang gabi ang 642 Lotto apang wala sang may nakadaog sa winning combination nga 18, 13, 39, 35, 6, 5 sa premyo nga 15.6 million pesos. Sang Lunes lamang nadag-an sa isa ka residente sang Parañaque City ang 19.5 million pesos nga premyo sa 645 Mega Lotto, gani balik na naman sa 8.9 million pesos ang jackpot prize. Kag antes matapos ang tuig 2022, duha ka manugtaya ang namaswerte nga nagdaog sa 521 million pesos nga papremyo sa 658 Ultra Lotto. Samtang kadto naman kita sa tanan nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa Geneva, Switzerland. Sa masobra 7,000 ka mga preso nga ginhatagan sang Myanmar sang amnestiya. 300 diri ang political prisoners. Sunod sa United Nations ang military junta o kon ang military group nga nagapamuno sa Myanmar sa kapinduhan na katuig. Nag-anunsyar nga iga-release sini ang 7,012 ka mga preso sa pagselebrar sa ika-75 nga independence anniversary sang pungsod. Sunod kay spokesman Jeremy Lawrence, 300 sa iga-release amo ang political prisoners apang sa karon 195 pa lamang ang na-verify nga kaso. Sunod diri ang pagpagwa sa mga political prisoners sa Myanmar ang hindi lamang makahatag sang ginhawa para sa mga priso nga gin-detain apisar nga wala sang sala. Ini man na makahatag sang kalipayan sa mga pamilya sang mga ini. Payag ni Lawrence nga sadtong adlaw nga gin-release sa mga political prisoners amuman nga may dugang nga 22 ka mga na-detain. Dugang paniya nga madamo sa mga individual ang na-detain sa pagkontra sa layisang militar kay nag-agi sa torture kag ill treatment. Amuyad to ang pamaagi sang hunta para magpalinong sa tagsa kag amuman ang paghatag sang kahadlok sa mga diri. Kapin 17,000 ka mga individual ang naaresto sa nahitabo nga military coup sa Pebrero 2021. Kag masobra naman 13,000 ang yara sa detention. Sunod kay Lawrence, ang pagluwas sa krisis ng Myanmar ang hindi sa pamaagi nga pagpreso sa mga tao kundi sa paghatag sa ila sang kahilwayan kag epektibo nga partisipasyon sa politika. Kag sa katapusan nga balita international sa London, magapakigbahin sa pila ka TV interview ang Duke of Sussex Prince Harry matapos aksidente nga nabaligya ang libro sini nga Spare. Ang libro ang nalagapan sang istorya kung paano nadula ang virginity, paggamit sini sang droga kag amuman ang mga pribado nga hitabo sa ila pamilya. Sando sa libro sini ang magulang sini nga tagapagmana sang trono nga si Prince William ang nagtumba sa iya sang sila ang nag-away kag amuman nga sila ang duha ang nagpakitloy sa ila nga amay nga si King Charles nga hindi pagpakaslan ikaduha sini nga asawa nga si Camilla nga sa karon amo ang Queen Consort. Ini tanan nga hinahitabo matapos lamang ang 4 ka bulan nga pagkapatay ni Queen Elizabeth kag amuman ang pag-agom ni Charles o kon pag-angko ni Charles sang trono. Tuig 2020 sa ginbayaan sanday Harry kag Meghan o kon ginbayaan nanday Harry kag Meghan ang royal duties kag nagsaylo sa California. Apang tubtub sa karon padayon nga ginasambit sa duha nga wala sila nahatagan sa proteksyon batok sa media nga nagapalapta sa mga negatibo nga istorya angot sa ila. Apang tubtub sa karon wala sang komento nagikan sa Buckingham Palace. So kay Harry, gusto sini ipahayag ang iyang bahin sa istorya kag amuman nga nasambit sini nga wala ini nakahibalo kung paano ang paghipos ang makapamaayo sa tanan. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, posible nga magabalik sa liwat. Sa paghampang sa masunod nga semana, ang Golden State Warriors star nga si Stephen Curry matapos nga nag-upod ini sa full practice sa labing unang nga panahon nga kahigayon nung malinsang na-dislocate ang iyang wala nga abaga. Si Curry ang nakaagom sang injury sa hampang nila batok sa Indiana Pacers sang Disyembre 14. Gintapos ni Curry ang pag-practice sa shooting drill samtang nagasuksok sang puti nga sleeve sa idalom sang iyang jersey sa idalom sang iyang wala nga kamot kag abaga. Sunod kay Warriors General Manager Bob Myers,
posible nga makabalik na sa paghampang si Curry sa Biyernes batok sa San Antonio Spurs. Apang suno kay head coach Steve Kerr, dapat niya mangin medically cleared na si Curry sa iyang pagbalik sa reigning champion nga Warriors. Ang 34 anyos nga si Curry ang nag-average nga sa 30 points, 6.8 assists kag 6.6 rebounds per game ante sang iyang injury kag shooting nga 50 sang absence ni Curry sa nagpadayon ang manubo nga winning rate sang team. Samtang sa balita sa entertainment, ginselebrar ni Catriona Gray ang ika-29th birthday sa nilikdan nga Biyernes kay ginselebrar ini kaupod ang iyang espesyal nga tao sa iya kabuhi, kaupod ang kiyang ginikanan nga sanday Ian Gray kag Normita Magnayon kag ang boyfriend sini nga si Samuel B. Sa Instagram gipagbayan sa Miss Universe 2018 nga ang iyang birthday highlights ang gipatigawan sa beach sa Australia. Para sa iya ika-29th nga kaadlawan, nagpanawagan si Catriona sa mga donasyon agud nga suportahan ang iyang fundraiser para sa isa ka mga advokasya sini sa Smile Train Philippines nga nagatanyag sa libre kag comprehensive nga pag-atipan kag pagbulong sa cleft para sa mga bata nga may cleft lip o palate. Sang 2020, gingobermar nanday Catriona kag Sam ang ilang relasyon sa ika-36th nga kaadlawan sang aktor. Happy birthday, Catriona! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligit stock ng alas 6 sa gabi. Kagamuyad ito mga kabumbo kabugsa namon yung pagpangalaga dito sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 8 sa bulan na sang Enero sa nito 2023 kag karon. Standby naman kita sa ating masunod niya programa ang Bombo Harana kag Iban Pao. Po naman kay Bombo Daniel Lecciones. Kag sa katapusan, kami na inyo ng intag balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kag karon sa ato naman niya Bombo News Analysis singin padala sa aton maukon yung tagpalamati. Pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo. Courtesy Resignation. Imahin sang PNP ang liwat nga nadagtaan. Kamalamalahan sang pila ka mga opisyal ang natugiban. Amo gali nga illegal drugs ang budlay tapnaon kay may mga colonel ka general nga amo ang nagapayong. DILG Secretary ang nairita. Naubos na ang iya pasensya. Madamo na abi ang ginkasuhan apang ini ang nagakadismiss gid lamang. Gani courtesy resignation sa tanan nga mga colonel ka general iya ginmando. Pamaagi agud nga ang yara sa listahan mapalos sa pwesto. Kay wala man giningadlan pagi sa pagbaton sa ila resignation, dira ni naton kag may baluan. Kabay pa nga ang ini nga pamaagi ang maga-epekto. Matiluan ang organisasyon kag madula ang mga sindikato. Kay tubtob nga hindi mabungkag ang ila nga grupo, illegal nga droga ang pagtapna wala sang futuro. Ang ini nga panguna-una ang pananawa ng ginpadala ni Crescenciano Pama sa Barangay Sumag, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 katuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon. Mga kabyanan sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Pizza 8 sa bulan sa Enero 2023. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sang mga matahom nga mga ambahanon pangharana. Para gid sa aton tanan, lingawon ko kamo. Pagi sa pagpabati sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon sang kahapon kag karon. Kag of course sa inyo nga mga talamyawon tira may ara kamo sang request, pwede niyo mapadala sa comment section sang Facebook Live kag subong man sang YouTube channel sang Bumbo Radio Bacolod. No, kay kita ang mabatian pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bumbo Radio Bacolod. Sa liwat ang inyo alagad sa kanginan, ini si Bumbo Daniel Lecciones magalingaw sa inyo sa siling nga kagabihon, tubtub sa tagna nga alas 9 sa gabi. Unang ambanon nga aton iga pabati sa inyo tanan, ang ambanon nga may tigulo, ikaw ang ligaya ko.
Ikaw ang ligaya ko. 5 minuto sa ang nakaligad sa tagnang alas 7 sa gabi. O una-una gidi subong si Sherin Marcowi mayang gabi lang da. Kag subong man mayang gabi sa kay Aming Gonzales Timbre Villa. Subong man si Mario Jeronimo. Good PM Bumuradyo Bacolod sa Ambali Mario Jeronimo. Mayang gabi man sa kay Juart na Mandagit Tonis. Kag subong man sa kay Leo Baygar, may gabi man da, Jesus Muhas. Good evening, okay, din pagid. Ari pagid si Tito Curyo, may gabi man dra. Okay, si Aina Isabel Arsenas. Good evening, Bumudan, ginapatamiyaw ko si Nanay Elsa Arsenas sang talisa, idol niya gid ka. Maparikos siya din mo tiya sang kasakit. Okay. Kag subong man din pagid mayong gabi Bumbudan ginatamyaw ko man si Dave Ballesteros tani maligo na siya. Idol niya gid ka. Sige. Salamat gid. May gabi na sa kay Dave Ballesteros. Kag kantuan nato nabi ang aton nga YouTube channel. Sa ato naman nga YouTube channel Banwa sa mga kabumbo, ari si Lovely Joy Longgakit. Good PM, Bumbudan, please request. It's hard to forget. Kag subong man, bakas ng lumipas. Si Janelle, Tagliyong. May kuan man, may request man. Si Janelle Tagliyong. Good evening nga Bumbudan, patamiyo ko sang lula ko sa Murcia nga si Edita Parcon, pa-request Lorena. Okay, sige. Isa-isaon tani. Unahon tani siguro na ang mutya sang kasakit Bumbukim. Nga mutya sang kasakit nga ginakanta ini ni Virgilio Pirot. No?
Kag ang next nga request diri sa aton amo ang ambanon nga may tigulo it's hard to forget. Pero unahon naton siguro anay ang mutya sang kasakit. 7 minutos na ang nakaligad sa tagna nga alas 7 kag nagapamati kamo diri sa palatuntunan ang harana o kun bumbo harana kag iban pa. Balikan naton karon dugay-dugay ang iban pa naton nga mga talamyawon sa aton nga Facebook Live kag YouTube channel pagkatapos ining ambahanon ni Virgilio Pirot nga may tigulo mutya sang kasakit. Tungganon sa buhat tugaling butigon maluid kagalising tagipusoon ang akong pag-amlig madugay nga tion sa isa ka pisok nadula gilayon diin nang matamis mo nga ginpanuan labas pa kaayo sa pahanumduman sa hinali lamang imogin kalimtan mutyas ang kasakit ako nalikupan bagay sining sulat kisi-kisiun ko gisiun sunubun upod sang litrato agog malimtan ko ang kaluiban mo bilangon ko na lang nga isa kadamgo pananglit dampulang ini nga istorya dili ko na gusto nga matulugan pa gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagipusoon bagay sining sulat gisi-gisiun ko gisiun sunugun upod sang litrato agud malimtan ko ang kaluiban mo bilangon ko na lang na isa kadamgo agud malimtan ko ang kaluiban mo bilangon ko na lang nga isa kadamgo
Okay, kabigon ko na lang isa kadamgo. Sunod sa kay Virgilio Pirot. 12 minutos na kaligat sa tag ng alas 7. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko manggali si Aina Isabel Arsinas. Ang pinakagwapa sa Talisay, kag si Cooper. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko lang sa Merry Christmas. Belated Merry Christmas. No? Ang akong lula nga si Lula Ilis Tupas, ang barangay Kambao, Ginigaran. Nga nagapamati gid subong nga sang Bumbo Radio Bacolod kag pa-request na lang dayon sa ang lihog sang ambanon nga dili tanan. Okay. Doc Paul Unyal araman sa piyak nga linya or araman nagpanamyaw man siya. Okay. Si Doc Paul Unyal siling niya mayong gabi Bumbudan Happy Three Kings. Ari kami sa Regent Alihis nagapamati, ma-request na kami Dandansoy. Tamyaw ko lang si Marta, si Miggy, Paulo, si Mami Che, kag Mama Lors. Salamat gid from Doc Paul Unyal. Good evening, Bumbudan. Request ko bulak nga namutaan. Salamat gid Bumbudan. Doy Artor. Kag mayong gabi Bumbudan present ako bilog nga tuig naman taop danay. Sherwin Marco Hui. Good evening Bumbudan. Greet ko lang si Maricel, Gloria, Maria Luisa, Vilino, Roldan, Charis, Clory, Rolando, Danyoso, kag request ko, it's hard to forget. Salamat gid Bumbudan. From Anisita, Gamboa. Kag mayong nga gabi lang ko sa kay Shane Roado from Sherwin Marco Wi. Good evening Bumbudan. Ginatamyaw sa happy 21st birthday si Tisoy Kanag, isang barangay 30. Pwede ka request happy birthday. Tanaon ta karon, no? Ko may arada. Si Agnes Padilla ang nagapanamyaw ka naga-request. Siling ni Sherwin Marcos siya, Paul Jan, Adiva, din ka na, here na mi, where na yo. Mayang gabi Bumbudan, palihog tamyaw sa mga family ko sa Silay, Talavera family, sa ginalaran na Silay City, sa nanay ko nga si Rosie Talavera, kay sa asawa ko, Ma'am Geraldine Talavera, halin kay Alex Talavera, sang La Castellana. Okay, good evening Sir Daniel from Lin Ducto. Good evening Bumbo, listening from Tanay Rizal, Brabangco Rex. Mayang gabi man sa kay Bani Mundiha. Okay. Siling ni Shane Ruado, good evening lang sa kay Sherwin. Bumbudan patamyaw na lang sa Asinda Lacson, Silay City. Si nagapanamyaw si Rex Brabangco. Ang next song nga aton gina-prepare ang ambanon nga may tigulo, It's Hard to Forget. Miss you so, kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. You promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Di kagit malimot, you're all
pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. It's hard to forget. 19 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7 kag dugangan pag naton ng aton nga pagpanamyaw. Good evening nga bumudan, request ko bakas nang lumipas kag ginatamyaw ko man sa Happy Three Kings ang akon nga pamilya kag mga abyan sa Banwasang San Enrique. Nagapanamyaw Val Yanga. Kag may gabi man sa kay Precious Jean Yanga sa Banwasang San Enrique. Good evening, Bumbudan. Dali lang, aripagid. Bumbudan, patamyaw na lang sa Asinda Lacson. Okay, nabasa ko nag-ina. Renato Tanyuan, sinya, good evening, Bumbudan, watching live from Asinda, Josefa, Isabela. Tamyaw lang kay Diloy, nga nagabalakhuon kay napurnada ang Kagun kag kay Bibincio Wanillo, Brad Mating ni Palis kag kay Akba Alyarces. Request ko kay Gin Kumot-Kumot sang dakong kamot. Gikumot-kumot. Sige, ilista ko na kanang dugay. Good evening, Bumbudan, monitor lang kami sa gym Valladolid. Tamyaw ko ang three boys ko, Romar, May, Janjan Arivalo kag Pipito Rabago. Salamat gid from Tina Malapitan. Bumbudan mayong gabi iliog ko biliwat greet sa tatay ko si Amando Baygar Jr. sa Balangiga, Pontevedra Negros Occidental. Aga panamyaw Leo Baygar. Ang courage kabi gyapon diri sa Bataan. Okay, Locanin. Sir Daniel pa-request dandansoy para kay Nanay Nili sang Tabok Suba Kawayan. Salamat gid from Lin Dokto. Good evening, Bumudan, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez, Flores, family, Jofel, Jason, Roland, Maika, Pamela, Robert, Tungtong, Evelyn, kag Nelson. Ang pagpanamyaw din sa kay Joseph Pacifico. Mayang gabi, Bumudan, liog ko patamyaw sang amon na pinalangga nga lola nga si Lola Padang Pancobela sang barangay Yungom Duladulid. Nga pinbigid nagkapamati sa imo programa kada Domingo kag patamyaw man kay Choy Iboy Santiso, kag Adriano kag Herminia Pancobela, kag kay Mama Sunya kag Papa Agi Pancobela, kag kay Yay Pakha, kag patamyaw man kay Maninay Vanji. Ma-request ko na sila Lola sa Kambanon nga ako ining kailo. Salamat gid Bumbudan kag Happy New Year. From Christine Gregorio. Okay, sige. Ang next song, bo timing gid si Val kay ang akon nga next nga i-play nga ambanon. Ang ambanon ni Eddie Peregrina nga may tigulo bakas ng lumipas. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka
Sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Bakas ng lumipas, kaga may gabi na sa kay Rose Sario kag Nilo Sario dira sa may Barangay Alihis, Bacolod City. 25 minutos sa kiligad sa tagnang alas 7, kag balikan naton ang aton nga mga talamyawon karon dugay-dugay. No, balikan naton abi ang sa aton nga YouTube channel sa pila pa ka mga talamyawon. Si Dig Salvacion, siya good evening Bumbudan, request ko balud sa baybayon. Francisco Sinaon, may gabi Bumbudan liog tamyaw, kay Nanay Evangeline Sinaon, kag Teruel family, sang Tangob, tiyay magit na La Chica, sang Alihis, Bacolod, Subuman, sa Primavera family, sang Panukoy, request mauli sa Antique. Okay. Sige pang lista ko na diri, no? Pero ang next nga song, ipabati naton ang ambanon nga may tigulo, Lorena. Okay, kagi ina pamanigin na request ang Lorena nga ambahanon. Sige, kag isunod naton karon ang daw ay ni galing ang gikumot-kumot, daw ay isang cover nimo, no? Daw isa lang ka version ti daw copyrighted. Daw hindi ma-play. Diri kita na sa Lorena. Okay nang Lorena naton da. Sige abi. Kagabalikan taman na dugay-dugay ang pila pa ka mga talamyawon sa Facebook Live. No? Kag ang iban nga mga request. Sige. Ari pagid, may nagsulod pagid nga mensahe. Good evening, mate. Si classmate ko gali niyo. Ari nag-kwandri. Liog ko na greet sa bana ko. Si Jovi Madayag. Okay, gapamati gid siya subong. Okay, from Emily Lori Madayag. Ang aton nga Lorena, okay na? Sige abi, Lorena. Lorena,
bakit ako'y sinaktan mo ang abang puso ko. Magbalik kahirap, hihintayin kita. Araw, gabi, ikaw ang nasa isip ko. Lorena ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa Amuyan to ang ambanon nga may tigulo Lorena. Mayang gabi bumudan ginatamyaw ko lang gali ang akon lola nga si Elvira Jergos sang barangay Saga sa Bagong City nga nagapawatigid si imo. Ang nagapanamyaw si Jean Rose Jergos. Good evening nga bumudan patamyaw naman kay Josephine Seth kag Sak Garde. Nagapamati man sa Talisay City from Elmer Garde. Aming gabi bumudan request kami kuno maswerte kay nubya ko masiksi by Cesar Barreta. Monitor lang kami diri sa Barangay Tampalon, Kabangkalan. LC Topas. Din pagid. Good evening, bumudan patamya naman kay Sabana, nagapamati. Man sa San Enrique. Salamat gid. From Sam Daniel Galvan Talangkinis. Okay. Ari pagid. Good evening bumbudan. Tamyaw lang happy birthday kay Melchor Udo Galas kag good evening kay Rochelle Galas sa Asinda sa Sio. Request ko Iloilo Banwang Pinalangga. Ang nagapanamyaw kag request si Renato Tanyuan. Okay, ang ginkumot-kumot na lang alang to, dili na kita sa ambanon nga ginakanta ni Lolita Carbon, pero dugay na niya kanta ang ambanon nga may tigulo nga Dandansoy. Ako sa payaw, ugali kung ikaw hilawon. Ang payaw di mo lang lantawan. Dandansoy kung imo apaso, bisan magparo ugali kung ikaw uhawon sa dalan magbubon-bubon.
ako sa payaw ugali unika idlawo ang payaw di mo lang lantawo. Okay, ang bahanon nga may tigulo dandansoy. Nagdulong sa inyo sa oras, 35 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 7. Balikan natin abi ang ari paglibalod sa baybayo, no? Okay. Ang sa aton nga YouTube channel, amon ning request gina balod sa baybayon. Balod sa baybayon. Tanaw nato abi ang balod sa baybayon kun ara pa ang balod. Okay. Ang may request pa gidiri nga mauli sa Antiki, no? Si Shin Bermudez niya bumudan ayong gabi mag-greet ko sa Bermudez family kag sa amon mga ngalula nga si Teresa Bermudez nga permigid nga pamati request lang kami dayon sang kanta nga mauli ako sa Antiki. Okay, bumutan man gabi iliw ko liwat greet sa tatay ko si Amando Baygar Jr. sa Balangigay Pontevedra Negros Occidental from Leo Baygar. May ara pa sang request nga ako ining kailo, no? Tan-o naton abi ang ako ining kailo. Sige. Kaga dawla di sakon siguro ba si arada si mo bumbukim ang ako ining kailo. Ari gali. Sige, ari na ang ambanon nga may tigulo, ako ining kailo. Ako ining kailo, manaming katulan, sukong isang pispis. Dili makalupad, kayang pagpaklinato, singkasang kasakit, nalaya sa taghaw, sa duda mataktak, ang kailong pispis. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipusoon. Kung ako humigda, nga buot tumulong, iyo ko limunon. Gugmang tinipigan sa sulod sandughan, dayong ko napulayo. Apang awat labang, kay dini mamati, isanan mong bungagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay sang kalipay napon. Gugmang walay padugsiling malabing dalita, ining makaluluoy ang kailo kong madughan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi tabangin nga dili malugdan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi tabangin nga dili malugdan. Okay, ako ining kailo. 39 minutos sa Arda Kaligad sa tagnang alas 7. Magabalik ang ining palatuntunan pagkaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panomdom. Standby.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Ngipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon